manggigil sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit lumabhaw. May nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikit. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng warangit pagsikta, buhay ay langit sa piling ko. Aming ligaya na pag may mamapit, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo
the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the PBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Mga dagway, sang paghigugma. Mga dagway sang paghigugma. Mga istorya sa mga ordinaryo nga mga tawo nga naghigugma sang pinasahi nga paagi. Mga dagway sang paghigugma. Sila nakadiskubre sang gugma. Gugma nga nagduso sa ila sa paghimo sa mga butang nga naghatag sang kadayawan sa Dios para sa sini nga mga ordinaryo nga mga tawo. Ang pagpangabuhi nga mabungahon, mahigugmaon, kag pagkabuhi sa paghigugma. Ang ila kabuhi nakapahamuot sa Dios tungod sila naghigugma. Ini nga mga istorya mangin inspirasyon man sa aton tanan. Kita man ginaagda nga magkabuhi nga maripayon dira sa gugma sang Dios kag pag-alagad sa aton isig katawo. Ini nga programa ginadulot sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul, Missionary Sisters sang Social Communication. Mayong adlaw mga abiyan ko sa kahanginan, kagyari naman kita sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Mamati kita sa istorya sang kabuhi sang ordinaryo nga mga tao, pero naghigugma sa pinasahi nga paagi. Maghatag sila sang halimbawa sa matuod nga paghigugma sa Dios kag sa isig katawo. Sa liwat akong inyo abiyan sa kahanginan, Sister Nina Lurilia sang Daughters of St. Paul. Kagupod man naton diri si Father Francis Perez, Kura Paruko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City. Mayong adlaw, Father Francis, kag welcome liwat sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Mayong adlaw, labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo, si Father Francis Perez sa gihapon ang inyo nga kaupod sa kahanginan sa aton nga programa ang nagkalain-lain nga dagway sang paghigugma sa kabuhi sa mga santos. Karon ululupod naman kita nga makilala kag magpamalandong sang kabuhi ni San Benito o kon Saint Benedict. Mga muyo kita upod kay San Benito abad. O Dios nga amon amay, imo ginpili si San Benito abad, subong manunudlo sang pag-alagad nga Dios nun. Hindi pagitugot nga pagapasulabihon namon ang bisan ano sang sa paghigugma sa imo. Agud tumano namon ang imo mga sugo sa hilway nga kabubuton. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Karon aton pamatian ang drama sang kabuhi ni San Benito abad. Si San Benito natawo sa Norcia, Italia, sang tuig 480, kag siya napatay sa Monte Cassino sang tuig 547. Pagkatapos sa iya pagtuon sa Roma, naging ermitanyo siya sa Subiaco, sa diin madamo ang nagpalapit sa iya, tungod sang iya mga laygay. Iya gintukod ang monasteryo sang Monte Cassino. Sa sunod sang 3 katuig, nagpuyo siyang isanon lang sing mahipos sa kuweba. Nagkabuhi nga mapinangamuyoon kag nagpuasa, agud nga magtubo kag maglapit pagid siya sa Dios. Bilang balaan nga tawo, ginpangita siya sa mga tumuluo. Ila ginahandom nga iya man ipaambit ang mensahe ni Kristo sa ila. Tungod sadto nga panahon sang ila kasaysayan, amuyadto ang labing kinahanglanon, ang maayong balita. Sang tuig 529, sa iya pagkabuhi bilang monghe,
Nagtukod si Benito sang pundasyon monastiko, kung sa diin ang mga kalalakihan nga luyag magkabuhi sa isa ka katilingban sing ululupod, kag nagahandom sa pagpangita sa Ginoo, sarang maging katapo kag magpuyo sa among nga lugar. Ini nga bag-o nga pundasyon monastiko, makita sa bukid malapit sa Casino, Italia. Nangintanyag ini kagintawag nga Monte Cassino. Si Benito nagtukod sang komunidad, kag nagsulat sa mga sulundan nga amo ang naggiya sa ila adlaw-adlaw nga pagkabuhi bilang mga munghe. Si Benito ang ila naging giya bilang amay sang ila komunidad, kag naging abot tubtob sa iya kamatayon sang tuig 547. Amo ini ang mapinaubuson nga ginsuguran sa mga munghe ni San Benito sa ila paghalad sa ila kabuhi sa idalom sang iya pagsulundan. Ini nga order relihiyoso naglapnag sa bug-os nga kalibutan tubtob sa karon nga panahon, kag madamo na nga mga komunidad ang nag-alaplaag sa nagkalain-lain nga lugar sa kalibutan. Ginadumdum si San Benito tungod sang iya bantog nga tulumanon monastiko nga nag-ugyon sang trabaho kag pangamuyo, kag sang iya paghigugma kag birtud sang pagpugong. Ginakilala siya nga patron sa mga problema sa kidney. Ginasaulog ang iya kapistahan sa pitsa 11 sang Hulyo. Magapadayon karon si Father Francis sa iya pagpaambit sang kabuhi ni San Benito o kon Saint Benedict. Hupda naton siya paagi sa pagpamati sa dugang nga reflections. Aton tagaan sang kabuhi subong ang kabuhi ni San Benedicto Abot sang Monte Cassino, patron sang Europa, kag subong man si San Benedicto kon Benito, Benedict, patron sang may mga masakit sa kidneys. Si San Benito o kun si San Benedict Abot, patriarch sang Western monks, sa edad nga 20 anyos, naguntat siya sang iya nga pagtuon sa Roma, kag nagpuyo sa kabukiran sang Subiaco, bangod na iskandalo siya sang immoral nga pangabuhi sang mga pariyo niya nga mga estudyante. Isa ka adlaw, ang yawa nagpakita sa iya, kag subong man sa iya panguna-huna, ang iya nga imaginations sang isa ka matahom nga babay nga sang una iya nakilala, kag subong man pagkakita niya sini nagadabadaba ang iya nga kaugalingon sa tinaga nga desire sa iya nga tagipusoon. Gani dali-dali nga ginuba ni Benedict ang iya nga bayo, kag nagligid siya sa mga tunok tubtob nga nagdulugo ang bilog niya nga kalawasan. Paagi sa mga pilas sang iya nga lawas, iya naluwas ang mga pilas sang iya nga kalag. Mga kauturan, ginpili siya nga mangin abot sa mga notorious nga mga monghe o kon monks nga nagapuyo sa Bicobaro, kag ginbaton ni Benedict ang amo nga posisyon, apang ang mga monks hindi magpati sang iya nga patakaran o kon mga rules. Bangod para sa ila, masyado ini kabudlay, istrikto ini. Gani ila ini nga ginplanuhan nga patyon si Benedict paagi sa paghilo sa iya. Naghimo si Benedict sang tanda sang krus, kag ang kalis nga may hilo broke into pieces, kag ang plat na diskubrihan. Ginpabayaan ni Benedict, kag ginbayaan ang mga grupo, kag nagbalik siya sa Subiaco. Mga kauturan, may isa ka pari, si Father Florentius, nga nagapuyo sa iya man nga neighborhood, nga may dako nga hisa kay Benedict. Kagluyag niya nga maguba siya, katulad sang ruin. Ginatagan niya si Benedict sang tinapay nga may hilo, apang nadiskubrihan ini ang yawa padayon nga nagamaniubra, kag iyang ginpadalhan pagid ang mga monghe sa mga prostitute, ang mga babayi nga manubo sang lupad o kon mga mahigko nga mga babayi, agod tintaron sila. Agod nga malikawan ini tanan, mga kauturan,
Ilabi na gid ini nga mga tentasyon sang tuig 530 ginbayaan ni Benedict ang amo nga lugar. Gani sa iya nga pag-isahanon, pangamuyo kag puasa ang iya ginahimo sa kuweba sa bukid sang Mount Subiaco. Kag dira iya nabaton ang instruction halin sa kay San Romanos. He gained the reputation of holiness. Kag amo ang nagtulod nga madamo ang nag-upod sa iya. Madamo ang iya nga mga miyembro, kag nagpatindog siya sa monasteryo, kag nagpangabuhi sila in community life sa Monte Cassino nga amo ang sentro sang religious life sa Europa. Iya ginpatuman ang golden rule sang community nga ginatawag ora et labora, pangamuyo kag obra o kon pray and work. Kada adlaw ang mga monghe o kon ang mga monks may 8 ka oras sa pagpangamuyo, 8 ka oras sa pagtulog, kag 8 ka oras sa manual work. Subong man ang sagrado nga mga balasahon or works of charity. Sang ang Italia nabihag, si Tutila, ang hari sang Goths, nag-order sa isa niya ka general nga magpakuno-kuno paagi sa pagbayo sang iya kingly nga robes o kun ang bayo sang hari. Agot tilawan si Benedict kun bala ma-recognize siya. Mga utod sa bulig sang Dios, wala matiplang si Benedict. Kilala niya siya sa gilayon. Sa na-mentionar ko lang, si Totila impersonation ang buot sing ganon sini. Bangod sini, si Totila ang matuod nga hari came to pray him with Benedict kag naghatag sang iya nga Diyo respect. Mga kauturan sang tuig 547 sang siya ginatawag pa nga brother, napatay siya kag gindeklarar nga patron sang pungsod Europa. So far, si Benedict upod ang iya nga mga grupo gintawag nga Benedictines have given their names, especially sang simbahan. Mga kauturan, tumalagsahon, tumangid ang pangabuhi ni Benedicto. Mga 50 ka Santo Papa ang nahimo sa mga Benedictines, mga 7,000 ka mga obispo, kag sa listahan sang iya kabuhi, nakahimo sang 40,000 ka mga santos. Isa na dira si San Benito o kung si Saint Benedict. Sa liwat, ora et labora o kung pray kag work ang iyang strikto nga lay nga dapat sundon sa iyang mga miyembro nga ini ginahalad sa Dios. Labing hinigugma nga mga kauturan, takpan ko iniliwat nga programa sa pagpamalandong sa kabuhi ni San Benedicto o kung Benito, Saint Benedict, ang ora et labora nga kinahanglanon naton ang maid-id nga pagpangamuyo nga ahaiaton ihalad sa tagsa naton kapag trabaho, ilabi na gid ang aton nga pag-obra sa Dios kag sa iya katawhan sa sining kalibutan. Si Father Francis Perez liwat ang inyo abyan sa kahanginan, gatamyaw sa inyo sang maayo gid nga pagpamati kag may God bless us all. Salamat gid Father Francis sa imo duga nga pagpakilala kag pagpahangop sang kabuhi ni San Benito o kon Saint Benedict, isa ka talahuron nga tawo. Benito ang iya ngalan, nga kon sayuron bulahan. Kag iya ginbayaan ang iya balay, kag ginikanan, ngang iya lamang handom amo ang magpahamuot sa Dios kag sa pagpangita sang balaan nga pagkabuhi. Salamat sa tanan nga nagbuylog sa pagpamalandong sang pulong sang Dios paagi sa aton programa sa karon nga Domingo. Salamat sa inyo mapinadayunon nga suporta kag pagpakigbahin paagi sa inyo pagpamati.
Mga abyan, magpadayon kita hasta sa masunod nga semana. Sa aton masunod nga programa sang Mga Dagway sang Paghigugma. Sa amo gihapon nga takna kag istasyon sang aton radyo. Salamat gid sa inyo padayon nga pagpakig-upod. Bendisyonan kita tanan sang aton makaako. Sa ngalan sa mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia, nagapasalamat sa inyong pagpamati kag subong man sa pagbulig sang aton mga collaborators, cooperators, benefactors, kag sa tagdumalahan sang sini nga istasyon. Sarang man kamo makig-angot sa Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaez, Henares Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Or cellphone number 0943-541-0771. Kaupod sang aton santo, aton pangayoon ang bendisyon sang aton mahal nga Diyos. Bombo Radyo Bacolod. Ang akong tagipusoon nagakalangkag, sang pagbutlak sang adlaw nga labing masanag. Sugdanan ka nga ginggikanan sang kalinong, sang manunubo sining kalibutan nga madulong. O Kristo nga kasanag sang amon dalanon, sa imo ang pulong nga matinubuson. Ipadala ang imo espiritu sa pag-amuma, sining tagipusoon nga nagahandom sang imo gugma. Ang Kapawa. Mayong adlaw, mga inigugma ko nga mga utod kagabihan kay Kristo sa sining ikanapulo kag anom nga Domingo sang tuig sa ordinaryo nga panahon. Maghimaya kita kag ibayaw ang aton mga kasing-kasing sa Santissima Trinidad, sa Dios nga Amay, sa Dios nga Anak, kag sa Dios Espiritu Santo, sa sining bagong adlaw. Kag magpasalamat kita sa mga grasya nga padayon nga ginahatag sa aton, agud mangin mabakod, kag may kusog kita sa pagbuhat sang kabubuton sang Dios. Mahidaiton man nga pagpanamyaw sa aton mga tagpalamati diri sa Diocese sang Bacolod, Kabangkalan, San Jose Antique, Rojas, Calibo, kag Archdiocese sang Haro, dira man sa Marbel, Coronadal, kag Cotabato, kag sa maabutan sining aton programa karon nga Domingo. Aton man ginatamyaw ang tanan nga naga-follow sa aton via live streaming sa Facebook, ilabi na sa aton mga OFWs. Talupangda ang Diyos amo ang akon manugbulig. Ang Ginoo nagapabakod sang akon kabuhi. Magadulot ako sa imo sang kinabubuton nga halad. Magadayaw ako sa imo ngalan, o Ginoo, kaini maayo. Mga muyo kita. O Diyos nga amon amay, kaluoy kami nga imo mga alagad, kagdugangi sa amon ang imo grasya, agod nga magkabuhi kami sing malig-on sa pagtuo, sa paglaom kag paghigugma. Kag tungod sini, tumano namon sing may katutom ang imo mga kasuguan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 10, versikulo 38, tubtob 42. Sang nagpadayon si Jesus kag ang iya mga gintutunan sang ila pagpagnakaton, nakaabot siya sa isa ka baryo. Dito ginbaton siya sa isa ka babayi nga ginahingalanan kay Marta sa iya balay. Si Marta may utod nga babayi nga ginhingalanan kay Maria, nga naglingkod sa tiila ni Jesus sa pagpamati sang iya pagpanudlo.
Si Marta, hindi na makaarapat sa madamo nga mga hinikoton. Gani nagpalapit siya kay Jesus kag nagsiling, Ginoo, wala ka bala nagakabala ka? Nga ginapabayaan na nga ko sang akon utod sa mga hilimuson? Singgana siya, nga magbulig siya sa akon. Ang Ginoo nagsabat sa iya, Marta, Marta, nagapalibog ka, kag hindi ka mapahamtang tungod sa madamo nga mga butang. Pero isa gid lang ang kinahanglan. Husto ang ginpili ni Maria, kag ina hindi makuha sa iya. Mga utod kagabian, para sa pagpaathag sa mensahe sa aton ebanghelyo sa sininga Domingo, mamati kita liwat kay Reverendo Padre Francis Perez, Kura Parukos sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City, Diocese sang Bacolod. Maayong adlaw, kag welcome sa gihapon sa aton programa, Father Francis. Maayong aga, Sister Ninia, kag sa inyo tanan, libing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo. Ari na kita subong sa ika-16 nga Domingo sang tuig sa ordinaryo nga panahon. Pamalandungan naton subong ang istorya sang pag-alagad, service, and prayer at the same time, kung paano ang aton nga pag-alagad, ang aton nga pagpangamuyo sa aton Ginoo. Kinkuha naton ang aton santos nga ebanghelyo kagina sa ebanghelyo ni San Lucas, kapitulo 10, versikulo 38 hasta 42. Sa aton nga pagpamalandong subong, aton ana ibalik ang aton nga igdulungog kapang hunahuna sa nagligad nga Domingo. Nanutaran ninyo nga ang aton santos nga ebanghelyo subong, ginakuha naton sa ebanghelyo ni San Lucas. Kag ang iya nga mga ebanghelyo nga ginpili para sa aton tanan sa sini nga mga Domingo, ginkuhaan naton ini sa iya mismo, kag subong sa kay San Lucas, kag ang ebanghelyo naton subong, amo ang continuation sang ebanghelyo sa nagligid. Agud nga aton nga maangot ang tanan nga ini, kag mapamalandungan naton ini, nat hindi lamang sa aton nga pagpamati, kundi paagi man sa aton nga pagbuhat sini. Kag hambal ko sa inyo sa nagligad, ang Good Samaritan, who is your neighbor. This neighbor of yours and mine needs our help now. Gintakpan ko ang akon nga pagpamalandong sa nagligad nga simana sa tinaga sang aton Ginoo, sang tinaga nga do, himua, do the same, ang ginhimo sang maayo nga Samaritano. Ang pamangkot sang aton Ginoo sadto sang nagligad nga simana, sino ang akon isig katao? Naglabay lamang ang pare, bangod kay ginadumilian sa mga lahi, nga hindi magtandog sa patay ka mga dugo, bangod kay maserbisyo sa Ginoo. Naglikaw man yadtong Levita, nga sa diin nagaserbisyo man sa templo, bangod nakita man niya ang sitwasyon, nga bisan ang pare naglabay, apang ang tao, iya nga ginakangilaran sang sosyudad, nga makasasala, amo pa ang naghimo sang iya hilikoton. He is not a Christian, but ang iya nga pangabuhi, sobra pa sa Kristiyano. Amoy inagani, nadumduman akon sang una ang akon nga profesor sa theology sa persona ni Father Perez. Siling niya santo sa amon sa missiology, no, sa subject. Siling niya sa amon, na-assign ako sa nagkalain-lain nga mga lugar bilang mga misyonero. Kag na-assign man ako sa madamo nga mga tao nga sa diinway gani nakakilala kay Kristo, apang ang ila nga pangabuhi kag pag-alagad sa ila isig katao sobra pa sa ginatudlo ni Kristo, even though nga way na nakilala ang mga Kristiyano, kag way sila nakabati kay Kristo. Ti amo to ang sitwasyon posible sang Good Samaritan sa nagligad. Gani ang pamangkot sang aton Ginoo, kagyad tong tao nga ato silinya, sino ang akon isig katao. Hindi siya makahambal. Hindi siya makahambal nga ang Samaritano, amo ang Good Samaritan, kundi ang sabat lamang sadtong manggaranon nga tao, ang tao nga nagbulig sa iya isig katao. Nga hindi siya makaminsyon na raw.
kay ginangilara nila nga waay gid kaluwasan ini sila. Gani ang challenge sang aton Ginoo, sila niya, okay, go and do the same. Lakat ka, kag himuaman, katulad sang ginhimo niya. Labing hinigugma nga mga tagpalamati sa aton tanan bala, ako ya ka open-minded gid sa akon. Damo sa mga relihiyon nga nagasiling na naluwas na sila, amo na ni sila, amo na inaya prinsipyo gid lamang ina. But, ginabutang bala ini sa buhat. Nagabulig bala sila sa ilaisig katao. Kung nagsiling sila karon nga, my faith, ang akon pagtuo, amo ang nagsalbar sa akon. Ginabutang bala na nila ini sa buhat. Kung nagsiling may pagtuo ako, maluwas na ako, pero kawatan siya, hold-upper siya, kriminal siya, usaron lang niya ina ang pagtuo. Siling ni St. James, si Santiago nga apostol. Kun ina nga pagtuo, way ginaupdan sang buhat, ina nga pagtuo, patay nga pagtuo. Go and do the same. Sa aton santos nga ebanghelyo subong, padayunon ko ini labing hinigugma nga mga kauturan para sa aton tanan. Subong ang aton Ginoo nagkadto sa Betania. Ini nga panimalay, close niya nga mga abyan sanday Marta kag si Maria. So, kung aton diri nga pamalandungan sa waay pa ako nakapadayon sini, nabasahan nakon one time sa isa ka libro nga diri man akon gani ginbakal sa St. Paul's, ang libro nga ginatiguluhan In the Darkness of the Marketplace. No? Dugay ko na gini nga libro, ginatago kag nanamian gid ko sini, iya ini green ang ang iya nga author sini. Kag dira sina ginhatag niya ang komparasyon sa ginatawag nga service kag prayer. Kun sa mga Benedictines pa sila, ora et labora. Ang aton Ginoo masami nga nagakadto diri. Kag diri man siya mismo nagadayon upod ay nga mga gintutunan gani sang pagbisita sang aton Ginoo sa sina nga panimalay kay Marta kag kay Maria, labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo. Si Maria nagpungko, nagpamati sa pulong sang aton Ginoo. How about si Marta? Si Marta iya ka Pilipina gid sa iya. Ang aton nga Pilipino bala iya nga kustombre, ang aton nga pag-amuma, ang aton nga pag-welcome as a welcoming family sa aton mga bisita, anong aton ginahimo? Pakanon sila, preparahan naton sila, kundra sila matulog sa aton, ang tanan-tanan to nga tinago naton nga mga habol, nga baho naptalina, nga dugay na way ginausar, ginapausar nila sa aton. Kag amo man ini ang natabo sa sining mag-utod. Natak-an na si Marta posible. By the way, sino ni si Marta? Ang Marta, labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo, nagakahulugan ang iyang ngalan sa mga Marta nga nagapamati subong, kung inyong ngalan amo ini, ang meaning sang inyong ngalan nga Marta, woman of the house. Na, amoy na ang mga Marta, masami sa kusina, masako sa pagpreparar sang pagkaon. Gani, si Marta nag-complain sa aton Ginoo, nga way siya nagbulig, sang madamo niya nga mga hilikoton sa kusina, kag amo ini ang ginsiling sang aton Ginoo. Marta, Marta, masako ka. Apang husto ang ginpili ni Maria. Ano ini ginpili ni Maria nga insakto? Nagpamati siya sa pulong sang Dios. Labing hinigugma nga mga kauturan, sa sining santos nga ebanghelyo nga aton pamalandungan subong, amo man ini ang tentasyon sa aton nga pangabuhi. Masami ang aton nga balibad nga masako kita perme. Masako kita sa aton nga obra, masako kita sa aton negosyo, masako kita sa bisan ano lamang dira nga rason naton ang alibay naton sa aton nga pagpangabuhi. We have no time sa pagpamati sang pulong sa Dios. Waay na kita sang tsimpo sa pagsimba. Waay na kita sang tsimpo sa pagbaton sang iyalawas kag dugo sa communion mismo. Kag amo ina nga masako kita, but ang tentasyon diri labing hinigugma nga mga kauturan bangod kay masako kita.
Bangod kay nasako kita, way na kita sang panahon sa aton Ginoo. Panumdumon gid naton, labing hinigog mga kauturan, nga bisan ano ang aton nga pagpangabudlay kung malayo kita sa grasya sang Dios, ang bunga man sini, waay man sing dako nga grasya nga bagabatunon kita. Amo ini gani labing hinigog mga kauturan sa kabuhi ni Marta kag ni Maria, makasiling kita nga ang aton tagsa kay likuton adlaw-adlaw kinanglan naghalin ini sa aton tagipusoon. Kag subong man ini usaron man naton ang aton nga mga kamot. Ang aton nga pangamuyo kag subong man nga ginaupdan ini sa aton nga buhat. Ang mga tinaga nga sa diin aton man ginaupod sa aton nga pagtrabaho, ang mga tinaga nga naghalin sa aton nga mga bibig kag subong man na ekspresyon sang aton nga trabaho nga aton nga ginausarang aton nga mga kamot. Ako na dumduman ang akon nga profesor sa atong una sa psychology nga nagasiling, kung ano kahipid, kung ano katinlo sang imo nga ginaobra, bangod kay naghalin ina sa imo nga tagipusoon, ang resulta man sina maayo kag manamian ang tanan. Apang kun ina nga obra nimo ginaupdan sang imo nga pagkataka, nga waay ikaw man sang panahon, pariyo sa kay Marta nga waay sing tiempo sa pagpamati sang pulong sa Dios, kundi nga ara siya sa kusina, agud nga iya amumahon ang bisita, amo ina ang kabangdanan kun nga ginakapuyan siya, natak-an siya, kag amuman ina ang kabangdanan nga masami nga kita mismo malayo sa aton Ginoo. Gani labing hinigugma nga mga kauturan, ang aton nga pangamuyo kinahanglan nga updan gid naton ini sa aton buhat adlaw-adlaw. Ako na dumduman sang pag-ordin sa akon kag ini ginasulit-sulit gid sang santo sang mga obispo during the time sang ordination nga nagasiling siya sa mga pari. Preach what you believe. Iwali ang imo nga ginatuuhan and practice what you preach. Na kanami gid sini nga pahanumdom sang obispo sa amon nga mga ginordinan nga mga pari, nga kun ano ang amon nga ginatuuhan, amon ini nga ihambal kag ipangabuhi. Amo ina labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo nga dapat gid naton permi panumdumon ini. Samtang akon ini nga takpan dugay-dugay, ining refleksyon naton karon nga Domingo sa papore ni Papa Francisco. Ginsiling niya diri sa mga moderno nga nakatuon sang pangunahuna, nagstudy sang mind ka karakter sa psychology, nagasiling dira, ang masakit nga kamatuoran para sa aton tanan, kun ang mga tao doing good but actually only doing it in selfish reason. Kadamo sa aton ang nagahimo sang maayo apang may mga motibo para lamang sa aton kaugalingon. Makita man naton diri siling niya bisan gani sa mga politiko, no? Who are open photograph handling out help sa mga politiko baw tapos ng eleksyon. To the poor people, nagakugo sa mga kabataan. We wonder, siling niya, what they do the same in the presence of media. Ginahimo lamang ini sa mga politiko, bangod kay ara ang media, kag may kudak. Kag ini, ang obra kag ang hospitality ni Marta, siling ni Papa Francisco, labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo, amuman ini, nga siling niya, kinahanglan, nga ang tagsaton ka aksyon, ang aton tagsa ka contemplation, kag ang aton nga pagpamalandong, in the opposite, sang complement sang aton nga pagbulig sa aton isig kataw. Gani, hindi lamang kay nagserbisyo kita bangod nagpakaon kita sa aton bisita, kundi dapat man naton batunon si Kristo, ang iya nga pulong, ang iya nga lawas kag dugo, ilabi na gid sa santos nga misa. Panumdomon gid naton nga hindi lamang sa tinapay mabuhi ang tao, kundi sa tagsa ka pulong nga ginahambal sang Dios. Ang tagsa ka tinaga nga nagkawa sa aton nga mga baba, kinahanglan nagalin ini sa aton Ginoo.
ang tinapay, the bread of Jesus, kag ang pulong sa aton Ginoo, amo ini siya ang better nourishment nga pagkaon naton adlaw-adlaw, kag ang strength sang aton nga pangabuhi, ang aton nga pagkabakod sang aton nga matag-adlaw nga pagsinlayo upod ang aton Ginoo. So labing hinigugma nga mga kauturan, kabay pa nga ang Dios upod gihapon sa aton tanan sa sini nga Domingo, kag sa pagpamalandong naton nga sa diin ang tanan nga mga pagkaon, ang aton nga mga hilikoton adlaw-adlaw, kinahanglan nga ginaupdan ini sang buhat, kag ang aton nga pangamuyo, kinahanglan nga ginaupdan man ini sang sincero nga kalipay nga ginadulot sa aton Ginoo. Si Father Francis sa gihapon, pod kay Sister Nenia, kag subong man sa kay Ray, ang aton technician, nagapasalamat sa inyo tanan, kagabay pa ang Domingo nga ini, maghahatag yapon sa aton, sang madamo nga grasya, kag ipahilayo kita niya sa mga malain nga katalagman. May God bless us all. Bisan kita masako o kag madamo sang ulubrahon, magapabilin nga ang best part of our day, amo ang pagpamati kag pagpakig-istorya naton sa Ginoo, sa aton pangamuyo. Gani, feeling blessed man kita nga nagaulupdanay sa sini nga adlaw para sa pagpamati kag pagpamalandong sang pulong sang Dios. Bag-o magsugod ang aton nga adlaw, agud atubangon ang aton mga hilikoton. Nagaspend kita sa aton first moment of the day, kaupod ang Ginoo, kag aton gid ini ginapasalamatan nga grasya bangod ang pulong sang Dios, amo ang aton giya sa aton matag-adlaw nga hilikoton, kag relasyon sa isa kag isa, nga amo man ang nagasustain sa aton agud manginhimpit nga mga Kristiyano sa aton pulong kag buhat, samtang ginaobra naton ang aton mga hilikoton. Kabay nga ipadayon naton ang pagbaton sining hamili nga grasya, pagi sa pagbaton sa mga sakramento sa sini nga Domingo, ilabi na gid ang pagbaton sang aton Ginoo sa Santos nga Misa. Madamo gid nga salamat, Father Francis, sa paghatag sa amon sang kasanag, paagi sa imo reflection sa aton ebanghelyo. Mag-updanay naman kita sa masunod nga Domingo. Please keep safe, Father Francis. Ang pangamuyo sang Sinodo. Nagadangup kami sa imo, o Espiritu Santo, samtang kami ululupod nga nagatipon. Upod sa imo nga amo lamang ang nagagiha sa amon, magpuyo ka sa amon mga tagipusoon. Tudlui kami sa dalan nga amon dapat agihan, kag kung paano namon padayonon. Kami mahuyang ka makasasala, hindi pag-itugot nga amon ipaluntad ang kagamo, hindi pag-itugot nga ang amon kakulang sa paghangop, magdala sa amon sa sayop nga paagi, ukon magdikta sang amon pangginawi. Itugot nga sa imo, amon makita ang amon paghiusa, agod ululupod kami sa pagpanglakaton, padulong sa kabuhi nga walay katapusan, kag indi maglisa sa dalan sang kamatuoran kag katarungan. Tanan iniamon ginapangayo sa imo, nga padayon nga nagapanghikot sa tanan nga lugar kag tion, sa kaisahan sa Amay kag sa Anak, sa mga tuig sang mga katuigan. Amen. Tuloy ka ipakita sa akon ang imudanan. Tuloy ako sa pagkabuhi, sa kamatuuran. Kay ikaw ang nagaluwa sa akon, sa bugos nga adlaw, nagasalig kami sa imo. O Ginoo, ipakita sa amon ang
kamatuoran, kag imo kabuhi nga dayon. Ang imo mapinadayunon nga gugma, nga ginpakita humaling pa sang una, kagang imo kaayo o Ginoo, dumdumaman ako nagatawag sa imo. O Ginoo, ipakita sa amon ang imo dalanon, ang imo kamatuoran, kag imo kabuhi nga dayon. O Ginoo, ipakita sa amon ang imo dalanon, ang imo kamatuoran, kag imo kabuhi nga dayon. Sin is multiplied very easily throughout the night in every part of the world. Thousands of great machines operating at astonishing speeds produce millions and millions of copies of magazines, newspapers, and tabloids. Each evening, crowds of moviegoers watch motion pictures, violent and pornographic. For practically the entire day, radio and television are on the air with programs, good and bad. And to top it all, more young people frequent in internet cafes. Who is to say what percentage of what they read, watch, and hear is good, and what percentage instead is dangerous? Be a modern apostle and communicate the good news using the media of social communications. For more information, please contact Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Henares, Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Or Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Cell phone number 0943-5410-771. Each one of us has the right to live. Why destroy life? Don't take away my life, Mother, let me live. You know it isn't right to stop me being born. God wants us to live. He wants us to live in Him. Do you want to live? Live in God and let others live. I want to live my life, Mother, you will see. When you look at me and you hold me in your arms, you'll fall in love with me. A message from the Daughters of St. Paul and this station. Madam uman nga salamat sa tanan nga nagbuylog sa pagpamalandong sang pulong sang Dios paagi sa aton programa sa karon nga Domingo. Salamat sa inyong mapinadayunon nga suporta kag pagpakigbahin paagi sa inyong pagpamati. Padayon kita sa pagigugma sang aton Ginoo. Ipaambit naton ini sa aton pamilya, kaabyanan, kag iban pa nga mga kaupdanan. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid kinapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon.
Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Paulines Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Oras ang Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 54 minutos na nakalabay stock na alas 4 sa aga. Welcome kami na pagpalagad sa Platuntunan Bombo Report sa First Edition, pang Domingo Edition sa Platuntunan, Petsa 17 sa bulan sang Hulyo. Ikatatlo ko Domingo sa kapitong bulan tuwing 2022. Kamusta na kamo? Good morning sa aton mga sukay, sa aton matagpulamati, sa aton sa mga kabombo. Mga kabombo naton diri sa 61 ka mga barangay sa sulod sa Bacolod. Nga aga pa nagabulog tao. Of course, sa mga autora naton sa mga listeners naton sa aton mga suki, mga kabombo naton sa kabuusan nga probinsya sang Negros Occidental. Mga mangisda naton nga aga pa nagpadulong sa mga baybayon. Mga manguma naton nga aga pa nagabulog tao, silingan daw sang Domingo. Of course, aton mga tinderas, bulantiras, makadamo sa mga banwa kay syudad, adlaw sa Domingo nagapatayon sa nga bulante. Aga pa nagaladlad sa ila silingan mga baligya. Aga pa ara na sa merkado mga kebenan. Of course, aton din mga kulturan, mga vendors naton sa may Libertad kag Burgos Public Market. Kamusta na bakla na, kamusta na bintana siningan daw sang Domingo? O yaga pa, first hour in siniyang Sunday. Hindi pagalimtan ang pagpadulong sa aton tagsaya ka mga kasimbahanan. Ano kita Domingo, subong damo sa mga auto nato nagaplano mag-outing, damo sa mga kultura nato na nga nagalakwat sa tagsa kadlaw sang Domingo. Of course, kamusta nag Saturday nights? Kamusta mo lamaro naton nga naglagaw-lagaw kag nagpaaga sa mga balay limnan sining adlaw sang Sabado? O tiaga pa nagpuli Domingo na nagbalik sila tagsa ka mga puluyan. Of course, aton nga ma-driver karon nga nagapreparaban balik biyahe siling adlaw sang Domingo. Of course, sa mga utod naton nga nagaplano magkaron sa pag ehersisyo, jogging, walking, biking, okay, iban pang sahi sa ehersisyo tag sa Domingo. At least na magawa-gawa sing pag-ulan siling kagahon. Diri sa aton sulod sa Bacolod kag pila ka bahin sang probinsya sa Negros Occidental. Oy mga ganon duty naton sa mga pribado ko publikong ospital. Good morning. Kamusta ang pulo ligmat nato na sa aton tagsa ka mga area of responsibility? Of course, sa aton mga kapulisan nga raman sa gyapon padayon nga nagalibot-libot, padayon nga nagabantay sa nga kalinong katawhayan sila tagsa ka mga AOR. Kaupo nyo tagsa din ka Domingo sa kagahon sa gyapon Bombo Dennis Rubica. Ng mga balita nga aton batayan, balita nga aton kapatamod, balita aton ibalon. Sining kagahon sa aton sining mga nagapaunayang ang mga balita lokal. Ang kaso sa COVID-19 sa probinsya sa Negros Occidental naglabot na sa 48 as of kahapon. Samtang dugang pagkidya nga mga balita lokal, ang New Government Center ang ila comfort room sirad-an after sang office hour. Namatabo sa mga auto naton din ang nagsaya sa aton NGC tagsa kagabi. Kagibal auto man karon ang report ni Bombo Graceland may natabong robbery hold up kuno kagabi sa diriya sa isa ka area sa syudad sa Bacolod. Mga sospetsado nagasakay sa tricycle.
Bombor sa gabi may isaman ka self-inflicted nga aksidente sa area sa police station number 8. Mga biktima daw nag-expire gid mga kamanan. Ibalanta ko sa dugang ang mga report yan ni Bombor Gaysin sa patrol. Samtang mga balita national, localized peace talk. Kung nga giduso karong sa National Task Force ILCAC, ang mabasko ginapamatukan na sa pamunuan sa Communist Party of the Philippines. Samtang COVID-19 alert level system, nga ginapatuman karon sa pungsod, ang gaan sa pagtamod o gaan sa pagtalakay sa pag-istoryahanay ni Presidente Bongbong Marcos kag ni Health OIC, Doktora Verheri. Amot na ibato naman na yan ining alert COVID system, ang ginapatuman karon ano madangata sining pag-istoryahanay. Sa balita gikan sa luwas, space plant sa Ukraine nangin sentro naman sa pagbombardiyo sa misilya sa Russia. 3 ka individual ang report nga nagkalamatay. Sa muna nga mga balita ng aton ni Himay-Mayang balita ng aton kagpatamod balita aton ni Balaw sining aga. Pagpanagan siya platutunan Bombo Reports first edition. 59 minutos na nakalikan stock na nga alas 4 sa aga mga kaminano. This time muna ito granaya. Ang mga balita na tipo ni Bomborges, sino ba ito siling kakagahon mga kaminano, sino ni biktima sa isa kapag pa-hold up, o triple, no? Hold up. Pero rin naman, nagsugod naman sila, nagkuha naman sila, nagasik naman sila sa lagim diriya sa sulan sa Bacolod. Isa ka biktima sa pa-hold up, natabo kagabi mga kaminano, ang sospechado kasakay sa sikol, ginlagas ni Manong Sikyo sakay sa kwan sa food delivery motorcycle. Dito ay kuno malabot, naghagit naman sing hagis naman sing lagi mining mga sospechado ho. Sugod naman sila mga kabinan kaysa aksidente makagabi sa area sa station 8 ang nagluntad ti biktima do na kwanged nag-expire ari ang mga report kag of course napacheck na karon sa aton sining NGC dito makaminan sa aton report nga nabaton nga after office hour kuno ang comfort room dira iya sa Maynilad Government Center si Radan man doon niya kamatuod mga kaminan aton nga impormasyon kay naton ti kon si Radan after office hour wat ang mga tao natin makaturaton dahil kanto sa NGC sa tilion sa kahaponanon kag of course sining kakagahon damo man na naga-walking damo man na nag-jogging makabinan so daw ni kamatuod nga report amoy ko pagdili nato si kagahon sa aton siniyang patrol kay Bombo Gracelyn Lobaton kon kamusta kay ti for safety reason kuno may mga gabalantay mo na nga mga puso member, mga ginhire naman yung membro sang puso na ton, para iya pagbantay, paghulat o pag-protect sa mga propiedad sa aton siniyang gobyerno sang syudad sa Bacolod. Diba? Dahil sa GC may puso na nagabantay sa aton public plaza, may mga puso member man dira, nga nagabantay, may opisina man sila dira. Kag sa pila pa, ka mga pasilidades nga ginapagian niya sa syudad sa Bacolod, tesiling ko after office hour, may mga nagabantay na daya, na may mga nagwardya ang membro sa niya puso mga kabinan. Kay para maproteran ni mga propiedad niya sa aton siniyang syudad. So kung mangin sila do, ang comfort room sa NGC natin after office hour, masentula, paano man nagakaladto dira, paano nagapadulong dira sa aton sini nga NGC, balanta naman dati, sinaton, may mga katuran, makita niya kung gabi, nagalagaw-lagaw pa, nagapulo pa huway pa, nagarelax pa daton sa aton NGC ground, kag kung kagahon like weekend, Sabado, Domingo, kadamo kita sa mga katuran nga aga pa man niya naga-jogging, naga-walking, naga-ersesyo sa ato sini nga
grounds ang government center. Pagkakabante nila sa Lagune, sa plaza nila sa atabangan sa ato sining NGC. Kung siraan na karon nila ang comfort room, especially ang diri sa kung gatubang ka sa NGC, do sa left side na meron na comfort room mo, magluwas sabi dito iya sa babaw na gid, sa loob gid sa building, especially dito sa likod ng porsyon, mga kabanan, muna ang pamangkot, no? So ipa-clear up tani sa kay Bumbog Grizzlin, no? Kung ano ni kamatuod nga informasyon mga kabanan, no? So sa pagkaligari ko ng live report na Bumbog Grizzlin, mga balita tipon sa patrol sin Kagahon, direkta mismo dito sa Maynyo Government Center. Bumbog Grizzlin sa patrol, good morning, Kamin. Mama Dennis, good morning. Live kita subong sa Bacolod City Government Center. Ang sitwasyon dere, Mama Dennis, mahawan ang aton sa nga ground. Kag napalibutan ini sa gahapon sa mga baral. Mama Dennis, before exercise bong. Ako nagdalagan ko Mama Dennis pag walang kit. Laging unahan mo sulagli. Oo. So, Mama Dennis, pag abot na dire, wala sang tao sulod except sa mga nagapang limpyo. Kay kadumdum ka sang wala pa sang inauguration o kung ang dako di ba lang pag-welcome sa aton bagong mayor. Palibutan ni Kabaral, subong palibutan siya pon Kabaral, Mama Dennis. Kag-abre lang dire sa likod ko bala, gatubang ka sa NGC o sa Bacolod City Government Center. Sa wala na yon, open na di. Kag dito man sa too, open man. Pero ang ining bilog ng ground napalibutan gid ka baral mo lang na may exit entrance lang Mama Dennis nga abre, no, nga makasulod lang ang mga exercise kag ang naga walking man kung gabi. Kay subong Kagahon do jutay tawa sa una mo niya nga oras Domingo Sabado sin Kagahon damo daga walking mo, damo da naga jogging. Yes, Mama Dennis. Actually, sa bunga adlaw sang Domingo, no, mayara man nga naga-walking, kag naga-jogging, manasugata na ako. Pero dutay lang tuod, no. So unlike sa mga weekdays, damo gid sila, Mama Dennis. Pero siguro kay tungod nga temprano pa, muna nga dutay lang, pero karon madamo na sila. Ila sa nga lakat pirmi, do grupo-grupo na Mama Dennis mo. Makita ka ba ng mga tatay na, no, tatlo kami lugbe, ga walking dire. Kag Mama Dennis, isa man sa mga concern ta pirmi ang tawag ba lang nga comfort room. No. So sa pag-check ta, asin bag-o lang gid Mama Dennis, na istorya ta ang Poso Guard, no? Kag nakita ta man dito ang CR sa mabaye kag lalaki. Na may CR di ba? Manunuma sa itong mga kauturan nga naga-CR, nga nagakadto di permit sa BCGC. Mama Dennis, sirado, subong, no? Sirado. Pero bukas ni siya Mama Dennis weekdays. Bali, according sa iya, Sabado Domingo, Mama Dennis, sirado. Okay. So, kung wala opisina sa NGC, ang CR dira sirado? Oo, kung Sabado Domingo. Okay. Mama Dennis. Kay ang duty dira, ang naga-maintain dira, kung office hours man lang kuno ara. Okay. Pero ligad, kung Mama Dennis, abre manada. Just like abis on Friday, abre. Pati, one mo, weekday sabi, may obra, may trabaho. Yeah. Pero subong, Domingo, tanga adlaw, sirado. Pag ipamangkota sa Mama Dennis, kung magulo adlaw, abrehan, mama na. According sa iya, base Mama Dennis, sirado mo siya po, kaya mo na gani, ang nag-maintain dira, kung ano lang, kung office hours lang ara. Pero, check na ni karon. Kung Grizzly, sa mga sa previous years, nagligad, ako niya pag ibalo, ang comfort room daya sa may sa kilid nga side sa NGC natom lang katubang ka daw sa wala nga side na open gid 24 hours mo. Yes, atong naman open 24 hours so Dennis kag mera dara nga according sa isa ko na interview in front of NGC may gin-repaired ako no ligad. Amo nang rason kung nga agin sira or ano ang instruction sila
nga every Saturday and Sunday, i-close na dahil, di magamit sa public o di magamit sa sinuman, especially ang nagapadulong dabi sa NGC, nag-jogging, nag-walking, nag-exercise, ito muna ang instruction. For the instruction, Mama Dennis, wala sila kabalo kung ano gid ang instruction dira no kay may ara gid dira sang naga-maintain. So wala gito ang tawo nga naga-maintain dira, only the post guard ang ara kag hindi man siya Mama Dennis makahambal sang patakaran dira no nga wala kang nabalaan niya lang nga ang CR nga ina bay kag lucky kung may office hours abre pagka Sabado Domingo sirado. Oo. At ito mo na informasyon natin nga baton nga muna na pa confirm ko da si mo no para at least galing kay sin ko labong wrestling kon Sabado Domingo balantan mo ko sa damo das mo auto naton galing kadto sa NGC na. Paano abi kon sirado na kun abuton sila sa alang-alang di pa sila makadto din sila sulod abi mo na dakron ang problema bumbo wrestling. Yes, so Dennis, ang walang concern sa publiko kay tungod nga madamo gididaan Dennis ang nagakadto bala especially kung Saturday and Sunday kay tungod nga amo nang oras, amo nang adlaw sang inog lagaw nila kag pag exercise man no nga amo na bala dako nga oras nga pa-exercise. So kung sirado ang CR, mga amo na nga adlaw Bombo Dennis, problema gid. No? Kay ang imo sini nga tawag bala nga kung manghihi ka no hindi ka maka especially kung babae ka Bombo Dennis hindi ka maka sakto na yes mo pulong bla buton kasing personal si mo bla Bombo Grizzly na balang-alang ka. Yes Bombo Dennis. So karon kay ang interview ko or napamangkot ko ba Dennis nga pasugad hindi sa sure mo kung kagapon abi or ano pero kay oo, i-check up po na di karon, no? Magulo adlaw kung abrehan. Kung hindi kay abre ka di, no? Kaya actually naka-CR man ko Bombo Dennis. Na ano ko man, wala ko pa rin kadumdum kung ano tong adlaw, no? Basta naka-CR ko da kag mayo ang CR nila mo, no? Compare bala sa ibang nga CR diri sa syudad sa Bacolod. Mayo gid niya ang iya ka BCGC sa likod sila na yun. Ang mga ipo-confirm ko sa mo kung sa ako yung duman, at least yung nga portion dira sa CR, na, kaya sa likod may CR mo na damo, Bombo Grizzly, sa likod yung nga portion, sa back portion din sa building, na? May arada, may CR mo na yun, no? Kung sa may di ka magi, sa may kilid nga portion, may CR mo na kaya singko yung nga portion na da sa CR, 24 hours, kaya mo na da bukas, kaya tipis sirado to ng GC, hindi ka naman tayo kasulod gid sa GC ko na after office hour na be, why natawad dira, mag-close gid man, pero na nga portion dira sa CR, open for public, nga? Presmente sa nagapadulong dira sa government center. So may nagkuwanta gid ko sa official nga paayag NG galing Domingo subong, no? Boss, no? Para mabalaan tagid kung ano ang exact sining order dira, anong rason nga isira, kaya ang punto tam na di Bombo Grizzly na ang mga utod natong bladra nga nagakadto sa aton NGC like subong Domingo, mga nag-exercise, nag-jogging dira, base bala buton sa ila personal sila ti konsiderado dakron na mabulubod na yan sila, no? Galing iti sa konformasyon do kadamo naman ko sa mga nagadagsa dira sa NGC nga walking, jogging, darong sa hilo may kinustubangan bala sa piyak bala ng nag-open da bala commercial complex bala dako na, no? Doon naman ko nagpamulya, subong nga mga manog exercise, tagsa, kagada mo na guro nga subong nga kagahon no do, linong-linong aton nga NGC. Try mo ko haling ka dala, makalabay ka da, tubakan ba, ang dako da nga complex na nag-open ha. Try mo labay ka rin, kaya daw aran mo ka doon sila, load ang mga naga-walking, naga-jogging, tagsa, kagahon, Bombo Grizzly. Yes, Bombo Dennis, i-check ta na karon kay actually everyday man ko diri ari. Tamo sang exercise but today is Sunday. Muna guro sa ka-factor man nga dutay pero i-check ta na karon nga nahambal mo bala nga new ano naman. Bago naman din nga venue, no? Yes, bago man nga venue kuno sa pag-exercise bong. Yes, so Dennis, sa total mga katuran niya mahilig sa mga bag-o bala, no. Nakulimta na lang or ginabayaan na ang usual, no. Sample ang place, wala Bombo Dennis. Pero, diri sa BCGC, Bombo Dennis, namin man na di permi, no?
pati kayunan sang exercise. Pero kasi syempre may ara man place nga mas mayo pag malate mo na siguro. Pero i-check ko na karon kag ti sa CR lang ya Bambodanis aton man karon kadtoon dire no kung abre or ano tapos puas paano sa official statement para klaro sa aton sining mga kauturan especially nga nagakadto gid dire pirmi kag ano gid na daan importante no is very relevant man sa atong makaturan when it comes sa CR na tawag naligat to sa public market nagkadto subong diri naman Bambodanis. No, importante naklaro ta subong nga aga subong nga Domingo subong agaon sirado ay da ang nasabit nga CR. Yes, muna sirado, no? Sa amo ni oras sang kaagahon. Sige, no mabalita nato Bumburgisin mo sino to yung na-hold upan kagabi di sa area sang station to. Gabi ko doon nag-gasik naman sila game diri sa aton sini nga sa aton sa syudad, Bumbo Graceland. Yes, Bambodanis, may ara kagabi isang hold-up incident sa area sa Barangay 1. Bala Bambodanis paliko sa isa kakapihan, Tom and Tom's Coffee. Mga 7 PM sang gabi, Bambodanis, natabo ang insidente kag sa ni kagwardya, Bambodanis, ang nag-respond, no? Kasi ulihi, hindi na malaot pala. Nag-angkas na siya sa Food Panda rider para malagas ang hold-uppers. Actually, yung istorya isa ni Bambodanis ka ESL teacher, no? Ang victim kagabi kay ini siya nagsakay ni sa motor or sa tricycle. Isa ka English, no? Second language nga teacher, Bambodanis, nga ginhingalanan na sakay Venus Anacleto bala, no? Venus Anacleto, nag-edad sang 23 anyos, kag nag-board ni siya Bambodanis dara sa area sang Dalan Lacson. So sa pahayag sang biktima Bambodanis, napakadto na siya sa iya Olobrahan, no? Tani sa Art District bala, sa Art District, no? Kag nagsakay ni siya Bambodanis sa tricycle nga may ara nga daan pasahero nga lalaki. Dason, naglalabay ni sila Bambodanis dira sa 25th Street, no? Kag dito na, no? Nga ni siya? Hold up bala, no? Nagdeklara na hold up sa madulom da nga lugar Bambodanis. Kag ang ining security guard, actually Bambodanis, ni siya, no? Doon niwango ni siya nga security guard. Kag kagabi may nilagsakay ginatabo, no? Nagdalagan ng security guard nga nalaot yan ang tricycle. Mga ang ilas iya ay guro nginalalagan mo danis i-estimate lang ara sa mga 50 meters, no? Nga dalagan hasta nga nagliko ni ang tricycle dira sa Tom and Tom's Coffee, no? Sa amo nga bangga bala. Nason, ini security guard nagpundo kanina malaot. Kaya actually nakarespond ng security guard kinasaglig ang victim Bambodanis nga amo na hold up siya bala. Dason sa likuan na to may isa ka Food Panda rider nga paliko man sa amon abangga kaya nakita ni security guard nga nagalalain bala no kay wala nalaot. Sige pasakay ya Bambodanis ang security guard kaya gilaot to ang tricycle, no, nga nang hold up sa saning 23 anyos nga biktima ang isa ka ESL teacher. So Bambodanis ang ginalagas, no, ang tricycle ginhaboy ni sang mga suspect ang cellphone sa higad sandalan. Tapos amo na wala galing na abdan ining mga suspetsado Bambodanis kaya ang nakuha lang sa victim ang iya nga cellphone. Dason ang iya nga bag or handbag wala nakuha sa iya kay ginakaptan niya gid sang hugot bala. So amo na. After sang incident Bambodanis nagpadulong sila sa police station 2 para magpa-record, no, o magpa-blatter man. So na-recover nilang cellphone. Yes, Bambodanis. Butsilingon kung nagliko dira sa may 25th Lacson going pa bye-bye pakadto dito sa Wait nga balong pag abot to sa dalan sa Gatuslaw nagaliko pagwa o nagdiretso dito sa Puntaged lapos naman to sa dalan sa sa Gatuslaw pagwa naman sa Tuabe pakadto sa Biscayne Drive
or pagadulong gito gato sa lang pasakaw nang liko naman diri sa may Santo Niño stop, no? Kada mo nang direksyon sa tricycle mo Grislin. Yes, Bombo Dennis. Sa na-witness ko kagabi, actually, naglabay lang ko sa area mo. Ang timing nga na be, galing kay Tidoy Yes. ka kuan kay do ko dasig na si event. Oo, tag-isa pa, may kadtuan ako mo, muna Bombo Dennis. So nakita lang, no, sa upod ko bala, Bombo Dennis, nga ining security guard, nagadalagan siya. Dasig-dasig nga paglagan kay ang tricycle ni sige man sa paglagan. Ginasinggitan niya nga magpundo. Actually nakita ko pag gani nga do nag siya Bombo Dennis, nag ba lang sang kamot ya nga makuha ang armas pero gipunggan niya magpalupok bala Bombo Dennis. Tapos nagpundo na siya sa likuan sa Tom and Tom's ang security guard kay di na malaot. Tapos nagliko ining food panda rider. Nagsakay sa gulpi. Ilaw to nila wala ko balo kundi sila padulong. Way na mabtan. Bombo Dennis. Yes. Okay. Dito. Ibot silingon ang goldapper kang driver of the night. Yes, Bombo Dennis. Kay amo na ambas ang victim nga may nakasakay na nga daan nga lalaki before pa siya Bombo Dennis mag-onboard o magsakay dira sa amo ng tricycle. Ibot silingon ti amo naman yan, no? Area na sa police station number 2, no? Kay Sir Police Captain Pindon, Yes. Sino naman na hining ungo ng tricycle driver kay goldapper. Usugod-sugod naman sila, Sabi kun guasto ko ko na lagasto sa security guard kung base na tiruan to karon security guard tinag Jesus sa mga driver nato sa tricycle na sa do sang dugay na dula nga mo nga tandem Bombo Grislin tandem sang hold upper kay tricycle drivers mo do nagbalik man base kun gusto na kasi tuhon naman mga tricycle naton gabiliyahe diri sa sunod sa Bacolod, kung sa hugton mo sila pang taon kung gabi, ka reklamo man kiti, way income, way gutom, way biyahe, way mo ni. Kaling kiti ko sa may harasing ulok nga driver, nga nagakunay biya sa hold-upper para makamani, Bombo Grislin. Yes, Bombo Dennis. So base nga parentehan ay patos or kadahay lang no ining driver ang lalaki. Kanugon Bombo Dennis kay nakapalagyo bala, no? Inaboy ang cellphone sa dalan. Amo to nag-stop ang ila ni paglagsanay kag temprano pa ni sang gabi Bombo Dennis mga 7 or manog 7 PM sa nga kagabi. Di kay gabi dan damo pasayro damo tao damo glaga mo sa badong daan. Ati galing makaluoy mo ni biktima ti mapadulong pa gali sa trabaho yung ka sa art district dili na sa ulunan naton na Bombo Grislin no sa dito sa may Bangga Subay no dito sa padulong sino man hining hold upper naman tugyan tanay kay Sir Pindona no kun base ma-identify na base ma-idea sino naman ulok na do nagimo naman sing sa buwag man sing game diri sa area sang station 2 Bombo Grislin. Yes, Bombo Dennis. Kabay pa no nga matungod ni kay base diri lang man or taga dira lang man bala ang mga suspetsado. So kabay pa ni maliwat kag mayon mo Dennis kay ining security guard sa napatayan nga singgit nag-respond sa dayon no. Sino tungalan sa guard way da mabutang sa blatter? Wala pa Bombo Dennis. Ati pasalamatan ta tong guard tay no. Sino man tong security guard salamatan ta kay kuway tong responde guro base nataba nagituya sing mga hold-upper ang cellphone ni kuan ni teacher. Yes, Bombo Dennis pasalamatan ta ning security guard nga nag-respond kagabi kag sa food panda rider nagtandem sila Bombo Dennis kagabi. Riding in tandem sa tricycle. Naglagas bang riding tandem sa Food Panda delivery, no? May man tong Food Panda delivery driver, food delivery driver naton niya kay do may man no pamangwa niya pang nimuot iti may mabulig man sa hold-upper glia kali mo kasi na ko sa mga mamo nibla di ta kabalo bla sa tuod sa imoy maayo nga toyo nga magbulig sisig mo katawo kun hold up sa lagsumutong kriminal. Ang problema da bala base kun ang kriminal bala armado ka bumato kag damo na siya base bala kun armado to sung posible ka bumato matirwa kag base madisgrasya ning mga utod nato nga gusto kita ni magbulig ya para magladakpan ning mga kriminal mo naman dang budlay kun matabo na Bombo Grislin.
Yes, budlay na Bombo Dennis. Basta may mga armas pangluthang, no? Ang ining mga suspetsado kay sang una, ti mang hold up la sila ya, wala sila sa mga amuning armas subong ara na kay gapangaman man ni sila, no? Gina-calculate na nila daan kung madakpan sila, in kaso madakpan, mayara sila ya mga armas, no Bombo Dennis. Samo na ng problema ati sila siya nimo yung tuyo nga mabulig, no? Galing kati sila iya kriminal, ti mabutan na sa alang karon niya daw kompromiso ila iya sitwasyon, basi bla kon bumalik kag ikaw yang matiruhan da, ikaw rang mabunaan bla, Bombo Gracelyn. Yes, amo lang na galing Bombo Dennis, no, sa mga nagabulig bala. Pero kudos gid kasi ning security guard sa food panda rider nga nagbulig bala, nagduwa-duwa sa pagbulig Bombo Dennis para nga makuha lang, no, ang ingkawat bala ng sining mga suspetsado sa biktima. Bombo Dennis, isa pagigkabalita, no, isa ka 50 anyos, no, napatay sa aksidente man kagabi dira sa Lacson Extension, Magsaysay Avenue, Barangay Singkang Airport, Bacolod City. Bombo Dennis, ang biktima amo si Samuel Gostilo, kag ini siya ang residente sa 96 Gonzagas Extension, Barangay 28, Bacolod City. So, nagkadala na siya, Bombo Dennis, ang Yamaha NMAX. Kag sa pagresponde sa aton mga kapulisan sa area, Bombo Dennis, nga ini siya ang nakabunggo, no? Accidentally overshoot sa isa ka eucalyptus tree, Bombo Dennis, no? Sa street na siya kag nagbunggo kag nagdiretso sa eucalyptus nga puno sa Lacson Extension kag napatay gid siya, Bombo Dennis. Amo na ang self-inflict ni siya. Okay, so posible nung natabo ni sa biktima nadanlog or nano, Bombo Gracelyn? Posible Bombo Dennis. So kuanta pa na sang dugang nga info karon kung nga nagresulta ni, no, sa pagka-aksidente kag kamatayon niya. Ang yung kagabi pagbiyahe man gad wala ta kabalo kun sa pakadto, Bombo Dennis. Like sino tabo to sa ligad man to nga inadlaw to tong sa may kwan bla alis area man nga motor man to ganing ulan pa nga ang motor to bumunggo man to iyas poste, kag nabilin sa isa iya motor, ti patalon to pila sa ulo o nagpatay man to, Bombo Gracelyn? Yes, Bombo Dennis. Ang isa to ka factor nga ang aksidente to sa danlog, no? Madanlog ang dalan, kaulan-ulan kag posible dali man siya puli. So muna ato pa duman atong mga drivers nga bisan anong ang sitwasyon bas dalanon, di pagdali-dali, especially nagaulan, Bombo Dennis, no? Kung nakainom ka, hindi ka lang mag-drive todo, no? Ay amo na papuli ka or pa kadto ka sa imong nga obrahan kay para nga maiwasan malikawan mo bala ang aksidente, especially kung wala ka helmet, Bombo Dennis. Sakto na, no? Muna sa bala, don't drive if you are drunk or hindi ka manugbog. Kung nakainom ka, hindi ka mag-drive, no? Kag kung mag-drive ka, hindi ka mag-inom Bombo Gracelyn? Yes, sakto na, Bombo Dennis. Disiplinaan mo ko kagalingon, no? Kay para man na sa imo kag at the same time, may lang ko wala ka masugata, no? Mga hit and run na wala nga tawag. So, mabunggaan mo, mas bayaan mo lang kung wala ka konsensya, wala sa kulbaan, kabayaan mo. So, murang na mga nalikawan ta sa dalanon. Kag kung hindi malikawan mag-inom, inom ka da todo hindi ka lang mag-drive, sakay ka lang sa taxi daw, sakay ka din pa sa patulong ka daw sa tricycle para at least safe ka. Yes, Bombo Dennis. Amo na mga tikang tani nga aton nga himuon once nga mahubog ka na, no? Para ka safe ka. Uli si mo balay. Bombo Dennis, palaot ko lang, duwa ka mga suspetsado, mga bataon padakpan sa drug bypass operation kagabi nakuha sa ila ang more or less 3 grams, no, suspected shabu kag may valor ini nga 20,400. Ang ini nga drug bypass operation katigayon sang police station 8 kag duha ka mga taga 20 plus ang edad, Bombo Dennis. Isa si John Michael Enson, 20 years old, kag si Jordan Narciso, 22 years old. So, both residents, Bombo Dennis, ang Purok Dubai, Barangay Tango, Bacolod City. Kag ini sila nakahunong na sa Police Station 8 for proper disposition, Bombo Dennis. Sige. Bombo Dennis, naman ang mga reports nga nagikan sa patrol. Ini si Bombo Grace, din Labaton para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent to overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo!
Damo salamat Bombo Gracelyn Lobaton, mga balita tipo ni Bombo Gracelyn sa patrosing aga pagpalagan siya patutunan Bombo Report sa first edition. Bare nagsugod mga kamo ha, nagsugod ang muda sang kung sa'yo pa nagsugod ang muda sa buwag sang lagim nyo ha. Dapat kamo sa area sa station number 2 ha. Ti isa mo din nga senaryo matag ni nga ang kunay ban sang drivers ng tricycle kag sining hold upper mga kabinan no. Ginatagaan na kamo ligwa sa mga drivers ng tricycle. Natagaan na kamo ligwa kani sa aton siling nga makapulisan sa syudad sa Bacolod diya nga makabulubiyahe para makalo income ha. Di ba la? Ang ibang ngayon nagabiyahe nato nga mga tricycle dakon gabi maklurong pa ni ha. Mga wala niya gani sing papilis mo. Kasi gani madakpan sa mga ginakandak nga checkpoint naton. Tingin gaan na kamo ganin sing kuano, sing ligwa nga makabulay kininsindihan nga para maka-income, magkabulig sa panimalay, para ya kuan man magka kulokwarta man sa pag bulubiyahe. Sagad makamudi punupon sa moldapper, sagad makamudi kunayb sa moldapper da. Kaya kamadakpan ka mo sing kapulisan do mga bitikom lang kamo sa higada nga tsakto magpamusi-musi. Di mo lang to ya kag city guard, no? Maayo man to ya siniya tuyo nga mabuligan linagas galing kito malabot mo kay gidlagan sa ya ang hold upper iya sa kay start school, despite nga angkas sa food delivery driver para lagson, wala na nila malabot, maayo lang kay tina recover, kay ini hold upper ginhaboy lang ginbilin sa gadalan ang cellphone sang ila siniya nga biktima. Tema lang kada recover ang cellphone. Kasi kaluoy ka pa tayo sa teacher to. Nga sa naton, siyempre ka pangabudlay man na. Ti ka mo tagaan ka mo ligwa para magpangabudlay man, magpangabuhi patas. Tapos siya mahimo ka mo sang amo-amo sila yung krimen. Ti natugyan tinidra sa kapulisan nato sa police station number 2. Kay Police Captain Pindon. Ang pag-usisa sining insidente kasi di ko basi pabayaan tanman ka magduging naman sila basi madimat sila bla basi madimat naman sila kay ti balaan naton during sa kagabihon ang aton nga lakat sa panegosyo diri sa Bacolod okay na damo na si mga auto naton nga nagalabutsar iya kon gabi. Te gusto naman ta, tanay naman ta pa, bantayan na mata sa mga nagbayad ng tricycle. Basi magwiit naman ka mga basi mo, tiway gid zero gutom gid, kay grabe dak panais bong. Sa mga driver atong tricycle, bati ka na may through transaction sinyo. Ingati sakyan ta ka, ingati mamuta ni, maghuo ka mga tiga. Sige basi kung dako makita mo da kron, makaganar kada libo da sa isa lang ka isa ka transaksyon o isa ka ano daw himuon yung kuti dasig kwarta, dasig mane. Okay na ako di mo dakpan ka mo gani, makaluluoy gid inyo pamilya. Mga kabinan. So gabay pag-aan itong pangod sa kapulisan natin sa police station number 2. Mausisa kasi ko basi madimat naman sila. Basi mag-uso naman. Basi magdagsa naman ang mga pagpang-hold up diri sa Bacolod. Sakay sa mga tricycle. Kaya mga tricycle daan sa buong niyo, in fairness hindi man tanan nga mga tricycle driver nga nag-engage or masalin naton na nagakatintar nga mag-upod sa kriminal. Hindi man tanan, may pipila lang. Pusli ko tanin mo sa mga driver at tablati, kuha nyo man bulabantayan nyo man da kasi ko sa isa lang kahimo sa isa nyo kaupo nila karon tanan ka mo ni madalaig maghinugtanay na may krubantera sa mga tricycle nga nagabiyahe da kung gabi. Di tanan ka mo dulaan sa income, madulaan sa trabaho. Mapiktado inyo siniya nga pagbubuka pangabuhi ko sa mga tricycle ni sinugtanay ni ko sa taxi man mo. Ang tricycle natin sa Bacolod di kung gabi, di mo to taxi man anywhere of Bacolod mga destinasyon. Di gani ginaparlo pasugtan na sila kay balaan nga income mga buhi man ba okay man sa mga driver ta pulaw bugtaw na sa kagahon ni kun way na mga ninet na mga jeepney at least mga tricycle natin makabulig-bulig sa aton nga mga katuran nga late naman abi nagapuli o may mga kantuan
Kaya mga treskol naton, galing ko sa doon, kamahal man sang ila sila nga pagpanukot. Okay naman lang na, kahit tinakitanta pagpulaw bugtaw, galing ka sila lang pila sila ila na nagakumbuya naman sa mga kriminal. Sa una, nga mga tinion, may mga treskol nga ginagamit sa mga akyat bahay. May mga treskol nga ginagamit sa mga pag-transaction illegal. Tricycle driver. Ngati, ariyo, isa lang ka-deal ni libong ganaron mo di. Ti, okay lang ako, di ka madakpan. Madakpan ka ni, ti, asang imong tuhod o kadton mo kon. Mga kabanan. So, gabay pa, ining insidente kagabi. Sinato, hindi na ni masulit pa. Kasi sinato, basi kon madimat sila bla. Maanad sila. Yan ito, wala man na. Wala man aksyon sa pulis. Mga kabanan, kasi masulit naman sila. Kaya may mga biktima naman nga mga utod na ton. Especially mga utod na ton nga kusati, late nga nagapuli or early pa nga nagakadto sa ila sila nga mga trabaho or disurasing kagabiyon kagahon nagahalik ka nagapadulong sa ila tagsa iya kaya mga trabaho. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 35 minutos na nakaligad sa takna nga alas 5 sa ngaga. Inyo pala tutunan Bombo Report sa first edition. Maga pa nabalik makaligad lamang pala kay importante nga mga pahanomdom. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi
lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties ini makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga buligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o kung sunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw!
Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay isang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani Balik na rin pagpalakad sa Platuntunan Bombo Report sa first edition. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 43 minutos na nakaligad sa tak nga las 5 sa aga. Tugangan tama kami matalakay. Oy, by the way, itong guard gali lang nga naglagasto sa sa hold-upper, nga nagsakay sa food delivery driver, si security guard John G. Hinubata. Muning report nato nagkuha. So, kay Sir Security Guard, mayo maning bulaton sa aton nga mag-artist makabulig sa pagtapna sa krimen dito sa aton sining sosyudad. Mga kaibanan, sa mga report karon, dugang pagkinatungan talakayan ko aton sining national government, aton sining Department of Health, sa dalungkol sa pagpamuno bilang officer in charge ni Dr. Rosario Vergere. Supposed to be tani sa Biyernes, katapusan to nga adlaw sa aton sining pagpatuman sa COVID alert status sa mga banwa naton, syudad, probinsya, sa Negros, sa bulog nga pungsod Pilipinas. Di ba kay every 15 days ining pagbaylo-baylo sa COVID alert sa mga LGUs naton. So, as of 15, kahapon kay subong, status quo lang ang ang alert alert status sa tagsa kay LGUs kay sa buwas magsapol pa ang atong Department of Health. Of course, kay para matutukan kay si Presidente Bongbong Marcos sa kay OIC sa DOH si Dr. Rosario Vergere, talakayon pa rin kuno ining COVID alert system nga ginapatuman karon sa pungsod Pilipinas. Pati sa data sa DOH sa mga nagligang semana until kapon, nakita na nga amat-amat man nga nagasaka ang kaso sa COVID-19. So dili ganun sa probinsya sa Negros Occidental as of kapon nga report sa Provincial Health Office, naglabot na sa 48 ang COVID cases diri sa probinsya sa Negros Occidental. So kung naton i-trace back, may ari sa bunsang trending nagsaka man. Kay last week daw mga 30 plus ang kaso naton diri sa probinsya sa Negros Occidental. Pero as of kapon, naglabot na kita sa 48 ang COVID cases diri sa Negros Occidental. Pero ang maayo lang diri kay wala siling ka 28 ka mga positive sa COVID cases nga ara sa hospital. Likewise man dito sa National Capital Region sa Metro Manila, despite sa madamong kaso sa COVID nga na-record, ang hospital utilization naton sa mga pasyente sa COVID-19 wala magyanan 2 man kanubo. But silingon, ining man nagpositibo sa COVID-19, mild lang ang epekto sa ila siniya nga lawas. Bangod, number 1, halos kadamaan sa aton, fully vaccinated naman, halos kadamaan sa aton, nagka-first booster shot naman gani. So, muna ang panawagan karon sa atong gobyerno, panawagan karon sa dalom sa liderato ni Presidente Bongbong Marcos, ang pagpabakuna, pagkag of course, ang pagpaidalom sa booster shot. Diba, sa ligan nga semana, si Presidente BBM nang panawagan nga dapat sa mga wala pa nakapabakuna, magpabakuna gid. Sa wala pa nakapabooster, mas maayo nga magpa-booster shot pagid mga kabanan. Kaya sila aton ang virus, ara pa sa malibot, di sa muna kitaan naman ang pagsaka sa kaso
sang COVID-19. Pero sa naton wala sang mga biktima diri sang COVID-19 nga ginpang dala sa ospital bangod sing lala nga epekto, no, di ba? Madumanta sa una pag-igo sang COVID, sang wala pa kita babakunahan, sang wala pa sing vaccine nga nag-abot sa pungsod Pilipinas naton, kadamo kataas sang number of COVID victim nga ginpang dala sa ospital bangod lala ang epekto sa ila sining lawas. So sa siniya, siguro sa mga wala pa nakababaksin, siguro may ara na pambalasihan, may ara makamumasita, may kuan ka mo, may ara sang basihan nga dapat kid ka mo magpabakuna. No, kay kuning mga nagkaligo subong sa COVID-19, sa naton based sa record, mostly ganun sila vaccinated naman, nga muna ang epekto sing virus hindi lala, no? Hindi tuman ka severe, despite sini mga panibag-ong variant sang virus, especially bagong variant naman sang Omicron, kabalo ko ting virus nag-mutate man mo, nag-kuan mo siya, nag-buhi man siya sa iya, galing kita sinatan bangod vaccinated na kita, may vaccine na sa ato sining lawas, ang virus hindi na makadali halit sa aton sining lawas, hindi na sa dali makahatag sa negatibong epekto sa aton sining immune system. Amo na ang benepisyo, amo na ang epekto sing vaccine sa aton sining lawas, no? Kay kun until now, ay kun wala pa taguro mga bakuna, ti basi kun dugangan pagid ang number of fatalities sa aton sining mga biktima sa COVID. Kag sining ko despite sining pagsaka sa ato sining cases ng COVID-19 sa Negros Oriental, malawig niya pila nak bulan nga wala kita ya sang fatalities. Kaya sining ko ini mga biktima o kung nagpositibo sa COVID-19, hindi man niya severe ang resulta sa ila. Amo na nga wala kita ya sang additional nga fatality. So na makitaan makabinan ko ano ka proteksyon, kung ano ka importante ang vaccine against COVID-19 virus mga kibanan. Subong bastante kay gyapon, bastante kay gyapon makabinan sang vaccine sa City of Bacolod, sa province of Negros Oriental. Subong nga pwede ka naging mas lengte amol nga akon nga branching vaccine. Pwede gid sa mga niliga daw sa hamugasa ang dagsa ang mga napabakuna sa unang pangbakuna nato niya kung ang available mo na. Subong nga pwede kayo nakapili, kay ara na kadamo kita sa ato sining vaccine diri sa probinsya sunod sa Bacolod nga any brand available. Magsiling ka mo nimo, pwede gid makabinan importante nga magkapabakuna kita. Sa mga wala pa da makapabakuna, sa mga senior citizen, sa mga ordinaryo naton nga makoturan, nga wala pa gid nakapaturok, wala pa gid nakapabakuna. Tari na may mga basis na kamo nga mas lingta ti efektibo gimangali ang COVID vaccine. And despite siling pagdula, tuhaw, balik, pagkakanagan, pagbalik liwat sa virus, pag-epekto, hindi na severe hindi nalala ang epekto sa isa katawo nga nabakunahan na makabinan sang anti-COVID. Ang kaibisan sa iban ganing nga bahin sa kalibutan, may mga pagsaka man sa kaso sa COVID sa China, sa Europe, sa Amerika, sa Japon, may pagsaka sa kaso sa COVID-19. Pero kung sinaton vaccinated ikaw, matapik kang giman ikaw, magpositive giman ikaw sa coronavirus makabinan, ang epekto sinisimo lawas siya, hindi ka na matamaan. Mild na. After 3 days, siguro nga daw may mga symptoms ka sa COVID, yan madula naman na. Kasi natunti may gabato na mo. Sa virus ang COVID nga masulod sa imo siniyang lawas mo nang hindi ka na madalman, hindi ka na mabutang pa sa ospital, hindi na maglala pa imo sining babaltian. Bisin man kung may mga pundo ka na daan dira nga masakit. Presente sa aton sining mga old ones. So there's Negros Oriental, sa gyapon ang mga senior citizen aton manubo pa ka porsyento sa aton nga mga senior citizen
ang nabakunahan kay ini mga senior na to, hindi sila yung pabakuna mo. Magkabinang po sila tabla kung ini sila ang sektor sa atong syudad, nabutang tabla sa mga vulnerable sektor ni sila, sa singa sa baratian, kaya kung may igo ni sila, bulo ka kung may edad ka na iya, daw ang tanan nga balatsag sa lawas, daw tulukal na mo, especialmente may arthritis ka, kung ano pa dahil, blood ka, diabetic ikaw, ang nga mga sektor ka, mga babalatian ka sa naton, ti ka naliiguon kasing COVID, kag wala ka pa vaccine, ti malalala ang imo siniya nga nga mga epekto sa imo sini nga lawas. So, na importante ang pagpabakuna. So, sumotod na itong wala pa nakapabakuna, hindi na kumagpang duwa-duwa, kaya kitaan naman sinaton ang epekto sa bakuna sa aton sini nga lawas. Pwede ka mo makapalapit sa inyo dira ang BHW o sa inyo city, local o city or municipal health office, magpalista ka mo para ma-schedule ka mo nga mabakunahan. Available ang anuman sa isang bakuna. Pag gusto ko na kung gusto mo, bala lang ang muna gusto brand ko, why problema? Kasi naton bastante subong niya ang stock naton niya sa vaccine sa atong probinsya, dili iya sa syudad iya sa Bacolod, niligad ganyan. Lagro may vaccine naman ang abot mo. Niligad nga daw 2 days siguro, kitanta diyo ang convoy sa aton nga City Health Office sa Bicol, convoy sa aton sila nga pulis, pakadto diri sa aton nga provincial coldroom. Siguro ba may vaccine naman nag-abot. Tidamo kita subong sa vaccine. Hindi na magpangduwa-duwa nga magpabakuna against COVID-19. Kaya subong sila naton, tikitaan naman nga may trending naman pasaka. Ang kaso koron o kon ang mga nagapostibo sa COVID-19. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 55 minutos na nakaligid stock na alas 5 sa Agas. Standby na kamo sa mga balita na tipo niya sa Bombo Radio Bacolod. Of course, karon na alas 6:30 sa ato sining live nga Santos nga misa. Ato sining FB ka YouTube channel. Of course, diriman sa ato sining 630 kHz. Bantayan nyo ato pagdala sa Santos nga misa. Direkta dila sa Our Lady of Candle Parish, alas 6:30 siningaga. Lata proud rin pagpanagan siya Platutunan Bombo Report sa First Edition. Inyo lagad Bombo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o konsintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kon pagdugo sang ilong, panit o kon baba, kag pagsuka o kon paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum.
Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 4 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 sang aga. Mayong aga Pilipinas, mayong aga Western Visayas. Welcome sa syudad sa Bacolod kay sa probinsya sang Negros Occidental. Yari na mga pagdulong sa inyo sa mga panibago. Mainit yan nagabaga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Domingo, petsa 17 sa bulan na sang Hulyo singetig 2022. Kaya karon kadto kita sa aton nga mga headlines sa aton nagapanguna sa aton nga balita lokal. Pinuno sang Consumer Integrated Service Division sang Seneco, may mga pagpaatag tuwi sa pagsaka sang rate sang kuryente. Land Transportation Office may panumdom sa publiko tuhoy sa paggamit sang wangwang. Mayor Albi Benitez magapangayo sang bulig sang national government angot sa balayran sang Bacolod City para sa nag-expire nga bakuna batok sa COVID-19. 29 anyos nga lalaki pilason matapos ginbuno sa binalbagan. Sa balita national, numero sang bago nga voter registrants as of July 14, nagdangat na sa masobra 1.2 million suno sa COMELEC. President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nag-apilar sa publiko nga mag-avail sang booster shot batok sa coronavirus. Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya luyag nga sa iluhon ng New Bilibid Prison nagikan sa Muntinlupa City padulong sa Occidental Mindoro. Sa balita sa international, ginpahalin nga presidente sang Sri Lanka. Nanindugan niya ginhimo sini ang iya nga masrangan agud malikawan ang economic catastrophe sa pungsod. Mga opisyalis sa Saudi porsigido nga mag-move on sa pagpatay sa journalist nga si Jamal Khashoggi matapos ang pagbisita ni US President Joe Biden. Sa balita sa negosyo, presyo sang gasolina ginalantaw nga mabuhinan sa malapit 5 ka pisos sa masunod nga semana. Sa balita sa Inampang, Sarina Bolde naglaom nga makakita sang mas madamo nga crowd sa finals sang 2022 AFF Women's Championship. Sa balita sa entertainment, pamilya ni Pen Medina nagpanawagan sang bulig pinansyal matapos gindala sa ospital ang veterano nga aktor. Kag sa balitang espesyal, food delivery rider sa Parañaque nag-graduate nga magna cum laude. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 7 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 sang aga. Kagamuyad to mga kabumbong aton nga mga headlines karon. Kag sa ato na nga mga detalye sa mga balita, kaupod sa inyo mga tag-balita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro the second kagkaron. Sa ilo na kita sa ato na nagapanguna nga balita lokal.
Ginatag sang pinuno sang Consumer Integrated Service Division sang Central Negros Electric Cooperative o Seneco ang mga nag-attribute sa pagsaka sang rate sang kuryente. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Eunice Pasaylo Castillon, ang nag-attribute sa pagsaka sang sukot sang kuryente among generation, transmission kag system loss charges nga tugas ang pagsaka sang PCPC fuel rate nagikan sa 6 pesos and 79 centavos nga nangin 8 pesos and 8 centavos. Pagsaka sang power cost kay iban pa nga mga pass-through charges. Sunod kay Castillon ang Seneco ang nagkolekta lamang kung ano ang kinahanglan niya kolektahon. Sunod diri ang generation charges. Ang kinahanglan niya mabayaran agud nga mapadayon ang pag-supply sang kuryente, samtang ang transmission naman ang kinahanglan man mabayaran. Bangod diri nag-aagi ang kuryente palulong sa Seneco. Magluwas sa generation kay transmission cost, mayara pa sang system loss charges nga ginabayaran ng mga konsumidor. Sunod kay Castillon, mayara sang technical kag non-technical system loss. Ang technical ang mayara sang limit kag ang sobra ang ginabayaran sang Seneco, samtang non-technical ang ginakalakipan sang hungod nga pagpangawat sang kuryente. Ginpahayag man ni Castillon nga delikado ang pagpangawat sang kuryente gani gina-discourage gid ang paghimo sini. Ginsapol naman sang Seneco ang mga punong barangay ang sa natukiban nga mga unmetered street lights nga nagadugang man sa balayaran sa mga konsumidor. Technically, sa aton nga press release, no, kaya gina-reiterate gina sa aton na member consumer owners nga ang naga-attribute sang pagsaka amo na siya ang generation, transmission, kagiban pa nga mga charges nga gina-collect lang sang Seneco. So sa Seneco is merely a collector sang sini nga mga pass-through charges sang aton nga mga member consumer. So gina-collect lang na ni Seneco, for example, sa aton nga generation. Ang kabayan sa pagpayag ni Eunice Pasaylo Castillon, ang chief sa Member Consumer Integrated Service Division sang Seneco. Samtang nagpanumdum ang Land Transportation Office sa publiko nga ang wangwang ang para lamang sa mga otorisado nga magamit. Suno kay Attorney Alan Sacramento, Legal Officer sang LTO Region 6, sa idalom sang Presidential Decree 96 ang Presidente, Vice Presidente, Senate President, Speaker of the House of Representatives, Chief of Staff sang Armed Forces of the Philippines, Chief sang Philippine National Police, LTO kag mga ambulansya amo lamang ang makagamit sang wangwang kag hindi ini dapat nga gamiton sang private citizens. Aminado si Attorney Sacramento nga may iban nga mga private citizens nga nagagamit sang wangwang agud makalusot sa mabugat nga dalagan sang trapiko gani suno sa opisyal. Ginapabakod pa nila ang ilang kampanya kontra sa illegal installations, sirens kag blinkers sa mga salakyan. Samtang magapangayong alkalde sa syudad sa Bacolod sang bulig nagikan sa national government angot sa balayran para sa nag-expire nga mga bakuna batok sa COVID-19. Suno kay Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez na bato na nilang orihinal nga kopya sang multilateral agreement sang syudad kag AstraZeneca Pharmaceutical Philippines Incorporated. Nagpanukot sang 98 million pesos ang AstraZeneca sa syudad para sa 434,000 doses ang vaccine. Apang gina-review pa sang City Legal Office ang kontrata matapos nga kapin sa 334,000 doses ang bakuna ang nag-expire na sa Department of Health Central Office. Sang damlag lang yun payag sang alkalde nga hindi magbayad ang syudad para sa nag-expire nga bakuna nga wala ma-deliver sang AstraZeneca. We just got a copy, no? So we'll take a look at it. We'll see what can be done. But definitely, since it's a tripartite arrangement, I will seek national assistance in terms of settling these accounts. Ang kabayan sa pagpayag ni Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez. Nagpanawagan ang acting spokesperson ni Anay Bacolod City Mayor Evilio Bing Lunardia sa tagpamaba ni Bacolod City Mayor Alfredo Benitez nga maghamba lamang sa insakto kag hindi ini magpalapta sang patala nga istorya. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Dr. Chris Sorongon, ang kopya sang dokumento nga ginapahayag ni Attorney Lysander Bongdilag nga missing ang mahimo man nga makuha sa sangguniang panglungsod nga nag-approve sang tripartite contract nga ginsulod sang Bacolod City Government
AstraZeneca kag national government nga ginpresentar sang Department of Health. Suno kay surongon kung hindi man sila magkuha sa sangguniang pangnusod, mahimo man ini nga makakuha sa AstraZeneca sang kopya sang kontrata. Nagapamangkot man ini kay Dilag nga ang ginapunterya sini ang anay alkalde bangod isa lamang ini sa signatories. Suno kay surongon ang pagsiguro sang kontrata sa AstraZeneca zadto ang kinahanglanon agod nga masiguro nga ang mga pumuluyo sang syudad sang Bacolod ang maproteksyonan bangod wala sang kasiguruhan sadto ang supply bangod 3 lamang ka drug firms sa bilog nga kalibutan ang nagahimo sang bakuna batok sa COVID-19. Ang aton nga address kay Attorney Dilag na stop spreading fake news, no? Kaya ini isa na naman kapagpatalang, isa na naman ka half truths, no? Isa na naman ka fake news na ginapagwa naman sa isa ka press conference nga hiwat, no? Nga ginpatawag ni Attorney Dilag parte sang kontrata sa missing contract, no? Ang aton nga ginatingalahan sina, no? Ang kontrata kung sa local government unit pang ginistoryahan, kabalo na dapat si Attorney Bong Dilag kundi na siya pangayuon. Nabatian si Dr. Chris Sorongon, acting spokesperson ni Anay Bacolod City Mayor Evilio Bing Leonardia. Ginatag ni Police Lieutenant Hudese sa katalogo nga nakadepende sa discretion sang Provincial Director o kung sino man nga officer sang Philippine National Police o PNP ang paggamit o kung hindi paggamit sang salakyan niya issued sang PNP. Suno kay katalogo mahimo nga motorcycle enthusiast si Police Colonel Hermano Malyare. Gani napensaran sini ang paggamit sang kaugalingon nga motorsiklo halin sa iyang opisina sa baylo nga magsakay sa marked vehicle. Sunod diri hindi man ideal ang paggamit sang marked vehicle sa isolated areas o kung ginapatihan nga may presensya sang rebuilding nga grupo. Yara man sa prerogative sang provincial director kung magadali ini sang security detail kung magwa sa iyang opisina. Aminado si katalogo nga mas accessible kung mas malipot ang biyahe kung maglabay sa Salvador Benedicto sang sa mag-agi sa Coastal Road nagikan sa San Carlos padulong sa syudad sang Bacolod. Is upon on the discretion of the provincial director or any officers of the PNP or either to have this what they call mga marked vehicles na issue sa Philippine National Police. Okay. And to what context nga napensaran ni sir ang paggamit sa motorsiklo? Eventually, malantaw na ito basi si sir is a riding enthusiast. So probably, mo muna nga ito nga ginalantaw dira nga ang iyang entusiasmo sa motorsiklo. Ang kaban sa pagpayag ni NOCPO Deputy Spokesperson Police Lieutenant Hodises Catalogo. Samtang nagapilar ang Negros Occidental Police Provincial Office sa mga motorista nga maghalong gid kung hindi sunado ang terrain sa ginalabian nga dalan. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Lieutenant Hodises Catalogo, dapat gid nga tun-an ang geographical features sang lugar antes magbiyahe kung ini ang baguhanon. Sa mga nagamaneho naman sang dalagko nga salakyan suno kay Catalogo, dapat gid sigurohon nga hindi overloaded, checkero ang kondisyon kag mga accessories sang salakyan, kaangay sang preno agud masiguro nga ini ang roadworthy. Suno kay Catalogo, hindi makadulot sa halit sa iban kung maayo ang kondisyon sang salakyan, ilabi na sa mga naglabay sa Salvador Benedicto bangod hindi matapan ang lugar. Sa mga nagapanagiya sa mga dagko nga salakyan, antis naton na palakto ng atong salakyan, kaya distanapli ang natabo sini according sa allegation ng driver, nag-mechanical trouble ang iyang ginadrive na dump truck. Aton nga pangayo kung kagsubong mga apila sa publiko, especially yung mga ini nga mga dagko o masalakyan, nagabugat man sinisang sobra-sobra, no? Nabatian liwat si NOCPO Deputy Spokesperson Police Lieutenant Hodises Catalogo. Samtang ginkorpemar sang tagpamasba sang 3rd Infantry Division sang Philippine Army nga ang duha ka nag-graduate sa special quota sang candidate soldiers o kan mailap class 689-2021. Ang mga nag-graduate ang ginalakipanan day Private Vincent D. De La Cruz kag Barangay Daga, Cadiz City, Negros Occidental, kag Private Juji Siplao sang Barangay Locotan, Kabangkalan, Negros Occidental. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Captain Kim Apito, ang duha ang anay miyembro sang Revolusyonaryong Partido ng Manggagawa Pilipinas Revolutionary Proletarian Army, Alex Bungkayaw Brigade o kon RPM PRPA ABB nga nagsungka kag sa karon full-fledged government soldiers na. Ang RPA ABB ang faction sa New People's Army o kon NPA nga naghalin sa armed movement sadto. Suno kay Apito ang mayara sang
pag-istoryahanay sa tunga sa nasambit nga grupo kag gobyerno sang tuig 2000 kung sa diin natigayon ang pagsungka sang tanan nga mga miyembro sini. Mayara sang agreement kung sa diin ang mga nagsungka nga miyembro sang rebuilding nga grupo nga luyag nga magsoldado. Ang mahimo nga magsoldado apang dapat nga makapasar sa qualification kay ang duha ang nakagraduate ang bunga sang agreement sang Setyembre 19, 2019. Gintinguhaan ni Anay President Rodrigo Duterte ang formal demilitarization sa anay RPMP, RPA, ABB combatant sa Camp Peralta sanday Private de la Cruz kag Private Siplao ang anay miyembro sang combatants nga nagpaidalom sa 45 days training sa 3rd ID. Suno kay Apitong sila ang nakatapos na sang 7 ka bulan nga training. Ginpayag man ni Apitong nga nagpakita lamang ini yang gobyerno ang seryoso sa ginapatigay nga local peace agreement sa anay mga katapo sang rebelde. Sila po ay nag-training ng 7 months. Kaya po itong si Private de la Cruz at si Private Siplao ay isa pong example po na seryoso po yung ating government. Pakikipag-usap po sa local peace engagement po with the former rebels at para po ma-deliver na rin yung mga naipangako dun sa agreement po. So basically yung RPMP, ABB ay isa pong faction po ng NPA na tumiwalag. Ito po yung rejectionist. Sila po yung rejectionist na tinatawag. Ang kabayan sa pagpayag ni Army Captain Kim Apitong, ang spokesperson ng 3rd Infantry Division sa Philippine Army. Kag sa katapusan nga balita lokal, pilaso ng isa ka lalaki matapos ginbuno sang tag-iya sang Tiangge kahapon sang hapon, Hulyo 16 sa Barangay Biao, Banua sang Binalbagan, Negros Occidental. Ginkilala ang biktima kay Ronel Ripura, 29 anyos, kag residente man sa nasambit nga barangay. Samtang ang suspesado ang ginkilala kay Gloria Pango, ginabanta nga nagaedad sang 70 anyos. Santo sa investigasyon sang kapulisan, padulong ang biktima sa sari-sari store sang suspesado, agod kung tani magbakal sang whiskey, sang hinali na lang siya ginbuno sang suspect gamit ang matalom nga hinganiban. Nakaangkon sang pilas ang biktima sa idalom sang iya natuo nga likod. Padayon pa sa karon ng investigasyon sang Binalbagan Police Station sa nagluntad nga insidente, kaga nagapadayon man ang pagpangita sa suspetsado nga si Gloria nga sa karon at large. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 18 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 ang aga. Kagamuyad to mga kabombo ang aton yung mga natipon yung mga balita lokal. Karon standby kita para sa aton yung balita national, international, kag iban pa. Makaligad gid lamang sa aton pila ka mga importante nga pahibalo. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 20 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 ang aga. Balik naman kita dire sa aton nga palatuntunan sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa liwat kami nyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes kag Bombo Zaldi Foro the second kag karon. Saylo naman kita sa detalye na sa aton nga panguna nga balita national. Nagdangat na sa 1,209,888 ang numero sa bago nga mga voter registrants as of July 14 sa Commission on Election. Ini ang nalakipan sang 761,685 akan 84 kapanibago nga mga botante nga nagaedad sang 15 tubtob 17 anyos, 383,836 ka mga new voters nga nagaedad 18 tubtob 30,
kag 64,368 ka mga butante nga nag-edad sang 31 anyos pasaka. Suno kay acting COMELEC spokesperson Attorney John Rex Laudianco na ibaluan niya gin-resume sang full body ang voter registration sang Hulyo 4. Samtang payag sang COMELEC na nakabaton ini sang 202,707 ka mga applications na gikan sa mga butante nga i-transfer ang ilang registration na gikan sa iban nga mga syudad o kon munisipalidad para sa barangay elections kag 2,001 diri ang para sa sangguniang kabataan elections. Samtang nakabaton man ang full body sang 36,583 applications para sa pag-edit ng pangalan o kon correction sang entries. Kabug-usan niya 3,480 voters ang nag-apply para sa pag-transfer nagikan sa overseas, padulong naman diri sa lokal. Sa kabug-usan nakaproseso ang COMELEC sang 1,597,784 applications as of July 14. Magkapaday naman ang voter registration tubtob pa sa Hulyo 23. Samtang ginhangkat ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang mga Filipino nga magpabakuna kag mag-avail sa booster shots agud maprotektahan ang ilang mga kaugalingon batok sa COVID-19. Ang ining apelasyon ang ginpayag ni Marcos sa isa ka video nga ginupload sa iya social media account sang Sabado, isa ka adlaw matapos natapos ang 7 ka adlaw nga isolation matapos natapikan sang coronavirus sa ikaduha nga kaygayonan humalin sang tuig 2020. Sa iya nga vlog ginpahayag ni Marcos nga wala na ini nagasuprer sa maskin ano nga sintomas sang viral nga balatian. Sunod diri kung wala sini na kompleto ang bakuna kay nakabaton sang booster shot, posible nga naging malala ang COVID-19 infection nga iya nakuha. Suno sa presidente igalunsyar ang massive campaign para sa booster shots kag vaccinations sa bulig sang Department of Health, Department of the Interior and Local Government kag Department of Education. Suno diri preparasyon na ini sa pagbalik sang face-to-face classes kag pagpahalog sang iban pa nga safety protocols. Kung mangin madinalagon ang kampanya, mangintayuyo na ang pagpadulong sa nasambit nga direksyon. Hindi naman talaga kailangan isabatas pa ito dahil malaya pa rin tayong mamili para sa ating sariling kalusugan. Pero habang tumatagal, ay mas lumilinaw ang sinasabi ng siyensya. Ang mga datos at ang mga pag-aaral na ang pagbabakuna ay malaki ang naitutulong para sa ating kaligtasan mula sa COVID-19. Muli, maraming salamat sa inyong patuloy na pagsusuporta. Magpabakuna na po at magpa-booster shot na po para tiyak na tayo ay ligtas. Nabatian si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Samtang posible nga magdangat sa 200,000 ang kaso sang dengue sa Pilipinas sa bilog nga tuig kung sa diin yara sa 500 tutob 1,000 ang ginabanta nga madulaan sang kabuhi kun ini ang matuma ng mga stratehiya batok sa balatian sunod sa isa ka infectious disease specialist. Sa data nagikan sa Department of Health o DOH, 64,797 na record niya kaso sang dengue. Humalin sang Enero 1 tadtob Hunyo 25, mas mataas ang 90% kung ipaanggid sa 34,074 ka mga kaangay nga bulan sang tuig 2021. Sunod kay Dr. Eric Tayag, isa ka epidemiologist kag infectious disease specialist, kung hindi matuman ang mga estratehiya batok sa dengue. Posible nga magdangat sa 200,000 ang kaso sang dengue sa pungsod kag kun 0.5% ang magataliwan diri kinalantaw nga magadangat ini sa 500 subtob 1,000. Sa karon suno kay Tayag magdangat na sa 274 kung 274 ang mga nagkalamatay bangod sa dengue sini nga tuig. 20% naman sa natapikan sang dengue. Amo ang mga kabataan nga nagaedad 5 ka tuig tubtob 9 ka tuig. Kag sa katapusan nga balita nasyonal, ginpahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla nga magahimo ini sang tikang para sa pagsaylo sa New Bilibid Prison nagikan sa Muntinlupa City padulong sa Occidental Mindoro. Suno kay Remulla kung pwede gasaylohon ang maximum security sa malayo nga lugar, agud hindi na sila makapanghalit kag hindi masiniluyag nga sila ang nagasamo sa populasyon. Sang tinalikdan nga adlaw may nakuhaan sang shabu sa Bilibid kag suno kay Remulla, ini ang isa
nakasinyales nga mayara sang problema bangod kun makasulod ang negosyo sa prisuhan, paano na ang seguridad sa mga pumuluyo. Suno kay Remola nagbisita ini sa Sablayan Prison kag Penal Farms Occidental Mindoro nga makaakomodar sang kapin 10,000 ka maximum security prisoners sa NBP. Apisar nga tinutuyo sini nga transfer ang New Bilibid Prison sa iya unang 100 days sa opisina, ginako sini nga nagakinahanglan ang nasambit nga tikang sang nagakaigo nga oras kag budget agud matigayon. Samtang ginpahayag man sang Justice Chief nga luyag man sini ang mas mataas nga conviction rates para sa mga prosecutors kag magapagwa ini sang statement sa masunod nga mga inadlaw. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 26 minutos na nakaligid sa takna ng alas 6 ang aga. Karon sa na naman kita sa mga detalye na sa ating panguna nga balita international. Una kita sa pungsod Sri Lanka. Ginimo sang ginpahalin nga presidente sang Sri Lanka ang iyang masarangan agud nga malikawan ang isa ka economic catastrophe apang ginpunggan sang coronavirus pandemic ang iyang mga tikang santo sa resignation letters ni nga ginbasa sa parliament sang Domingo. Sa sulat nga ginpadala ni Gotabaya Rajapaksa nagikan sa Singapore, ginbasol sini ang COVID-19 sa financial meltdown nga nag-trigger sang pila ka bulan nga protesta kay nagtugas ang makahuy-anan sini nga magpalagyo sa abroad. Suno kay Rajapaksa ginhimo sini nga masarangan para sa pungsod kay sa buwas damlag sini. Hindi naman maatag kung nagahatag ini sang signal nga siya ang may intensyon nga magpabilin nga imbolbado sa politika. Gindugang man sini nga makabig nga personal satisfaction nga naprotektahan ang mga pumuluyo nagikan sa pandemic apisar sang krisis sa ekonomiya nga ila madugay na nga ginapangatubang. Ang virus ang nagpatay sang masobra 16,500 ka mga kabuhi kag naka-infect sa masobra 660,000 sa Sri Lanka nga may populasyon nga 22 million kung sa diin nagpamatok si Rajapaksa nga magpatuman sang lockdown sa initial wave kag ginhambal ang mga doktor nga hindi magpanik. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 28 minutos na nakaligad sa takna ng alas 6 ang aga. Karon kadto naman kita diri sa aton sa patrol kay Bombo Grace Lynn Parcon Lubaton para naman sa aton nga misa sa subong adlaw sa Our Lady of Candles Parish. Yaran sa piya ka linya, Bombo Grace, please come in. Bombo Zalde, live kita subong sa Our Lady of Candles Parish. Domingo naman nga adlaw, pero kadating Bombo Zalde sang inadlaw no? With the day, December naman. So, subong, ay kita sa gihapon sa ordinaryong panahon, isa 16. Upon ita rin sa Domingo sang ordinaryong panahon. Kag makita na to niri ang mga sumilimbat Bombo Zalde, medyo matutay pa lang. Kay tungod nga wala pa man ang Santo Misa na sugod. May mga sista nga maligwa, no? Kag kinalauman ta mga puno man siya karon, of course with implementation man sa nga tawag nga minimum health protocol against COVID-19. Kag subong medyo may galom lang nga part sa aton nga kalangitan diri sa Our Lady of Candles Parish. Kag makita naton mamuzalde nga do do layo man sa pag-ulan siguro kay sa punta nga sang klaro no nga sura ni or sa anon sini nga kalangitan diri no sa sini nga simbahan kag rin man sa silid kung sa wala Bombo Zalde medyo medyo okay pero wala na medyo i-compare ta sa naligad ng Domingo nga may init na to no subong wala pa pero andam lang kita kay tungod nga nita mabalaan no ang lakat sang tiyempo mas manami kung may payong kita nga talakad kung may kalo lang daan okay good. Amo gid Bombo Grace, hindi gid kita magkumpiyansa dira sa mga pumuluyo naton nga may plano abi nga magpadulong sa simbahan sa karon. O kung iban man nga mapadulong niya sa mga merkado ang sa iban pang kaladtuan, mas maayo gid nga magdala kita sang payong kay ang tiyempo nga daan subong Bombo Grace daw hindi mabalaan bala. Golpeada na lang matalithi, golpeada na lang nga mag-ulan. Yes, Pomozali. Domingo nga adlaw, aside sa pagkadto simbahan, madamo gid ni sa mga activities sa mga pauturan, no? Especially sa mga birthday, happy birthday, Pomozali. Kag makadto naman sila sa mga recreational, no? Places. Kag aton sila nga mga utod, especially diri sa Bacolod City, kada Domingo mo ginay ang ilang lakat naglingkuan na gid man ang aton sila nga alert level, no? Sa kag sa diri subong sa simbahan
Mayara mo sa di nga mga kauturan ta nga mas kinapili dya no, nga mag-una diri sibahan kaysa magkadto sa mga amo ng mga lugar nga may mga kalingawan. Kay gapati kita na kung siguran ta ining adlaw sa Domingo sa pag-attend sa Santos nga misa sa pamati sa Bamoraj Bacolod. Bless kita katama no kag di nagaitan di kita kay kung di kita mag-attend sa Santos nga misa ma-feel sa gid go sa dig may kulang no every Sunday. Amo gid Bombo Grace kag isa kahalos kalabanan isa ka beses sa isa ka semana lang man ang hatagan naton sang tion niya para makapamati kita sa pulong sang Ginoo nga ti makahatag man sang bugay kay makahatag man sang gabay sa aton Bombo Grace. Yes, insakto ginamo sa hindi lang sa Sunday ha. Adlaw sa Bombo may mga misa kita pero mula ni nga adlaw ka special no. Highlight sa amo nga adlaw ang Sunday. Kagati kita nga daan di man kita makasiba adlaw. Sa mo ning ginadulog naton ni Santos nga misa kada Domingo sa aton mga kauturan. Diin man nga bahin sa ang kalibutan. Usali kay mera kita nga FB live no kag YouTube man. No? So dugay magasugod naton Santos nga misa. Kag aton man nga ay balo sa tanan no nga kada Domingo ang mga adulong naton kag aside sa mga tao nga nagasimba diri Bomozalde meron kita ya mga halin pa sang ligad no sa gasugod kita sa mga live mass no diri sa Argid Caducarius nga nagatutok sa aton so happy Sunday kag karon no maging kaupod ta ang ini nga sa pangunahan ni Monsignor Felix Pasquin upod sa mga altar boys naton kag mga lectors and of course pagiya sa mga katawhan ining naton nga commentator Bombo Zalde. Magid Bombo Grace kag sa aton dira ang mga pumuluyo no ti hindi kita magkumpiyansa sa subong nga tinion parehas na sa pagbulan-ulan pero may kita magdala sang aton nga panaming parehas man sa COVID-19 although nga nagtahaw-tahaw na ang COVID-19 hindi kita magkumpiyansa magsunod din kita sa mga protocols. Yes, sakto ginano. So mo sabi atin nang ihatag ini nga tion para sa pagpamati no pag sugod Santos nga misa. Gloria Mendoza, Tula Nick Davis, Dante Ricasa Señor, Raquel Joselina, Casti, Anne Heraldo Tomazar, Ceredonio Endelita, Nomeriano, Modesto, Ramona Cuaycong, Akiti. Salamat sa iyong birthday na L.A. Tihada, Maria Yashera Inadal. Thanksgiving to Agi family and Elidan family for safety and protection of Harvey and Rudyard Agi. And sa pag-ayo na kay Carmen Pareño and Kilio Espeliono. Inupod man natin ang pagpasalamat sa mga sunod na sponsors, amo ang BEC sa Medalla Milagrosa at Capital Heights Store. Agud nga mangin mabinungakon kag mapakulugan ang pagsaulog natin sini nga misa, iupod natin ang ating panguna-una kag balansyagon ang aki sa pagpartisipa sa mga salapton kag kalanta. Palihog pagtindog ang tanan. Pagsugalahon nato ng Ginoo sa persona ng iyang ministro, Monsignor Felix Pasquin.
Nagasingit sa pagdayaw sa manluluwas ang kalibutan, kasaysayan sa katawan niya ng Diyos, nagaubos, kakauswagan, kapipitan, kamatayon may pagdaon, kakauswagan sa kapipitan, kamatayon may pagdaon. Sa ngalan sa Kamay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa aton Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios nga Amay, kag ang paghiupod sa Espiritu Santo, yara sa inyo tanan. Kagyara man sa iyo. Anugid bala kita ka may napi-apihon? Paano kita nagatamod sa mga dumuluaw? Nagahatag kita sa madamo nga pagkaon, apang wala naman sitiun sa pagpakigsigulanon sa ila. Buksan naton ang atong mga ganhaan, kag ang aton tagipusoon. Base si Jesus mismo ang magakari sa aton mga puluyan. Hindi kita magkalipat nga siya ang nagabi-abi sa aton sa sining santos nga Eucharistia. Sa sining misa naton, ang Ginoo naga-welcome, nagabi-abi sa aton. Kay palangga niya kita. Sa aton na pag-atubang sa iya subong, aton mabatsyagan kag makita ang aton mga diferensya sa aton kaugalingon. Kag sa iya tubang gasiling kita nga sa pihak sang iya pagpalangga sa aton. May mga kakulangan kita, kagini aton hinulsulan, tanan kita. Nagakompisar ako sa Dios nga makagagahom sang tanan. Kag sa inyo mga utod, kay nakasala ko nga tuod sa una-una, sa pulong sa buhat kag sa pagpatumbay, sa akon sa akon ako nga tuod nga sala. Busa nagampo ako kay Santa Maria Virgen gihapon, sa tanan nga mga angheles sa mga santos, kag sa inyo mga utod, igampo niyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabahay nga maluoy sa aton ang Dios nga makagagahom sang tanan, kag sa napatawad ang aton mga sala, tuytuyan kita niya padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Amen.
Himaya sa Diyos sa kahitaasan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos sa kainaasan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos sa kainaasan. Pagsaluta, paghitain, pagsaluta, paghitain sa mga taong may maayong kabubuton. Inagayaw ka namin, pinapangin mo lang ka namin, inasimba ka namin, inahimaya ka namin, inapasalamatan ka namin. Bangus ang dapunga, himaya, O Ginoong Diyos, Hari sa langit, Diyos ang may kamatalaga sa tanan. O Ginoong Jesucristo, tugtungan natin. Ginoong Diyos, Koderos ang Diyos, anak sa Ama. Ikaw
mga muyo kita. O Diyos nga mo namay, kaluoy kami nga imo mga alagad. Kagdugangi sa amon, ang imo grasya, agud nga magkabuhi kami, sing walig-on sa pagtuo, paglaom kag paghigugma kag tungod sini. Tumano namon sing may katutom ang imo mga kasuguan. Ginapangayo namon ni sa imo pagi kay Kristo imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Si Abraham nagabi-abi sa isa ka dumuluong sa may labing dako nga pagtamod nga wala niya nahibaluan nga siya gali nagaamuma sa Dios. Ang Dios naghatag kay Abraham labaw sa ginhatag ni Abraham, isa ka anak maginsa. Ang pagbasa gikan sa libro sang Genesis. Ang Ginoo nagpakita kay Abraham sa balaan nga mga kahoy sang Mamre. Si Abraham nagapungko sa puwertahan sang iya tolda sadtong udtong adlaw kag sang magtungkaaw siya. Nakita niya ang 3 ka tawo nga nagatindog didto. Sang pagkakita niya sa ila, nagdalagan siya sa pagsugata sa ila. Nagluhod siya kag nagduko, nagasiling, "Mga utod, ano ang sarang ko maalagad sa inyo? Kung mahimo, hindi pagligari ang akon puluyan, kundi maghapit gid kamo. Makuha anay ako sing tubig, agod makapanghinaw kamo sang inyo mga tiil. Pahuway kamo anay diri sa idalom sining kahoy. Makuha man ako sing sarang ninyo makaon. Makahatag ini sa inyo sing kusog sa pagpadayon sang inyo pagpanglakaton. Nagkari kamo sa akon puluyan, gani yari ako sa pag-alagad sa inyo." Nagsabat sila, "Sige, salamat gid." Si Abraham nagdali-dali sa pagsulod sa tolda kag nagsiling kay Sara, "Dali-dali ka kag magkuha sing isa ka sako sang imo labing maayo nga arina, magluto sing tinapay." Dayon nagdalagan siya pakadto sa iya mga baka, kag nagpili siya sing isa ka tinday nga matambok, kag ginhatag ini sa ulipon nga nagdali-dali sa pag-aman sini. Nagkuha siya sing keso, gatas, karne, kag ginbutang ini sa tubangan sang mga tawo. Didto sa idalom sang kahoy, ginpakaon niya sila. Dayon nagpamangkot sila sa iya, "Diin ang imo asawa nga si Sara." Nagsabat siya, yara siya sa sulod sang tolda. Ang isa sa ila nagsiling, "Sa tapos sang 9 ka bulan, magabalik ako, kag ang imo asawa nga si Sara, magaanak sing lalaki." Ang pulong sang Diyos. Salamat sa Diyos. O Ginoo, sino bala ang makapuyo sa imo templo? O Ginoo, sino bala ang makapuyo sa imo templo? Ang tawo nga nagatuman sa Dios sa tanan nga bagay, kag nagahimo sa gihapon sing matarong, kag wala nagabutang-butang sa iban, nga nagahambal sing matuod kag tinagipusoon. O Ginoo, sino bala ang makapuyo sa imo templo? Wala siya nagahimo sing malain sa iya mga abyan, kag wala nagapato-pato sing malain sa iya isig katawo. Ginatamay niya ang mga ginasikway sang Dios, pero iya ginapadunggan ang mga nagatuman sa Ginoo. Ginatuman niya sa gihapon ang iya ginasaad, bisan mabudlay ini tumanon. O Ginoo, sino bala ang makapuyo sa imo templo? Nagapahulam siya nga wala nagapasaka, kag hindi siya mahamhaman sang pagpanaksi batok sa wala sing sala. Ang tawo nagahimo sini
indigid malingkang. O Ginoo, sino bala ang makapuyo sa imo templo? Handa si Pablo sa pag-antos para kay Kristo sa pagpakilala sa iya sa tanan. Iya luyag nga ang Ginoo magpuyo sa tanan kag manginhimpit dira kay Kristo. Ang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo nga apostol sa mga taga-Kolosas. Mga utod, karon ginakalipay ko ining akon mga pag-antos tungod sa inyo. Kay paagi sa aton lawasnon nga mga pag-antos, nagabulig ako sa paghingapos sa nabilin nga mga alantuso ni Kristo para sa iyalawas nga amo ang iglesia. Kaginhimo ako sang Dios nga isa ka alagad sang iglesia, kaginhatag niya sa akon ining buluhaton para sa inyo kaayuhan. Ini nga buluhaton amo ang pagbantala sing bug-os sang pulong sang Dios nga among sikreto nga ginlipdan niya halin sang una nga mga panahon sa tanan nga mga katawuhan, pero karon ginpahayag niya ini sa iya mga tumuluo. Amo ini ang plano sang Dios nga mapahayag niya sa iya mga tumuluo ining bugana kag mahimayaon nga sekreto nga iya gintigana para sa tanan nga katawuhan. Amo ini ang sikreto. Si Kristo yara sa inyo nga kun sayuron magaambit kamo sang himaya sang Dios. Gani ginawali namon si Kristo sa tanan nga mga tawo. Nagapaandam kag nagatudlo kami sa tanan sa bugos nga kaalam, agud nga madala ang tagsa-tagsa sa inyo sa atubangan sang Dios, subong hamtong nga tawo nga nahiusa kay Kristo. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Si Marta kag Maria nagbaton kay Jesus sa ila puloy-an bilang isa ka dumuluaw. Samtang si Marta nagkaparik-parik sa paghatag sang kinahanglanon sang iya dumuluaw, si Maria nagpamati sa iya bilang isa ka tawo. Iya ginhatag ang iya atensyon kag siya nagbaton sang iya nga pulong. Hallelujah, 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 hallelujah. Bulahan sila nga ang pulong sang Dios nagapabilin sa maayo nga tagipusoon kadigapadayon tubtob nga magpamunga sila. Ang Ginoo yara sa inyo. Hagyara man sa inyo. Pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo suno kay San Lucas. Himaya sa imo o Ginoo. Sang nagapadayon sa Jesus kag iya mga gintuton-an sang ila pagpanglakaton, nakaabot siya sa isa ka baryo. Didto ginbaton ang Ginoo nagsabat sa iya, Marta, Marta, nagapalibog ka, kag hindi ka siya sa isa ka babayi nga ginahingalanan kay Marta. kag hindi makuha sa iya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayaw ka o Ginoong Jesucristo. Aton Ginoo,
Gidlang ang kinahanglan, husto, ang ginpili ni Maria kag ina hindi makuha sa iya. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayawon ka o Ginoong Hesus Kristo. Aton mabatian ang isa ka batahom nga mga pululungon. Ang aton nga simbahan kag kita nga simbahan. We are a welcoming church. Isa kita ka simbahan nga maabi-abihon. Amoy na ang tema naton karon nga Domingo. Si Jesus nag-abi-abi sa aton, kag siya man ang aton gina-abi-abi. Ours is a welcoming church. Katahom, hindi bala? Mga kauturan, sa first reading, ginasugid si Abraham ara sa iya nga lugar, mainit, sa hinali may 3 katawo nga nag-abot, nagtindog sa iya tubangan, wala siya makakilala. Apang sa pagkamatuod, ang nagduaw sa iya, Diyos, kagang duha ka angels, wala niya makilala. Ano ang ginhambal ni Abraham, mga kauturan? Ano ang akon sarang mahimo sa inyo? What can I do for you? Sa gilayon, sa iya kabubuton, naghimo si Abraham para makapanghinaw ang tiil sa mga bisita sa yabuok, mahugasan sa yabuok, kagin pa preparahan niya sing pagkaon mga kauturan. Nag-istoryahan na sila. Ang dumuluaw na mangkot, Abraham, diin ang imo asawa nga si Sarah. Siling ni Abraham, ara sa sulod sang tent. Mga kauturan, si Sarah bawas, waay sing anak. Ang dumuluaw nagsiling kay Abraham, sa sini nga tuig, sa dason nga tuig, ang imo asawa may anak na. Mga kauturan, sa bahin ni Abraham, ginwelcome niya ang naglabay sa iya, ang nagduaw sa iya, ang nagkadto sa iya. Kag mga kauturan, kung kita mag-welcome gali sa aton isig katawo, why kita kahibalo? We are welcoming angels and we are welcoming Jesus Christ Himself. Kag mga kauturan, ano ang balos sa kay Abraham? Gintagaan sila sing anak. Sa pihak nga bawas ang iya nga asawa. Mga kauturan, katahom sang ginhambal diri, what can I do for you? Sa aton mga opisina, for example, kanami ng aton mga opisina, ka-welcoming sang aton nga pagpakita sa aton mga tao nga nagsinulod. Pagabot sang pandemic, ang mga opisina, ginbutangan sing mga daw cellophane. Tapos may mga opisina sa parokya nga ang mga tao hindi kapalapit, dira lang kamo sa bintana, sagwa. Mga kauturan, eksakto gid na para sa protection. Apa mga kauturan, diri sa ato nagsiling ako sa aton nga mga taga-opisina. Hindi ninyo pag-itransact ang mga tao sa bintana, pasudla sila kag papungkoa.
Kaya ang mga tao nga ini nagahalin pa sa iban nga mga lugar. Nag-spend sa ilang nga time kay may kinahanglan. So pasudla sila, i-accommodate sila, papungkoa sila, kag tatapa. Ano ang ilang nga kinahanglan? Nga kauturan kung kaisa, pagkakanto kita sa iban nga lugar, way kita makilala, mamangkot kita, ara si ano, amo ini, amo ato, immediately ang sabat sa aton, nga maano ka? Daw ka, kalayo pa sa imo ginhalinan, kay may kinanglan ka, pag-abot dito, amo ina ang klase sang isugata sa imo, nga maano ka? Nagkauturan, hindi amo ina ang welcoming church. Sa isa ka parokya, eksperyensya na kon, may isa dito ka babae, manggaranon gid. Panawag sa telepono, ako ka panawag, istrikta ina siya, palasimba kag istrikta. Panawag ako, siling ko ara si Inday, amo ini, siling nga sino ka, mano ka? Ay siling ko si Father ni, ay ikaw gali Father, Father good morning, bo naglain dayon ang iya nga tingog. Ay si Father gali, mga kauturan, kung hindi gali pare, lain ang aton pagtrato, mga kauturan, let us welcome Jesus in its person. Hindi sa kalabanan sa aton ang aton nga pagtrato sa isig katao, labi nagid kon hindi makilala, andam kita. Andam kita. Base, ano ini siya? Mga kauturan, mahapos siguro sa aton ang pag-abi-abi kag pag-welcome kung isulod naton sa aton ulo nga this is Jesus Christ. Tilawi lang bala? Tilawi lang. This is, ay ang Ginoo ining nagaagi sa akon. Ay Ginoo ining nagasaka sa akon balay. Pero kung wala na sa aton nga ulo, ada kasulod sa aton, ay sino man ini siya man? Ano naman kinahanglan niya siniman? Kagpun kaisa, basi mag-agi si Father, ay Father, ari naman si Father, mapaamot naman base mo ng pinsaron naton. Mga kauturan, let us have a heart that is welcoming, seeing Jesus in the person nga nagaduaw sa aton. Ikaduha nga balasahon. Si San Pablo, sulat niya sa mga taga-Kolosas. Ang pag-welcome, mga kauturan, hindi lang para sa rasa, sa mga Hudiyo. Laptahon naton ini. So gindala ni San Pablo ang mensahe sang gugma sang Dios sa outside sa mga Hudiyo, sa mga outsiders, sa mga hindi kilala, sa mga kaaway nila, sa mga Hentil. Kagano ang hambal ni San Pablo sa mga Hentil, ang Ginoong Hesukristo, ara na sa inyo tagipusoon. He is the hope of your glory. Kung ikaw outsider, kag amo inang ipabatyag sa imo, ang imo nga response, tama ka positive kag kanami, ay kanami gali, maintra ako dira. Sa mga ministries naton sa simbahan, sa mga lay associations naton sa simbahan, sa mga sumilimba, kanami. Sa guya lang naton, sa aton nga aksyon, kanami nga ipabatyag naton sa iban, nga ginaabi-abi sila. Dere sa aton simbahan, kapila ko na sulito na, don't be offended ha, pero ginasulit-sulit ko na. Kanami tani,
we have a smiling face, gasilimba kita, kung kaisa ga tinuparay kita, pero wala kita nagakinilalay. Pagkatapos misa, masiguwa ni ma-acknowledge lang sa presence ang isa, wala gid mga kauturan. That is not being a community. That is not being a family, mga kauturan. Ours is a welcoming church. The least nga mahimo naton, i-acknowledge naton ang aton mga kaupod. Kagang mga pangayaw. May mga nagasimba nga wala naton makilala. At least maka-acknowledge kita sa ila o makayuhom sa ila. Pabatsago naton sila nga ini balay sang Dios kag ang tanan gina-welcome sa balay sang Diyos. Mga kauturan, ang Ebanghelyo, si Marta kag si Mary. Si Jesus, abyan nila. Si Jesus, nakaagi. Pag-abot ni Jesus, abaw si Marta. Diretso dayon sa kusina. Digamo, himos pamahaw, himos pagkaon. Mga kauturan, wala man niya ginatagaan atensyon sa Jesus. Eksperyensya manakon. Kanami, goodwill, gid man sa mga tao, ha? Goodwill. Saka sa balay. Ang una ginapinsar sa ginasakaan mo, ay, Father, anong pamahaw mo? Father, mahimo sana kami pamahaw. No. Ang pare, wala nagkakadto sa aton balay sa pagkaon. Ang pare, nagkakadto sa aton balay sa pagduaw, sa pagpangilala, sa pagpamangkot, kamusta ka mo? Sa pagdala sa presensya ni Jesus Christ. Okay, normal gid ba ina nga maprepara kita jutay nga pagkaon to accommodate hospitality, mga kauturan. But the best kind of hospitality is pamatiay. Nagkadto ina dira kay may ihambal. Nagkadto ina dira kay luyag magpamati sa imo. Importante, mga kauturan, sa aton pagbisitahay, pagduaw sa isa kag isa, let us be present to one another. Ang bisita naton, nag-istorya sa aton, pero ang aton nga pinsar, ara sa kusina, kung bala ang pabakal naton nga Coca-Cola, nakaabot na. Pabatian nato ang aton bisita. Let us be present to one another. Ari kita dere Domingo. You have come to the house of God. Si Jesus ari dere nagapamati sa imo. Kay balo siya kung ano ang ara sa aton tagipusoon. Luyag siya magpamati, ginabungat nimo. In the same way, yung si Jesus, pamatian naton. Amo naging obra ni Mary, ang utod ni Marta. Nagpungko sa tila ni Jesus sa pagpamati. Sa aton pa, forma ina sang disciple. Disciple, mga kauturan. Tagapamati sa kay Jesus. So mga kauturan sa aton na pagtrato sa isa kag isa. The list nga masiling naton ay good morning, mayong gabi, mayong aga, then with a smiling face, then pagpamati ay sa isa kag isa because as we welcome one another, gina-welcome naton ang Ginoo. Palihog magtindog ang tanan.
Tanan kita palihog. Nagatuwa ko sa isalamang ka Diyos. Amay nga makagahom sa tanan, mabubuhat sa langit kag santuta, sa tanan nga makita kag hindi Nanaog siya kikan sa lang. Nagipanampol siya ni Maria Magdalene. Sa lalaki sa Espiritu Santo, pagdahimo ang tao, ilangan siya sa krus tungkol sa aton. Sa suko imo sa Pilato, nagkanto sa Pitubo, katabato siya sa katapaan sunod sa kasulatan. Nagtikod sa tuos sa amay, pagkakari siya liwat na may mayao, sa pagkakulo sa mga buhay kay sa mga natay, pag-ang-iyag din ang lula sa katapusan. Sa tuwa po ng Espiritu Santo, bugtong anak sa Diyos, ginaganak sa amdagikan sa langit, kagipanampon siya, Nagatuwa po sa simbahan sa Santa Católica Apostolica. Nagatuwa po sa lamang abunyan, kapatawaran sa mga sarap, kapaarapan na po sa pagkaman sa mga pinatay, sa pagkabuhi na wala sa lingkasan. nagatuwa ko sa Espiritu Santo. Aton natunon, sinubo sa aton Ginoo, pahagi sa aton mga utod. Mereka kinahanglan pagmalisdan. Magsiling kita, maluoy ka sa iyong katauhan o Ginoo. Maluoy ka sa iyong katauhan o Ginoo. Ginoo, nagapangaluyo kami sa imo, sa imong hatag sa imong subahan, ang mainawaon nga mga manugbantay, na magapakita sa imong pagpasensya kag kaluoy, tira sa sakramento sang Santo, ang Ginoo kag mapakabanhaw sa mga minatay, kag sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Magamuyo kita nga aton batunon sing bug-os ang aton Ginoo. Dira tura nga nagpatigayon sa mga injustisya kag nagahimo sang iya siningalali kag mga hukmanan nga nagadala sang katarungan sa tanan nga wala sing diskriminasyon, gani kami nagasiling. Maluoy ka sa iyong katauhan o Ginoo. Ginoo, nagapangamuyo kami, nga himuon mo kami nga mainawaon niya katauhan, nga nagadala sang kaduwig kaguma sa mga Sa sakramento sang pagpakiguli, kami nagasiling. Maluoy ka sa iyong katauhan o Ginoo. Ginoo, nagapangamuyo kami para sa may nawaon nga sosyedad, muyo kami sa imo, nga mangin mainawaon kag magpasensya ka sa amon. Kung kami nakasala, kag makikuli kami sa imo, gani kami nagasiling. Maluoy ka sa imong katauhan o Ginoo. May pagmahon nga may hibuang amon makatagitusuon, nga maging kaangay sa pagitusuon sa maayo nga managpantay. Nga nagadala sang kaluoy kagugma sa mga nagamasakit, kag mga tigulang, sa mga balo kag mga ilo, sa mga nadulaan sa Hibuang amon makatagipusuon nga maging ka angay sa tagipusuon sa maayo nga manugbantay sa Jesus.
sa Ginoo sa O Diyos, mga maramay, ibagihim kitang sarili-sari, ang kasakripisyo, samdaan, nakasuktanan, sa isa lang kasakripisyo, patuna, hindi siya ang amon makatulot, sumong na imagin baton, kapit. Pangamuyo, kumamanga auto, dagadagatong sakripisyo, ang amon mag Kristo na ang Ginoo, ang Ginoo yara sa inyo. Pagkaraman sa Ayaw, ang inyo kasintasi. Magpasalamat kita sa aton Ginoong Diyos. Sa kagamay. Tapos sa kagagin, magpasalamat kami sa imo, santos nga may kagi kay Kristo, mga Ginoo, pagi sa pagkatao sa imo anak, ibayaw niya ang amon kinaugali, maratukan, Kadulot, subong may maginbaton, kaginbindisyonan ang dulot ni Abel, agud nga ang ginahalad sang kada isa sa amon. Sa pagpadungog sa imo santos nga ngalan, anak, ginbayaw niya ang amon. Mga arkangeles, nag-aamba kami sa walay untat, pagkalantahon sa imo himaya, madaga siling. Kinaugali nga napukan sa iya pag-antos, ginpanos niya ang amon mga sala. Santos ikaw na toro binawakarte ko rin sa tanang pagkasantos, gani patala ang mga espiritu sa pagkasantos sa inyong mga tulot, pagod naman di mo para sa amon, malawas at dugo sa amang Ginoong Heso Kristo. Wala pa siya gintugyan sa kamatayan, bakit siya kinabubuton, iya ginipuha, kagintamihan-tiha, kang pinakatay, kagapasalamat sa iyong kagyalig ipanagtat sa iyong makaginsuan nagkasilig. Magkuha kabutanan at magkaawin sili. Kaya hindi ang mga paglawas may gatugyan para sa iyo. Ang kalis ito sa liwag at ito sa nagkasilig. Magkuha kamatanan sa pagbinom sa sining kalis. Kaya ini ang mga ang kalis ang akong dugo. Ang dugo isang bago katwalay katapusan kapasugtan. Kay kaula para sa inyo para sa tanan. Sa katatawaran sa mga sala. Ito yan sa akong pagbabaran. Kag maginom sa sining Ang kalis. misteryo sa Kay ini ang mga angkalis ang akon dugo. Ang dugo sang bag-o kagwalay katapusan kakasugtanan. May gaula para sa inyo kag para sa tanan. Sa kapatawaran sang mga sala, himuan ninyo ini sa akon handamanan. Ang misteryo sang pagtuo.
Ganamay, amang ginahalad sa imo ng tinapay sa kabuhi. Kagnikali ang kaluwasan sa pagsaulog namon sa nga dumanan, sa pagkamatay, kag pagkabanhaw sang imo anak. Nagpasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabig nga bagatako sa pagatubang, kag sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagkapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon, nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo, dumdumag masimbahan na lapnag sa bugas sa kalibutan. Himpita siya sa paghigugma upod sa amon Santo Papa, kasi Francisco, sa amon Obispo, kasi Patricio, sa amon Obispo Emerito, si Vicente, kag sa tanan nga kaparian. Dumduma ang mga sakop, sining amon katilingban. Ang mga kalag na amon subong ginapamisahan. Sila nga nagtaliwan nga may paglaom nga babanhaw. Dumduma man ang tanan nga nagkalamatay sa imo pagkaabihan, batunas lang sa pagtanaw sa imo mahimayaon nga nawong. Sa amon nga ardiri nagasimbak kaluoy kami. Bendisyon ni ang amon mga intentions, ang mga pagpasalamat, ang mga pangayo sing pag-ayo kag pagbulong sa amon pagbalatian. Agod maambit na mo ng kabuhi nga walay katapusan, magdayaw kag maghimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Virgen de Lois ang Diyos, upod kay San Jose iya esposo, upod sa mga apostoles, kag kay San Sebastian, kag sa tanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo, paagi sa imo anak nga sa Heso Kristo. Paagi sa iya, upod sa iya, kag dira sa iya, gidatag sa imo, O Diyos, umay nga makagagahom sa kaisahan sang Espiritu Santo, tanan nga dungog kag gimaya, sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Kaginsugo sa aton maluluwas kag sunod sa iya gintudlo, mga muyo kita sing may dako nga pagsalig. Amay namon ngayon nagkasa mga Luwason mo kami o Ginoo sa tanan nga kalautan, natagi kami sang pagdait sa amon mga inadlaw. Buligya kami God maluwas kami gihapon sa sala kag palig-una kami. Sa tanan nga mga palaligban samta nagapaabot kami.
sang bulahan nga adlaw nga amon ginalauman nga magabalik sa Hesus Kristo nga amon man luluwas. Kay di mo ang inharian, ang gamot kag ang himaya sa mga tuig, sa mga O Ginoong Kristo, ikaw nagsaling sa mga apostoles, ang paghidaet tinabilin ko sa inyo. Ang akong paghidaet tinahatag ko sa inyo, hindi pagtamda ng amon mga sala, kundi ang pagtuo sa imo simbahan kag suno sa imo ginsuling, hatag siya sing paghidaet kag pagiusa, ikaw nga nagakabuhi ka nagahari sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa siningation, kada isa sa aton magabaton sang paghidait sang Ginoo. Kag kada isa sa aton instrumento sang paghidait para sa isa kag isa. At the same time, ang aton pagtamyawanay isa ka indikasyon sang aton pag-welcome sa isa kag isa. Ang paghidait sang Ginoo yaragihapon sa inyo tanan. Magatagay kita sang paghidait sa inyo tanan. Yari ng Ginoo, Yari ang Ginoo, kasaya gugma nagahatag sang iya kaugalingon para sa aton. Aton siya abi-abihon sa pagbaton sa santos nga kalawat. Abi-abihon naton siya nga may paghigugma kag pagpasalamat. Yari ang kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, bulahan na maginadapit sa bangketi sang kordero. Ginoo, dili ako takos nga magsulod ka sa akong puloy-an. Apang imit lang lamang ang sa kapulong, kag mag-aayo ang akong kalag. Lawas ni Kristo. Amen. Akto sa Espirituhanon nga pagkalawat. Ginoong Jesus, nagatuwa ko nga irakagid matuod sa labing balaan nga sakramento. Ginahigugma ko ikaw, labaw sa tanan nga mga butang, kag nagahandom sa pagbaton sa imo sa akon kalag. Sa siningation, tungod ko, hindi ko ikaw mabaton sa santos nga pagkalawat, bagkari kabisan lamang sa espiritual nga pamaagi sa akon kasing-kasing. Nagahakos ako sa imo nga daw kasubong nga ari ka na sa akon, kag nagahiusa ang akon bugos nga kaugalingon sa imo. Hindi ako pagtuguti nga mahamulag ako sa imo. Amen.
ang lawas ni Kristo. Matahong ito nga sagrado, pagkikugma sa Diyos, labag sa tanan, ang Ginoo yara sa aton. Ipaambit sa Diyos ang upan, ginula sa tanan nga katawan, sakripisyo sa Diyos, kaluwasan sa tao, sugong sa mga katuwigan. Amen, Amen. Ihulog kita sa lawas ni Kristo. Amen, Amen. Tanan kita isa lamang kay Kristo. Tanan kita isa lang para kay Kristo. Ini ang lawas ni Kristo, matahong sa Diyos ng tao. Misteryo sa Diyos, kalawasan sa tao, patungkalan sa pagtuo. Ini ang dugo sa Kordero, ginula sa krus sa regalo. Ginula sa krus, ginhalat sa altar, sa pagigmang pagkabalaka. Amen, Amen. Inbulong kita sa lawas ni Kristo. Amen, Amen. Tatanan sa lawa kay Kristo. Amen, Amen. Inbulong kita sa lawas ni Kristo. Amen, Amen. Tatanan isa lamang kay Kristo. Amen, Amen. Inbulong kita sa lawas ni Kristo. Amen, Amen. Tanan kita isa lamang kay Kristo. Tanan kita isa lang para kay Kristo. Tanan kita isa lang para kay Kristo. Mga muyo kita. O Ginoo, tamda kami nga ginsagod sang lawas kag dugo sang imo anak. Kag himuang nga magsaylo man kami halin sa amundaan nga kabuhi sang sala. Pakadto sa bag-o nga kabuhi sang grasya. Ginapangayo na mo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog pagpungko sa makadali para sa mga pahibalo. Aton ginapasalamatan ang aton nga sponsor sa Sininga Santos nga misa, amo ang medalya sang Milagrosa kag Capitol Heights 4. Kag sa masunod nga Domingo ang aton nga sponsors amo ang lectors, sa alas 9 amo ang Mother Butler Mission Guild and BEC sang Santo Niño, kag sa alas 6 sang gabi amo ang BEC sang Riverbank. Sa kaangtanan sang aton nga pagsaulog sang ika-50th sacerdotal anniversary sang aton Cora Paroko Monsignor Felix Baskin sa December 23,
Ang second kolekta kada first and third Sunday magakadto para sa sining nga helikoton. Madamo gid nga salamat. Palihog magtindog ang tanan. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa inyo. Kabay bendisyonan, kabatanan sang Diyos nga makagagahom, Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng santos nga misa, maglakat kita sa paggidait. Salamat sa Diyos. Palakpakan nato ng Ginoo. Idagkaroon sa kalibutan, kada panglakadon, padulong sa amay naton, sa kay Kristo magiliog yun, pagpahinulso dapat himuon, sa pagpagod magpadayon, pagpakigulising bukos, sa Diyos kag sa isig katawo, sa aton nga pagpasanyog, sa Kristiyano kanilingban, ibantala ang balita, sa tanan nga katawhan, ang katilingban, Kristohanon, aton pagayulon, ang ginharian sa kalarungan, kagigugma kagahiwayan, ang ginharian sa katarungan, kagigugma kagahiwayan. Nawatayin niyo kami nato sa pagdala sa inyo sa Santos nga misa sininga Domingo, katatlong Domingo sa nga bulan sa Hulyo. Direkta naman sa Gapon sa Our Lady of Candle Parish, no? Po sa kay Monsignor Felix Pasquin, no? Sa mensahe, no? Kag liturgy sining Domingo. Balikan tayo dito sa Bubog Grizzly, no? Dogang pagid nga pagpatag, no? Ni Monsignor Pasquin sining aton nga mensahe, no? Sining adlaw iya sang Domingo. Kadasig no katatlo na kita Domingo sang ikapitong bulan, no? Sining tuig 2020. So sa mga nag-upod sa aton sining sa FB kag sa YouTube channel naton, subuman sa aton sining gapamati sa radyo sa 630 kHz, no? Sa nag-upod sining aga sa aton sining misa. So salamat kita kay bisan pa paano tayo sinaral ako sa tan sa puluyan. Sa gapon mo kabati kamo sa aton sining Santos nga misa. So tagsan na ni Domingo sin naton 6:30 sa aga, ha? At least daw magka-kuan pa ka muna, magka-tulo tiyempo pa, no? Kaya after sa misa, pwede na ko padulong sa mga merkado, paninda, ha? Kaya sila ito, padayon ang activities natin, sining adlaw iya sang Domingo, kadamo kita sa mga nag-upod, ha? Di lang din sa Bacolod, di lang sa Negros, ha? May pilapag ka mga utod kita, nga taga Negros sa Bacolod, nga sa iban nga bahay niya sa kalibutan, nga ti pagi sa aton sining YouTube kag Facebook, no? Makabati man sila sa mensahe, no? Sining nga adlaw sa Domingo, no? Nami chimpot sa bunga kay aya gineo sa mga wala pa nakasimba. Of course ti pwede pa mo makahapit, no? Magkalabay sa tagsa na naton ka makasimbanan. Ako do wala lagi makaron sapon, daw pumunta sing misa sa aton mga kasimbahanan. Mga kabombo. So, dugaya, balikan sa Bumog Gracelyn sa dugang pahayag, no? Kag mensahe sining adlaw iya sang Domingo, no? Kanami subong sa aton nga kwan nga liturgy, no? Nga atong nga balasahon subong adlaw iya sang Domingo, no? Pa maglakat kano kag magkwan bantala sing mayo nga balita. Balikan tabi si Bombo Grizzlyn from the Lady of Candle Parish. Bombo Grizzlyn, come back. Bombo Dennis, balik ito diri sa Our Lady of Candles Parish kag ang ining santos nga misa na aton nga napamatian, no? Magalagid na tapos kag ato sa mga kauturan Bombo Dennis ang nagkuana sa simbahan. Padulong na ko sa diin sila nga lugar makadto, ang iban mapuli, ang iban may baklon pa, no, para sa ila sining mga kinanglanon sining Domingo pagbanding sa ila pamilya. So, may lugar ba danis makaupod naman ang aton sining
celebrator, no? Si Monsignor Felix Pasquin, kaya subong nagapatigayan pa siya sa blessing sa likod. No, kagati samtang gahulata sa iya kanami isang aton sa ning ebanghelyo ang homilya ni Father o kuning Monsignor Felix Pasquin Kagina regarding no sa mag-utod nga si Marta kag si Maria Mamodanis ang tagaan tagid teon perme ang Ginoo kag iatag ta aton sining party sa mas importante nga mga bagay no hindi sa mga bagay lang dali lang man maglipas Mamodanis. Sakto na kay ti Tunubisan hindi sila mo padulong pa sa simbahan at sa Domingo dili sila matutok sa bombo. Magkapatingin sila sa mensahe no sing mayo nga balita na bumugay sila sa subong ting ang balasahon sakto na balto mo si kay Marta kay Maria no si Marta ito sako lang permi sa iyang obligasyon sa iyang kamati sa nga pulong sa Ginoo. So importante man na nga magkamati kita at least ma-implikan naton kag mapangabuhi man naton na Bombo Grislin ang mga pulong sa Ginoo Bombo Grislin. Yes, Mamodanis sakto gina no. So diin kadira kay Marta ka o kung ikaw si Maria. Kaga syempre may mga kinanglanan man ta Mamodanis nga kapuson, himuon, pero unahon tagidanay no ang Ginoo. Pagpasalamat, pagsimba, syempre kung wala siya, wala man kita may mahimo no kag di mangin successful sing tuman sing completely ang imo sini nga handom imo nga goal sa life mo. So amo na isa sa mga lessons man natudlo sa aton no sining ebanghelyo nga hindi sa tanan nga tion bala Mamodanis lang kita relax man no kay mas more relaxing kung ara ka sa ginatawag bala nga pagsimba sa Ginoo kag pagpasalamat especially sa pagpangayo man patawad kag sa paghinusol sa mga kasalanan nga ginahimo ta sa tanan. Sa isa ka semana kadlaw para sa aton sila kadlaw para sa Ginoo dili kay sa kadlaw sila ka oras Bombo Grislin importante kada Domingo sa lang ka oras okay na makabati lang kita sa mensahe mapulong makakadto ta sa simbahan for good for an hour okay naman na Bombo Grislin. Yes, Mamodanis, okay gid no nga 1 hour nga pagsimba kay kung mga muyo ka lang kakulang man mala Mamodanis mas manami kung magkadto ka gid simbahan or diri sa ato na mamati kita sa Pamaradyo Bacolod live kita sa Facebook no sa YouTube man. So kala mo sa mga pamaagi nga mapalapit kita sa aton nga Ginoong Dios paagi sa pagsimba especially sa adlaw sang Domingo Mamodanis. Sige kilala ko blati kon wala ka oras, wala ka panahon sa Ginoo. Paano kung ang Ginoo wala sing panahon simo? Amo gina. Mamodanis, amo nang pinaka namin nga hugot nga nabatian ko. Mamodanis, amo nang manami mangani iya kay si Lord bala. Isan nga nagapabaya kita, wala kat kita kadumdum sa iya. Siya always kadumdum sa aton paagi sa paghatag sang grasya sang kabuhi. Pamuklaton ka sa aga, no? Kag makaupo pa imo pamilya pero wala mo na realizar, wala mo na ginatagaan sang importansya. Makatag ka lang importansya siya kung ara ka sa pinaka tiga nga sitwasyon. Pinaka grabe nga sitwasyon sa imong kabuhi nga ganistingan imo pagtuo. But muna nga tudlo sa aton sini nga ebanghelyo no nga daw pasalamatan tagid ang Ginoo Mamodanis. Wala dapat sang absent ra. Bombo Grislin mo kung nara ka sa muaya daw malipatan mo siya mo pero kung nara ka sa kasakit daw tanan nga santos masambit mo ang ngalan. Yan Mamodanis no amo na ang nature katawo bala no so isa man ka sa ato na reminder so Mamodanis siguro sa likod no madamo sang gapa-blessing kay Father o kung kay Monsignor Felix Pasquin pero dugay makatudo siya kung damo kay Mamodanis no ato na lang pamati no sa
ang iya sa nga mensahe. Sige, basi lang alaman si Father no, kumasakos ako sa subong. So at least, no, pagita sa atong homily, sa atong liturgy, sa atong balasaon, at least, nakabati naman sa pulong, no, sa Ginoong aton nga mga tumulo sining ikatatlo nga Domingo sining bulan sa Hulyo, Bumbo Gracelyn. Yes, Mama Dennis, tsakto gina. So, kadasig sang tiyempo, dugay-dugay, magalumpa naman kita no, sa mga dako pala nga seremonya sa simbahan. Mama Dennis, susubungan kita sa ordinary nga panahon, no, sa aton sining simbahan katoliko. Sige. Yes, Mama Dennis, live kita dito sa Our Lady of Candles Parish. Ini si Bobo Grace, din na report para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Salamat kid Bombo Gracelyn Lolobaton, no, direkta mismo sa Our Lady of Candle Parish, no, po sa kay Monsignor Felix Pasquin aton nga celebators nga sa misa subong adlaw sa Domingo, petsa 17. So liwata sa mga suki namon sa matag pulawati sa aton mga kabombo, bisala pa kamo sa ibang nga bahay niya sa Pilipinas o sa kalibutan, especially mga taga sa Bacolod, no, pwede kayo makaupod, no, sa ato si Santos nga misa tag sa Domingo, alas 6:30 sang aga, no, sa mga listener nato sa abroad, alas 6:30 sang aga diri sa Pilipinas, no, depende kanang oras na diya sa inyo, kahit dili na ikamo tiyempo po sa gapon sa nato tag sa Domingo ya atong gapon nga dalang Santos nga misa para sa aton nga mga tumulo, hindi na sa Negros, sa Bacolod, kundi sa gusto pa, no, magpamati sa ibang nga bahay niya sang kalibutan mga kabinan, no. So standby na kamo sa masunod naton nga programa sining adlaw ang Good Morning Philippines. So may mga ara naman kita ito ay nga mabisita, mga interview sa pila naton ka mga talakayan siniya nga adlaw iya sang Domingo. So inatanan na balikan naton karon sa aton sining Good Morning Philippines, makaligad lamang pila ka importante nga mga pahanumdom. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Suno diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishment sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer.
Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon, kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton, kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal, nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid, makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens, nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat. In Standard Time, 4 minutos na nakaligad sa oras nga alas 8 sa aga. Welcome na mga kabiran sa pagpangalagad sang Good Morning Philippines. Subong adlaw naman kita iya mga kabiran sang Domingo. Pet sa karasig lang sa mga inadlaw nato, no? Pet sa 17 kita, no? Sa bulan sang Hulyo tuig 2022. Kag sa gihapon kami ang inyong mga alagad. Bombo Dennis Rubica. Kag ako naman si Bombo Ansindol Sorilla. Good morning, Bombo Dennis. Yes, good morning Bomboan. Sa atin masok sa atin mga kabombo singad last Domingo. Mayong aga ba ko namin sa tiyempo nato na Bomboan. Namin gid lakwat sa subong niya nga Domingo, no? Magpa-relax-relax sa Bomboan. Amo gani man. Do ka okay sa nga to niya nga tiyempo. Pero sige, hapon pa mo, Dennis, hindi tayo mapakta, no? Basi dugay-dugay, maka-experiensya naman kita iya sang pag-ulan. May mga lugar, diriya sa aton sa Pilipinas nga, sige-sige, iya ang pagbubo sang ulan, mauntat, maulan naman. At isa bagay, basta bulan sang Hunyo, Hulyo, amo na yung mga tiyempo, Bombo Dennis, no? Kalaban na yung mga sulod nga low pressure, mga bagyo. Maulanon, gid man, aton panahon, Bombo Dennis? Yes, miskan talaga sa Bacolod, kag Negros, maghapon-hapon karo after lunch, ba mga alauna las dos, mabalaan mo na kay daw sulong ng galom daw panultol ng pag tupa-tupa sa ulan tag sa kapon niya bumbuan kundi sapon sa gabi may tiyempo gid nga matupa ang ulan or hindi ganyan sa kagahon sakto nambal mo mo gid ang panahon sa bulan sang Hulyo bagay ti may mga bumbuan sa aton nga mga matres no daw di sila wag problema sa pagpatubig pasubente sa mga humaya naton at least maka bulig-bulig ini mga pagtupa sang ulan diri sa probinsya kag of course man sa syudad ya sa Bacolod kiti balada ba na bubuan especially kon mga tiyempo na bla kinano magpatubig ka o kuan ka pamunyag sa imong mga tanom di ka na mga budlay pa kon may mga instansya may mga inoras no nga pagtupa so wala pa gali kita mo sa blabuan kon daw damol gid ang ulan bla isa oras do ga sulusan sa ba nang saran mo sing tubig ulan pro bumbuan amo gani Bombo Dennis no that is why amo ni nga tiyempo subong ang Department of Health nagapanumdum gid sa aton no ga 4 o'clock habit kita Bombo Dennis no last Sunday we had an interview sa Environment and Sanitation Division Head naton diri sa Bacolod City Health Office kinahanglan ang tanan nga mga nagakalaya nga pwede tineran sang tubig
pakulbon gid ina, Bongo Dennis. Himuson gini, pakulbon. Dili pag pakulbon, kung pwede pa lang himuson, ihaboy lang sa basurahan, no? Correct. Para tis ma-dispose na bala, no? Hindi na magbalik-balik, padang sinaton pwede, no? Muaran, or pwede nga itlugan, no? Sa lamok, kahit ibala tayo bumuan sa bungo, ang aton nga kaso sang dengue, terrible na, Western Visayas, Negros Occidental, sa Bacolod, no? May mga continuing cases kita, no, sa gataas sa subong kaso sang dengue naton. Correct, gataas. Sakto na 4 o'clock habit, no, para tis white sing kwana. Why sing may matiniran, why sing may metlugan ng mga lamok posible carrier sang dengue virus sa bumuan. Yes, no. So dapat himuon naton mangin matinlo gid kita, no, Bombo Dennis, sa aton iyang palibot, no, sa ugsaran naton. Kay kung nagapaninlo kita tanan sa aton iyang ugsaran, no, at least bala mapahagan-hagan kay ang lamok gatiner ni sa mga. We have to remember when bumudan sa mga clear bala nga mga water, no? So dira, no? So that is why nga hindi ka kapakot siya, why kakbalo kung sino ning pwede kadton sang lamok nga carrier gali sang dengue. Amo na ning pahanumdum naton sa aton iya nga mga kauturan kaga sa aton iya nga mga kabombo. Pero sa subong iya nga Domingo diri sa aton iya nga palatuntunan sa Good Morning Philippines, may nakahanda kita nga tupiko para sa inyo diri sa aton iya nga pangalagad, no, sa subong iya nga aga, no, diri sa aton iya nga palatuntunan sa Good Morning Philippines, mga tupiko nga ginhanda naton sa inyo, sa subong Bombo Dennis, ano gid niya, isa sa mga struggle man ang pagpangita sang trabaho, no, sa aton iya nga mga kauturan. Kabalogid kita nga bag-o kita naghalin sa pandemic ti ara pagid gyapon, although napahagan-haga naman ang tanan gani sa sining iya nga pandemic, pero ang employment bla sa mga kauturan naton ti ara pagid siya, no, amo pagini ang challenging man. That is why, no, speaking sang employment, sa subong iya nga aga mangin kaupod naton, no, ang public information office, public employment services office head naton diriya sa may syudad sa Bacolod, ang aton nga peso head, no, mangin kaupod naton public employment service office head si Miss Jovelyn C. Datuon, no. May kaupod naton siya subong iyang aga kay aton iyang hibaloon, no, ano ang mga programa subong sang syudad sang iban nga mga private agencies nga naga in partner with sa syudad sa Bacolod. Syempre Bombo Dennis, bag-o ang aton nga administrasyon, no, bag-o maning aton nga peso manager this time ang in charge, no. So aton inihibaloon subong yang aga ang mga local bala nga mga recruitment, no, paano nila ni ginapatigayon, kay dako ni siya Bombo Dennis nga bagay agod makabulig sa mga kauturan naton, especially those ang mga unemployed, Bombo Dennis. Yes, of course, titandem na rumumbuhan naton nga Department of Labor and Employment, Yes. no, DOLE, no, sa mga job opportunities, no, sa mga gusto makatrabaho, no. Kag siniman nga aga bumbuhan mga kaupod man naton ba isa man nagyapon sining ko bugal man sa aton nga probinsya, bugal sa syudad sa Bacolod, isa ka grade 11 student na sa nga Trinity Christian School sa Bacolod, magatiglawas ang Pilipinas, no. Dalon niya maningalan sa Pilipinas bumbuhan sa international sports event, no. Ini siya representar sa nga Pilipinas, no, sa duwa ka mga badminton international event, no, sa World Junior Badminton Tournament sa bulan sa Oktubre dito sa Spain. Terrible, ha? Kag magapasakop man siya, still nga lang gapon sa Pilipinas dalon niya sa ASEAN Tournament, no, sa bulan naman niya sa Nobyembre, bombuan, no. Ini siya mo ang aton nga maging guest mo sa bungaga, si Lance Gabriel Vargas, no. So nagligad nga anadlaw courtesy call siya, no, sa kay Governor Lacson bilang taga Bacolod, taga Negros, kay siling ko ti siyempre ngalan
hayahay sang Pilipinas ang pagkadaon niya sining duwa ka mga international badminton tournament bomboan do sikat gini sa no do ba ko mga alan niya balon tanay karon kung san no pa siya nagsugod nga hampang badminton wala bot sining international event ya local national bomboan nangin kampiyon siya bomboan mo so proud kita sa magilikanan of course batay na karon si Lance Gabriel Vargas Bomboan. Yes, that's right. No. And of course, sa subong iya nga gadriman sa aton iya nga palatuntunan sa Good Morning Philippines, halos excited ng tanan nga mga estudyante para sa face-to-face classes. 2 years, Bombo Dennis, 2 ka school year nga ang mga kabataan nagtener lang gid iya sa tagsa ka mga panimalay, no? Almost duha gid ka school year. And sa subong nga school year, ara pa man ang pandemic, pero do naka-adapt naman kita Bombo Dennis sa waay naman lang, no? And syempre, ang mando subong sang bag-o nga Education Secretary nga si Vice President Sara Duterte mabalik gid iya sa face-to-face classes. Ang mga estudyante by August 22 balik naman sa klase, no? Madasig lang mo Dennis, ga-adjust kita. So balik naman sa klase. So ang face-to-face classes by November. So ano ang as of this time, no? Ano iya ang dugang preparasyon sang Bacolod sang aton iya nga DepEd Negros Occidental. So this morning, mangina kaupod naton, no less than ang mismo, ang Public Information Officer man, ang PIO, sang DepEd Negros, ang Project Development Officer, sang DepEd Negros, si Sir Ian Arnold Arnaiz, na ang aton iya, mangina kaupod sa subong iyang agaman, diri sa aton iya nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. Bombo Dennis. Dumagay kayo daw excited na mga estudyante sa bumbubuan. Yes, Nga daw hindi na ko katultol sa kwarto. Kung hindi nga na yun sa eskwelahan namon daw, kayo daw nakatuig. Nga ba sinag-silo na bla? Na-miss sa aton nga mga estudyante ngila nga classroom. Kagila mismo eskwelahan, mismo si teacher nila. May man na. Kasi nga ito, hindi naman magulpiada, amat-amat na makabalik kita sa normal. Take on August, do 22. By November 2 o November, for 6 November, tada mo na ng full 100% na ng pag face-to-face classes na sa aton nga mga estudyante. Bombo, ante mo na, tagay preparado kay may mga tsakto bombo hambal mo, may mga dugang, no? Nga mga instruction, may pila pa ka mga dapat i-implement ang aton DepEd, no? Sa sining pagbalik sa face-to-face class. Isa na bumbuhan sa kuribuluan nga dapat sa tagsa ka mga school mayara sa na-prepare nga tawag ni daw isolation room. No? In case bla, may estudyante nga magpakita sang symptoms ng COVID, immediate ma-isolate siya kaya matagaan sa immediate nga medical attention. So muna ang isa sa mga daw panibag-o. No? Kung sa una, sa normal bumbuhan, mayara ta na tawag mga school clinic. No? Siya daw lain pag siya nga sistema, no? Bangod sang arap patagapon niya sa pandemya no sang COVID-19, no? Sa mga ganiti kailan guro sa mga estudyante naton nga ay pag diya nakapabakuna, magpabakuna gid no kay do halos tanan nga age bracket bumbuan 5 to 11. 12 to 17, no? Do ara na tanan no may pwede na vaccine, no? Pasaka na sa atong mga senior citizens. Of course, sa atong mga teachers na halos bumbuan na 95%, almost 100% naman sa mga school teachers ang fully vaccinated bumbuan. Correct. Kalabanan, no? Atong mga way nagpa-vaccine niya Bombo Dennis, sila naging man na choice. There are those nga mga tao yang hasta subong ka-close pa yang paminsaron sa pagbabakuna. No, so ilan naman na choice Bombo Dennis, no? Hindi naman na sila yung mapilit sang gobyerno kung hindi sila magpa-vaccine or hindi sila magpabakuna, no? So pero de bala na ang pinakaulihin ni nagahambal si
DepEd Secretary Sara Duterte, ang Vice Presidente, nga sa mga kabataan, vaccinated man or hindi man vaccinated, face-to-face classes na gid siya. Kung tanawon mo, ang mga ginikanan, halos nag-cooperate man tanan sa pagpabakuna sa ilang mga kabataan, Bombo Dennis? Correct, takto na bumbuan, no? Do halos tanan, na proti sa mga school age na guro, bumasi ko do halos guro ko naman majority naman na sila vaccinated naman, no? Kahit subong nga din bumam siya na panawagan sa gobyerno, do why naman may kuan gid. May ara pa may gapon po do gamay na lang bala. Kahit do halos siguro na saturate naman, may porsyon, pila ka porsyento sa ating populasyon nga wala pa gid man yato nakapabakuna ti iban din sa bumbuan, personal choice, sa iban ti may mga medical condition bla nga daway pa sing go ahead advice sa ilang mga doktor nga magpa-vaccine. So daw mo naman lang silang nabilin guro nga daw wala pa gid magkapabakuna bi bumbuan pro halos majority sa atong populasyon sa Negros, Bacolod, na-vaccine na man niya bumbuhan mo kahit amo na balta ang advantage nagsubong nga nakita nato do may trend naman sa pagsakasing kaso pero ini man nagpositive yung bumbuhan mga mild symptoms lang, no? Mild lang epekto sila kay man vaccinated na sila bumbuhan. Yes, that's right, no? So subong ti no less than ang aton iya nga presidente si President Bongbong Marcos ti ginaganyat gid ang publiko luwas iya Bombo Dennis nga magpabakuna kita sa aton iya mga kauturan sa aton iya mga kabombo, di ba may mga booster shots kita dapat. So gina-encourage gid kay kung ma-notice mo subong nagataas naman liwat ang kaso pero at least kung tanawon mo kay vaccinated na kita hindi na tanto amo na blang epekto. That is why nga okay na sa aton iya nga balik face-to-face, why na restrictions, ang mga travel naton, wala na restrictions. Pero syempre, Bombo Dennis, mas maayo gid nga protektado kita proteksyonan naton ang aton iya nga tag sa iya ka mga kaugalingon, especially ning mga kabataan, no? Mabalik sila sa face-to-face classes, lain gid jang bata nga bakunado. Inablang kampante ka, maski ano pang matabo, Bombo Dennis? Pag mismo ikaw mismo kalingon mo kampante ka, ang ginikanan sa isa ka bata kampante man nga pabalikon niya iyang kabataan o sa eskwelahan kay fully vaccinated na no dili ka bala makuan dili ka bala mahadlok nga expose mo sa sagwa after sing duwa ka tuig nga ti ara lang ka sa balay ara lang sa panimalay pamati sang lecture by via internet or module, no? Pero damo gid bumang gapon nagambal nga ti lain gid yang face to face, no? Kay ti ang interaction in between sa teacher kag sa estudyante, no? On the spot, no? Kag manami gid lain gid sang module nga todo okay man na pero ti mas nami gid to jang ato bangay, no? Sang maestra kag sang estudyante bumuan. Yes, that's right, no? Kung there are those nga mga parents or sinodera nga hindi iya magpabakuna, again, choice na gid na nila, Bombo Dennis. May mga tao yang hindi mo naman na maliso ang paminsaron. Maski ano pa kahambal sa gobyerno, maski ano pa mga hambal sa mga eksperto. So may ara. So we respect them. Kag tiila naman na iya, kumbaga imo naman na iya risgo kung hindi kaya magpakti mo, Bombo Dennis. Kag kung mahambal kang mga bata mo, hindi mo man niya pagpabakunahan. Ti imo naman na risgo. Importante, bla, ti inahimo man sang gobyerno ang tanan. The government can only do so much, especially sa pag-encourage aton nga magpabakuna. But, kabalogid kita, Bombo Dennis, nga dako-dako gid kita mang na-help sang vaccine, especially nga malampawasan tanitanan. So ari na ta sa punto nga again, face-to-face classes na at least, no. Ang aton nga mga travels, Bombo Dennis, wala na restrictions, no. Sa aton na lang ya kaugalingon, sa aton na lang gid tagsa ka mga kaugalingon kung paano kita maghalong. May mga contact sports event na nga ginapatigayon, Bombo Dennis.
Actually, di ba, ga-basketball na, ga-boxing na. Kaya di ba, during the pandemic, wala Why na siya, not? Bombo Dennis, ga-football na. Kaya during the pandemic, 2 years man yang nagdulog ang aton nga kalibutan, especially mga contact sports ni nga kinahanglan ang interaction gid. Wala gid niya, Bombo Dennis, grabing natabo sa aton, Bombo Dennis. Ito na bumbuan, no? To copper hunter tanan kag of course no sa Japon ang ginapanugyan nga pinaka-basic nga health protocol no tatong nga sundon sa Japon kay proteksyon gina sa ato sila nga kagulingon especially paggamit sang face mask kag kon pwede pa lang iaboy ta Japon ang pag grupo-grupo gibla ang gitawag nga physical distancing observe ta Japon na kay amo man lang duha ka pinaka basic bumbuan wala naman si iban no social distancing o physical distancing kag of course ini ginatawag nga paggamit Japon sa face mask pumiyara lang bumbuan sa may mga makitaan kita may masugata kita sa aton lang bilang area sa lokalidad sa barangay sa purok may pinanabla ka mga uto nato nga do wala na yung gagamit sa face mask mo ambot anong ila basi kang pante naman sila bumbuan nga fully vaccinated na ko may booster na ko basi bla mo ng tsuri nila pero mas mayog yapon mag face mask na para test daw ga pagiging na protection bumbuan yes may mga utod kita kampante na especially sa mga bulo-barangay sa mga purok-purok sa mga sulod-sulod nga area karabanan duway na sila ga face mask kung maglakat lang or din magkatodra mag-travel amo na sila mag face mask no pero syempre we have to remember gidya sa gihapon to take care sa aton iyang kaugalingon dako nga bagay na bulig sang face mask na notice nyo sa mga kauturan ta during that time sa pandemic sa mga tao nga permi ginamasakit permi ginatrangkaso Bombo Dennis wala na halos ginatrangkaso tungod syempre luwas na sa COVID nga ginaano naton gina-preempt naton ang mga viruses, mga bacteria, hindi man niya madali-dali penetrate sa aton. Kaya naga-face mask kita. So, dako-dako nga sa hygiene naton, gapang alcohol, kita gahugas, kita kamuta, dako-dako niya bagay nga nabulig sa aton. Bombo Dennis? Okay, bisan normal lang bumbuan, no? Ang yabok, ang asosing salakyan, no? Di ko na naka-expose sa gwa, daily abig, obra ka, pagkadto pa ka sa opisina sa balay mo, ka-travel ka, sakto na, no? Samtang nag-face mask ka, at least gamay lang nga portion sa pollution nga makasulod si mo. Presente sa, kunara ka, kung mag-heavy traffic, mag-rush hour, makitaan mo na daang aso sa salakyan. Okay ka face mask at bumbuan, at least, no, tisipab lang carbon nga magsulod sa imo sa ilong ginhawa mo in due time sa kalawigon bumbuan bisan pa paano may efekto na slawas tayo di ba yes no so that is why nga tsakto ng gobyerno naton Bombo Dennis hindi naton pagkakson ang face mask as much as possible magulo gasto mo na pero magasto kung magmasakit ka so samtang hindi pa ya safe tanan ti okay gid na ga sok-sok lang gid sa aton face mask that is why ang probinsya sang Cebu di ba ang Cebu nag-optional to sa paggamit sang face mask Bombo Dennis pero ginkontra gito ya sang National Interagency Task Force or sa Department of Health kay hindi pwede nga mangin optional na subong no as of this time ang paggamit sang face mask di ba Bombo Dennis Kamagani ang mga estudyante pagbalik sa eskwelahan, number 1 gid dapat may face mask gapon. Importante. Dapat ga face mask. And speaking sang pag-normalize sang tanan Bombo Dennis, di ba? May boxing kita, ga-cover kita, no? Mga utod naton yung mga Filipinos, mga pride sang Pilipinas naga-cover para sa boxing. Football naman kita karon sa gabi, no? 7:30 PM karon sa gabi, July 17 sa mga kabombo naton, ang Philippine Women's Football Team mag-aatubang ni sila sa Thailand, enkwentro sa Thailand para sa AFF Championship kag sa Rizal Memorial Stadium ni Bombo Dennis sa patigayonon ti hometown advantage ayan ini. So, amo ni sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo, magahatag kita sang update sa inyo sining Philippine Women's National Football Team. Tidri sa aton,
sa Rizal Rizal Memorial Stadium, Bombo Dennis, pati gayunon, ini iyang hampang, dito ka namin, man Thailand, ila enkwentro, pero balo ka naman, Bombo Dennis, no? Importante ni siya nga hugis, aara ka man sa imo sa nga hometown, di ba? Yes, ang natawag nga home court advantage. Yes. Kahit siyempre ang crowd mo damo, ang cheer arasi mo, ti maka-boost ang moral no sa aton nga mga player. Pumunta niya kasi kita bumbuhan to siyempre sa aton mo kay ti pulon ang bula. Correct. Ti pulon ang bula, so why ba ginapabura ng bula? So depende na sa mga kanta, sa mga players na ground. So batayin lang kasi gabi kati from time to time matag kita update magsiling ka football bomboan ikaw ako sa ligad duay pa din yati nagakover mo ta sa football sa panaad atong mga football tournament ti siling ta isa ka match no ang 45 minutes no sabay mga dugang pa na guro basta malabutan sa oras so sobra sa oras sining football match no in between sa Thailand no kag Philippines sa football no EFF Women's Championship no banami ini no singo sa una buman ako dito krusado magalantaw sang football anong hampang ni man daw di man ko mananamian sang anay nag-cover na kita daw na enjoy mo na exciting oh yes labi lagi ko magsipa ang team sa Pilipinas ba yes that's right cheer ka ba bumbuan mo no that's right so exciting ining hampang sang Philippine Women's Football Team. Karon sa gabi, bantayan nyo, makover kita sa Bombo Radyo, sa mga kauturan naton, kag sa aton iya nga mga kabombo. No? Pilipinas versus Thailand, who will win? Siyempre, pangamuyuan ta Bombo Dennis, Pilipinas kay una bes home court advantage ni siya kung tawgon naton pero hambal mo na gani bilog ang bula so that's why hindi magkampante no pero karon kita sa Bombo Radyo maga-cover kita ni maga-update kita ni para sa inyo karon alas 7 ang takna sa gabi. Okay, sige. Ma-pause kita for a while, Bombo Dennis, pagbalik sa aton nga palatuntunan. Maging kaupod na naton ang peso manager naton. Dri iya sa may syudad sa Bacolod, Miss Jovelyn Canoy Datuon. Dri sa aton iya nga pagpangaragad sa Good Morning Philippines. Ano ang masaming rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radyo Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang
sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging Sa ato niya nga palatuntunan, dirigid lamang sa Good Morning Philippines, kag padayon ninyo nga kaupod subong iya nga Bombo and Sindol Sorilia. Sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya mga kabombo, mangin kaupod naton this time,
ang peso head o kanang peso manager naton diri iya sa may syudad sang Bacolod, sa Bacolod City Government. Sa pihak nga linya manging kaupod naton peso manager Miss Jovelyn Canoy Datuon. Ma'am, maayong aga, upod mo diri sa Bombo Radyo Bacolod, si Bombo Ann kag Bombo Dennis. Hello, Bombo Ann and Bombo Dennis, maayong aga. Kag mayo aga man sa tanan nga naga palamati sa inyo programa, and thank you for this opportunity to share my insights. Especially, I am very proud and very privileged to be appointed by the City Mayor Albi Benitez to be the peso manager of Bacolod City. Yes, no. Sa sining sa present situation naton, Miss Jovelyn, diri sa aton very challenging ini nga tiyempo, especially ara pagyapon ng pandemic, although nga do nakabulubutwa ni kita jutay, pero ka very challenging lang nga mga kauturan ta, kadamo nawad ang trabaho, no, kadamo sang gakinahanglan sang trabaho, and of course isa gid ni sa mga thrust man sang imo sa nga office kung sa diin ikaw ang bag-o nga head subong ang Public Employment Service Office Head naton diri sa syudad sa Bacolod. Ambal mo na kani as appointed by Mayor Albi Benitez, Miss Jov. Yes, Bomboan, actually I never kung gid man gin expect nga ara ko gali sa lineup for that vital, I consider it vital position as far as the government of Bacolod is concerned. Kay amo ina ang sentro sang employment, deployment, scholarship, tanan-tanan nga mga programs nga related man sa social services. The perfect partner na sa sang DSSD, DSWD, TESDA, OWA, and POEA. So medyo challenging siya, Bomboan, but it's because of our training and experience with Congressman Greg Sataya. Daw hindi manggid kita mabudlayan, but ang problema lang is since nga bag-o ang tanan, bag-o ang aton mayor, nagapangapa ang tanan, but we are embracing the challenge not for ourselves alone, but for the people of Bacolod nga naga-expect gidya something from Mayor Albi himself. So hindi gid naton siguro pag hindi we will never allow nga mapaslawan ang Bacolod, especially Bacoleños nga naga-look up gid sa mga programa kag mga proyekto sang Benitez administration, Bomboan. Yes. Miss Jov, sa pagpungko mo bilang peso manager, anong una nga inyong ginhimo? Nakitaan ko may mga activities ka mo gahinon-anon ka to about sa mga employment opportunities. Anong una mo ginhimo? Subong officially nagpungko ka mo July 4 sang di ba nagpungko na kamo sa government center. Subong July 17 pa man lang. So barely 2 weeks. Ano nang nahimo sa imong office? Yes, Bomboan, we are very cooperative with the city government, especially sa nag-outgoing peso manager nga si Ma'am Rebecca Balikas. Oo, nangin maayo man ang aton pag transfer sang mga assignments kag kung ano ang mga papers, documents ang opisina. Pero nakita naton dito, Bomboan, nga may nakapending sila nga mga recruitment sa barangays. So, bilang we are reliant, kag reliable man kita when it comes to implementing the programs of the government, wala naton ginuntat. Instead, aton siya gin-implementar biskin na nga pa kita, kita kung paano i-implement. Pero with the right people around you, nami nga mga tao ang aton nakapalibot sa aton. Aton manahinay-hinay kaptan kung paano naton mahimay-himay kag paano ginaton na plastar ang recruitment process sa mga kabarangayan. And I felt so honored nga nanaugid kita sa mga barangay nga ini para lang mabalaan man sang aton nga mga sa grassroots itself. Ang grassroots dapat mabalaan nila nga may pwede sila sandigan sa gobyerno. And hindi lang nagakatapo sa sina nga recruitment sa sina nga barangay kung in case gid man hindi sila ma-hire. It's because we have this pool of applicants sa government center nga may nami gid nga plano si Mayor Albi for them. Okay. So nanaog kita ma'am sa barangay, bali
ano ni siya ma'am, anong mga recruitment, anong mga ginhimo ta, anong mga job opportunities or para sa ila ni sa mga kabarangayan nga ni ma'am? Yes, naog kita sa mga barangay like Villamonte, Barangay 20, Mandalaga. Naog kita sa sini nga mga barangays with the partnership of Save More Supermarket. Ang kalabanan naton diri nga mga employment vacancies are those related sa customer service. Cashiers, frontliners. So these are the openings nga ginhatag naton kahigayunan sa aton nga mga kauturan sa grassroots Bomboan. So bilang bag-o nga peso manager ma'am, nakit-an mo kung ano pa kadamo ang mga unemployed naton nga mga kauturan diri sa Bacolod sa 2 weeks ha? Anong nakita mo sa sitwasyon ta? Yes, Bomboan. Before kami nag-transfer sa government center, Bomboan, gintugyan na nakita ni Mayor Albi nga mangin temporary HR sang Albi Benitez administration nga nag-hold kami gani sang office naman dito sa Kadiwa or sa PEDIC. May ara nakita subong from May 31 up to now, may ara na kita sang 6,000 plus nga applications. Wow. Nga wala kita kabalo kung paano tani sila i-plaster knowing we're just in 2 weeks pa lang kitang nakapungko. But with the guidance of Mayor Aldi Bumboano, gaka-amaze gid ako. We are about to take off. Masulod kami sa mga dagko nga private companies all over Bacolod to have and strengthen the partnership of government and the private companies. Yes. Oo. So, diri ni mahalin sa aton ang mga prospect nila. So aton ini i-plaster sa mga government sa mga private companies niini nga we can provide sa mga ginapangita nila nga mga aspiring applicants sa ilang mga companies. Grabe ma'am, 6,000 ka mga applications ang ara subong sa and counting. And counting. So, these people nga ni ma-consider ginaton ni sila mga unemployed ni sila, ma'am? Or usually kung makita ta sa aton nga matrix, mga ang pwede talang ma-consider nga pwede ma-deploy or unemployed are maybe ara sa 60 to 70%. Okay. Kay ti ang iban medyo ara na sila sa retiring age nila. So, baka sakali bala. But yet, wala naton gina-deny para lang gid ginatagaan taman tsansa. Kung hindi gid man sila base ang ila kabataan, graduate na, senior high school graduate na, college level na. Na somehow, base kung hindi man para sa ila, base para sa kabataan nila. Okay. Yeah. So anong kalabanan nga mga opportunities, mga job opportunities ang nagahulat ni sa ila, Miss Jove, nga pwede gali, may mga masudlan nga mga trabaho, nga mga kaangay sini sa Bacolod? Aside from supermarket? Yes, actually, Bumboan, damo kita sang mga ITs nga naga-apply sa aton. Mga ITs nga I do believe kinanglanon gid subong sang mga kompanya, mga computer-related nga mga courses. And may ara man kita mga number-related courses like engineering, may ara man kita da mga accounting graduate nga pwede naton mahaboy sa mga companies nga gina-look forward na naton subong nga mangin partner naton. So may jutay kita nga mga network from congressional office and with the may basbas man sang aton kongresista nga pwede gyapon naton ma-maximize ang ini nga mga partners and linkages in order for us to really take off that much para lang gid sa aton mga kauturan nga ga-hope nga tani makaubra after 2 years nga pandemic nga never gid sila nangin employed. Na wala gid na employed. Correct. Tambal ko na gani kay na Miss Jove. During the pandemic, no, damo na wad ang trabaho, although may ara man iban do kadto sa mga ano na bala, mga rider bala, Miss Jove, no? Do amo nang ilang gintrabaho, amo na. Pero ka-challenging gid because may ara man tuod nga mga nagkalawad-an gid iya sang trabaho, no? So, ang imo nga office subong sa duha ka semana officially mo nga pagpungko amat-amat ni nga naga-partner ka with other private companies. So, anong makitaan mo sa mga private companies nga naga-tie up man sa inyo sa City of Bacolod? Inamin ko bala, Miss Jove, ka mga ano man sa ila, ka mga cooperative man, ka-friendly man sa city government?
Yeah, actually, mas na-feel ko subong daw nangin open di ang gobyerno ni Mayor Albi. Daw ma-feel ko subong nga daw mas hapos ang pagsulod nila. It's because direct bi subong ang aton nga pag-address sa mga concern bungbuan. For example, kung hindi ma-address bi sa akon, pwede ya karikta kay Mayor Albi. Do ara balang open si Mayor Albi to sit down in a table and present your agendas and then tanawon sang aton gobyerno kung diin kami masulod. Pero ang aton subong mga private companies, they are keep coming. Daw damo kita gani subong invitations, damo kita mga courtesy call nga pagahimuon. It's because they really wanted to have a partnership with us. And because of this lihok sang aton mga private entities nga open sila gali for have this partnership with the LGU, mas nakita naton nga mas hapos sa aton subong maggiho kay hindi lang subong ang gobyerno lang or ang mga government agencies ang aton saligan. We can also rely with these private sectors. Ang importante man lang sang private sectors bumbuan, medyo ano gid sila as much as possible productivity ang ila gusto. So since productivity ang ila kinahanglanon, mag-increase ang productivity sang ila nga kompanya, I think they really wanted to have this fresh and promising young fresh graduates, I guess, nga damo man kita sa aton pool of applicants. Yes. So speaking sa mga applicants naton, ang majority sa nakitaan mo sa mga applicants, Ms. Juve, mga fresh graduates, gid? Or ano? Yes, pero mga fresh graduates kasi actually bumbuan, pero ginakasubo ko gid no, I have to really tell this to the public. Damo kita senior high school graduates nga do gusto na lang nila mag-ubra. No? But because nangin scholarship coordinator kita for so long, no, nangin amugid ng aton forte, we are encouraging them to really push for education. Kay since damo man kita subong partner sa gobyerno nga naga-provide sang mga scholarship, gina-encourage tani sila nga mag-eskwela sa gihapon. It's because laing gid bumbuan nga may pathway ang aton gobyerno para sa mga bata nga ini nga hindi lang sila mag-settle nga maubra na lang kay once nga i-encourage tani sila nga mag-ubra na lang, they will settle nga mag-ubra na lang nga hindi sila makatapos. And we really know kung ano kabudlay subo nga wala ka tinapusan. Yes, correct. Aside, Miss, no, makanto na ko dira, kay aside nga employment, no, nagabulig kita para nangin mag-bridge kita para nga makakita trabaho ang iba naton nga mga kauturan nga nagakinahanglan, no. Ang peso, yara man ni nagatutok sa scholarship, ga-accommodate man kita para sa mangin scholar diri sa aton sa siyudad sa Bacolod, Miss Juve? Yes, Pambuan. Actually, kadamo sa nagakadto sa aton kay may mga existing scholars previous administration. Nagakahadlok sila, basi kakason sila, hindi ma-continue. Wala ina sa aton plataporma nga idalahigon ang future sang kabataan. No? So, ang aton lang is ang gitutukan ta kung sino pang wala nabayaran, sino pa ang nag-ululuntat, sino ang mga existing scholars. Kay para padayunon ta hasta nga makagraduate sila amo ng commitment sang aton mayor subong ni Mayor Albi. So I am very honored nga may amo kita na klase nga mayor no nga tapos ng politika we will work together. And at the same time, yes, we will be opening new slots for scholarship, but for now I cannot really go into details. Kay tanawon ta pa ang budget, kabalo naman kamo kung anong natawag number sa one budget. Consideration, Miss, ang budget. Yes, but open kita dira. Open kita dira. So if ever gid man may mga bag-o kita nga detalye para sa dira, open man ang aton opisina para i-publicize ina. Yes. Dira na, Miss, no? Kay syempre bagong administrasyon. So assurance na ni sa mga scholar, especially sa previous administration nga wala sang kakason sa ila, basta deserving lang sila nga mangin scholar sa gihapon. Yes, bumbuan basta makasulod sila gyapon sa matrix ka guidelines ng scholarship ordinance. Wala gid sang rason nga pangkakason ta sila. Kay ti ang iban sinisaila nakita taman nga nangin aktibo no sa pagkampanya para sa nagligad nga administrasyon. Galing tigin lang taw taman nga
nangin biktima lang ni sila sang circumstansya. Oo, Mga bata oo. pa ni sila nga dapat Oo. intindihon tagid. And right now, at stake ang ila future. So, hindi ta pag i-compromise ang future sang kabataan tungod lang sa politika. Kanami. Kanami gid. Miss Jov, ang ining scholarship nga ni ano lang sa government man nga eskwelahan or may private man? Kag paano ka makapasar sa mga bala sa mga government kundi opening naman sa school year? Kag paano ka mag-apply? Oo. Actually, Bomboan, based sa patterns ng ilang admission of scholars, no, as of now, wala sila naghatag scholarships sa mga estudyante nga ara na sa mga government schools since ang UNIFAST implemented sa mga state youths and universities and colleges all over the country. So, wala na ni sila sang ginabayaran nga matrikula. Oo. So, halos tanan nga scholars ang peso as of now are those from private schools. But during the presentation with Mayor Albi for budget proposals, daw lain naman ang pagtulok ni Mayor Albi sa sine. Kay supposed to be tagaan taman pagtamod ang mga kabataan, especially ang aton mga estudyante nga ara mismo sa eskwelahan nga gina-own sang gobyerno, which is Bacolod City College, mga amo ni bala nga mga eskwelahan. So may amo kita na nga window nga ginalantaw subong nga we might be changing some of the policies and guidelines of the scholarship program of PESO Bacolod. Okay. So, pwede ka mo sa gihapon makabaton sang scholarship nga like sa mga private schools, pero paano miss? Namin sa mga like ang sa Bacolod City College mas kita dira allowances para sa mga kabataan somehow yes. It's because nga wala naman sila tuod sang i-present nga statement of account kay amo na sang pinaka main nga requirement nga dapat may ginabayaran ang bata. That's why kinanglanon niya sang financial aid from the government. Siguro may jutay lang kita siguro nga i-revise sa scholarship program tani maka-plus-star na later on. Kay do ang mas gusto man niya ni sang aton mayor nga tani tagaan man jutay nga bisan allowance lang ang kabataan. Knowing nga tiga pamasahe man na sila, may projects man na sila, may uniform sila. So may amo na nga ginanantaw ang aton mayor, which is namian gid ko. Kay it doesn't mean nga libre na yang imo matrikula, wala ka na sang ginagastuhan as a student. Correct. So ginalantaw tama na and hindi tama na gingusto nga ara sila sa public school, kag wala taman to ya gingusto nga ato sila sa private school ang iban nga mga scholars. It's just so happen nga amo lang nang ma-afford sang aton kabataan for now. Correct. So amo nang gina-work out ninyo subong Miss Jov? Yes, gid Bomboan. Ginalantaw tagid na nga yes, tuod basi pwede ta ma-consider. Kay bisken pa paano dapat tagaan ta tuod pagtamod ang mga estudyante nga ara mismo sa aton ugsaran. I am referring to Bacolod City College just because amo ni sa ang eskwelahan nga ginapanig-ayahan sa aton syudad. How many scholars do we have as of this time sa na-turnover sa imo sa syudad sa Bacolod? Yes, we have 200 plus all in all, Bomboan. Okay. Ang na-turnover na sa imo, Miss Jov? Nga previous? Okay. Yeah, previous. And I think makalabot kita mga 400 including sa mga postgraduate scholars. Kaya may mga scholars sila nga masteral, doctorate. So, we are trying to, by Monday, ma-reach out na kami ni sa ila. I do hope nga amo man gyapon ang mga numero nila. Kaya para ma-presenta man ang mga bag-o nga mga palisiya sang bag-o nga administrasyon. So, mga 400. So, ni siya, nang i-reach out nyo ni sila isa-isa para hibaloon ang status kung ano na ni Miss Jo? Yes, we will reach out, Ged. We will take extra mile para ma-reach out ni sila para hindi basi balalain ang mangin consumption sang tao nga basi wala sila gintawgan kay wala na sila. So hindi ta gusto nga mamalisyahan bala. So as much as possible basi pwede ta sila gani ma-post sa amon nga page man sa PESO para makapakig-angot na sila sa opisina. Para lang gid nila mahamangin mahimuos man sila bala nga hindi sila paghilabdan sang administrasyon is because they came from previous nga opposite administration. Yes, Bomboan. So, ma'am, sa isining nga numero, mga 400 tanan,
maka-open pa ka mo slot nga may additional pa or ano dire ma'am? I guess maka-open pa bumbuan kay ang amon man lang subong ginahimo is we are coordinating with the scholarship coordinator sa tanan nga eskwelahan wherein may ara kita mga scholars ay para makita naton kung pila pa ang mga wala gid na bayaran kaysa nakita namon sa ilagin turnover very minimal ang mga wala na bayaran. So medyo may kwarta pagid man ang nabilin nga administrasyon sa peso when it comes to scholarship program. So, we will maximize the budget and very open si Mayor Albi nga dugangan pagid ang budget para magdamo pagid ang aton scholars. Kay ti nagabangon pa lang gid man ang tanan, so nami nga open gid si Mayor Albi for this program. Oo. Ma'am, kung mag-scholar ka, ano na siya, libre ang tuition with allowances? May libre nga allowance? Actually, Bomboan, hindi gid siya full scholarship. Alright. Kay sa previous administration, kung hindi ko magsala, based man sa ilang nga ginhatag sa aton, the scholars are receiving 12,000 per SEM. Okay. So that's 24,000 per school year. Oh, yes. So, kung lantawon mo sa mga private schools, may mga ara ko da makita, yang nga mga statement of account nga ara sa 26 to 31,000. So kung i-minus mo ang 24,000, dako gid siya nga buhin para sa isa ka ginikanan nga nagapa-eskwela sa isa ka bata sa private school. Oo. Paano ka ma-qualify? Especially sa Gamamati. Yes. Gin-revise, we are planning to revise the examination nga ginahatag sang previous administration Bomboan because we are ang aton di ginalantaw is we have to make sure nga ang bata is really deserving sa sining scholarship because this is taxpayers money, hindi pwede nga ihatag talang sa bata nga kilala talang bata because may connection man sang gobyerno. Oo. Gusto tatani lainon bala ang perception sang tao nga ay okay man na gani kay nakasudod siya kay alam gid na siya deserving gid siya and those students nga committed gid bala nga tapuson ang pag-eskwela no matter what happened in the middle of the year kay may ara nga nagaulunluntat do kanugon nga dapat mahatag patutani sa iban. So subong niya Bomboan, we will take on the next level nga may personal kita nga relasyon sa mga scholars ta. Para bisan pa paano bala kung maglabuot sa point nga daw maunta ta sila, we will do counseling nga pwede ta pa ma-save. Basi pwede ta pa ma-save nga hindi maguntat. It's because lang of financial instability. So we have to make sure nga deserving gid ang makaduan sang ining 24,000 per school year Bomboan. Kanami, no? Miss Jove, subong ang status subong gapamaton na kamo application. Wala pa Bomboan, maybe next week makahatag kita input sa public kay I think makabalos naman ang tanan nga scholarship coordinators nga gin-reach out namon last week for may ginapang mangkot lang kami nga mga importante nga detalye nga kung makumpleto ni pwede na kami ka-take off for new scholarship. So I am very sure nga open man ang tanan nga tawo sa paglantaw sang amon page kay medyo damo da subong ga visit sa page namon. And the Office of Peso Bacolod is very open sa tanan nga inquiries. In fact, ang ginahimo namon may naga-walk-in na da subong. So ang ginahimo lang namon is to get the details in case mag-open na ma-reach out kami ni sa ila for entrance examination para para hindi man anugon ang pagbisita nila sa opisina. So ma-exam gid na Miss Jove, no? Tapos ma-exam gid na para kumapasar ka or di ka kapasar. Aside from that, ang grades mo pagid? Yes, you have to maintain the grades of 85 nga GPA. So as much as possible hindi ka da magnubo kay ti GPA naman na bumbuhan. So para na sa kabilugan. So I guess that's fair enough para sa mga scholars para mag-strive harder man sila bala kay di para man isa kaayuhan nila after all. Gina-consider ang income sa family. These are poor but deserving students. Amo gid na iya dapat. Yes, gina-consider tagid ang income sang family kay di gusto ta man mangin fair man bala sa mga amo ni nga sektor nga supposed to be
galing ti kung kisabing bomboan wala taman gidyag na pangayo no. Damo sa aton mga indigent community nga kung magkwa-exam medyo wala nila gakapasaran. Do amo na. So we will try to consider man sa mga amuning aspeto kung paano ta bahig nga bisan pa paano bala hindi man matamaan ang aton mga kauturan nga ara gid sa indigent community. Pero kanami to sang isa balang luyag sa subong administration ni Mayor Albi to balang kung nag-eskwela ka sa Bacolod City College, syempre di ba nubo-nubo or wala ka na ginabayaran dira nga tuition. Tapos ti syempre Miss Jove dira ka eskwela kay di ba pigado una bes. Tapos hindi lang man ang tuition ang imo nga allowance kinanglanon everyday maplete kakamahal nga dan sang plete na subong. Correct kid. Yes, bomboan. May mga projects ka ti kung pigado ka gidya kumbaga ang pamilya mong ginikanan mo kapigado gid do ka impossible sa imo nga mag-eskwela nga why ka allowance, Miss Jove? Yes. Yes, bomboan. That's why gina-consider gid naton nga tagaan pagtamod ang ining aspeto sang scholarship program sang Preso Bacolod. And I am very happy nga nangin open si Mayor Albi sini. Actually, sa iya ginanaghalin nga, why not we will try to strengthen panamion tabing Bacolod City College, dugangan tabi courses, do amo na bala. Iti at least, instead of going to private schools, and then mauntat ka man lang, it's because of kapagyaduhon. Correct. So we will try to open courses nga gusto mo, nga di rin pumakwa sa Bacolod City College. At present. So do may amo na iyang picture, nga ginalook forward ang aton at Benitez administration, bomboan. Yes, Miss Jove, at presently, ang Bacolod City College, ano ka mga courses? Di ba, education, ano pa ganit? Yeah, ang education is their flagship program. Amo na yung performing gid. We have Bachelor of Science in Industrial Technology, amo ng BSIT. May BS Entrepreneur, may BS Marketing Management, may BSIS, and BSOA. Amo lang ginasubong ang aton courses dira sa Bacolod City College. Nga medyo limited siya sa mga gusto gidya sa mga accountancy, criminology, nga ginalantaw sang aton nga Mayor Subong nga basi pwede ma-expand kag mapanami ang Bacolod City College by adding these in-demand courses. Correct. Ang criminology, bala ang Bago City College, may ara na sila, Miss Jove mo, no? So, do okay gid guro kung mayari kita sa Bacolod, makaya na sang Bacolod City College man? Yes, I guess pagka-aktibo sang aton mayor plus ang aton nga congressman nga grabe man ang drive sa education. Yes, correct. And knowing Bacolod City College is under CHED, so may mga congressman man kita nga pwede ina ka giho dito sa babaw para mapanami ang Bacolod City College. Actually, ang kinanglanon lang sa Bacolod City College is the support of the local government. Correct. To really push for more para sa Bacoleños. Para magdamo pagid ang mga graduates naton by not just focusing on these particular courses, but we will try to explore for more courses like criminology, bomboan. Yes, correct. Miss Jove, aside sa employment, scholarship, ano pagid ang plan sang imo nga office nga himuon niya? Yes, bomboan, nag-reach out subong sa aton ang mga TESDA training schools for skills training. May mga skills training kita, may mga we are looking forward for DOLE nga mga programs kay naga-reach out sila sa aton. So ang gakakita ko di sa DOLE, bomboan is we can provide a livelihood sa grassroots. So may mga kabataan nga hindi nagidbi gusto mag-eskwela, i-try tani sila, itiponon tani sila, tanawon ta kung diin ta pwede kasulod. Kung hindi gid man sila basi ang mga iloy kag ang mga ginikanan pwede kita ka provide livelihood. Yes. So we are trying to reach out some other companies, even private entities, nga basi pwede kita ka build network through the local government, bomboan, basi pwede sila ka provide sa aton sa mga livelihood opportunities. Correct. Para gid sa aton mga kauturan sa grassroots. So we will not end from employment, deployment, and scholarship program, bomboan, since very active ang aton mayor sa tanan nga programa sang gobyerno. Kung hindi ta siya matupungan, ti dapat malabaw
bawanta ang pagkatrabahador sang aton mayor. Yes. So himuon tagid ang tanan bomboan nga mangin significant man ang paghatag sa aton trust and confidence ang mayor. Para makita yaman nga pwede gid gali isalig ang mga amo nga programa sa isa ka nagakapyot lang mikropono during his campaign. So bomboan, this is really new for me kaya abi ko manugkapyot lang gid ko microphone for Asenso. But yet the trust and confidence of the mayor is something beyond amazing bomboan. So ginapasalamatan tagid si Mayor Albi sa sining paghatag gid sang pagsalig sa aton. Yes. Siyempre, nakita niya man ang imong kapasidad, Miss Jov, no? Gusto ta kilalakon, no? Before we wind up, sa aton nga mga kauturan, kag sa aton nga mga kabombo, si Miss Jovelyn Canoy datuon, ang aton nga bago nga peso manager. Miss Jov, pero ako ya kabalo ko, halin ka sa kay Congressman Greg sa taya. Ano gid ang trabaho mo before kay Kong Greg? Kag nga man nakasulod ka sa siniya nga trabaho, Miss Jov? Yes, bomboan, halos tanan nga tao sa Bacolod do nakakilala na gid sa akon. Yes. Pero ang aton gid obra bomboan sa kay Congressman Greg nga office is that kita ang scholarship coordinator sang congressional office. So tanan nga scholarship, TESDA, CHED, educational, nagaagi na sa aton tanan. Hasta nga nakita guro ni Congressman Greg, na master ko na ang ining mga programa. Kintagaan niya ko ligwa mag-explore sa iban nga horizons. Hasta nga nag-represent na ko sa iya. Hasta nagaupod na ko sa iya. Hasta nga ang tanan nga mga bagay nga abi ko hindi pagsalig ni Congressman Greg sa akon, ginsalig niya sa akon. So do nasubuan ko ganing ado ginbuyan ko ni Kong galing hambal ni Kong palangga ya si Mayor Albi. So isa ni sa pinakadako or tikang niya para mabuligan man si Mayor Albi. So amo na dra lang ko anay. Do amo na. So bang nakita ko ganyan mas palangga ni Kong Greg si Mayor Albi kaysa sa akon. That's why nga through amo sina ginpa-help niya kadri sa Bacolod City Government. Kaya nakita ni Kong mo nga na-master mo na ning mga trabaho. So, dako ning mabulig mo, Miss Jov, sa peso. Yes, gid bomboan. So, salamat dito kay Kong Greg for his trust man. So, manugbito na ko katuig sa iya. And then, ginbuyan niya ko for this important task. So, hindi man lahog-lahog mangin peso manager bomboan. Kay hindi man lang ko ga-focus sa sina nga obra, instead nagabulig man kita di sa mayor's office. It's because ti bag-o diri ang tanan. So nagabinuligay kami dira. So samtang hindi pagid planchado ang tanan, wala gid taga-untat sa pagtrabaho until such time nga makita ta nga nakapungko na ang tanan sa ilatag sa kapulungkuan. Yes, no. So Miss Jov, salamat gid sa imo nga tiyempo nga ginhatag sa amon diri sa Bombo Radyo Bacolod. God bless you. Kakuno ng mga future dira nga mga makapakig-angot kami sa imo mga future nga mga hilimuon ninyo sa peso kay very vital na siya, especially sa pagbulig sa grassroots sa mga kauturan naton. So magapakig-angot kami sa imo. Salamat gid Miss Jovelyn Canoy datoon. Thank you so much, Bomboan. Thank you, Gid, sa tanan-tanan nga staff man sa Bombo Radio. Thank you. Salamat, Gid, sa inyo. God bless everyone. Salamat, no? There you have it, mga kabinan ng peso manager sa Bacolod City, si Miss Jovelyn Canoy daton. Very important na siya sa mga kauturan naton kay sa aton yung mga kabombo. Because she's, bilang peso manager, gadil siya sa grassroots, sa dalom, Gid siya. Kinanglan sa mga uton naton trabaho, no? Employment opportunities, kinahanglan scholarship, kinahanglan livelihood. These tatlok mga bagay are all important, di ba, sa mga kauturan naton, especially subong ang trabaho during the pandemic, damo nagwad ang trabaho, or may trabaho ka man, pero titudo ka remedyo general, kaalang-alang gid. Syempre, kinahanglan mo ma-sustain imo pamilya. Di ba? That's number 1. So, kung may maayo kita nga peso manager, I mean, mas mahatagan opportunities ang kadamaan, so mas makapaayo gid matutukan. And then the scholarship program, kabalugid kita because ang kapigaduhon madamo ang hindi makaeskwela, tuntuod gid na iya, no? Sa kapigaduhon
ga-eskwela katod, like for instance, ga-eskwela katod sa Bacolod City College, ti galing anhon mo, kay ti, pareho na, hindi gani kasarang, ginikahanan mo magpakaon sa inyo, mapa-allowance pa sa imo. So, mas maayo gitod nga mapa-strengthen na siya, no, sa kapigado sang sitwasyon. And of course, ang livelihood sa aton iya nga mga kauturan kay sa aton iya mga kabombo. Kinanglan ta, debla, kadamo sa mga utod naton nga yara sa panimalay, pareho ni mga mga iloy, syempre, bana mo to, remedyo general amo ni, tapos ikaw, hindi ka dapat man magpahimuyong nga iloy, bas kaya ka sa balay, kay tungod nga gapakaon kamo bataan mo, gapa-eskwela kamo. So, kung may maayong livelihood nga programa, nga mabulig pa man ang gobyerno naton, di bala, mas makapaayo gid. So, that is why ang peso, mas manami kung mapapa-strengthen, mas manami kung gatrabaho gid siya, kay dako-dako ni nga bagay nga makabulig sa idalom gid ya, sa grassroots bala, no? Amo gid ni siya kay debla, mga utod naton kadamo sang dapat gid siya nga mga bululigan. So, we're hoping nga mahimo gid na siya subong sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo. So, sige, no? So, sa aton nga pangalaga diri sa Good Morning Philippines, dugang pagid iya nga mga tupiko, aton iya nga diskusyonan diri sa aton iya nga palatuntunan. Dahil gid ha, stand by. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga buligan ng imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kaag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon ka nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Mga
Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kang mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o kung sunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kung subtype ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade.
Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtub sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor.
Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang Balik na din pagpalagad siya platutunan. Good morning Philippines. Oras ang Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 35 minutos na ang nakaligad sa takna nga last 9 sa agama kami. This time, kadto naman kita makabinano sa isa naton ka guest, sa naton ka bisita sining aga dili sinyo platutunan Good Morning Philippines, isa ka taga Bacolod, nga magarepresentar
sa Pilipinas, no? Dalo niya ngalan sa Pilipinas sa duwa ka mga badminton international competition this coming October and November. Mga kabinan, no? Ini siya taga Bacolod, no? Taga Negros. Ini siya si Lance Gabriel Vargas, no? Isa ka grade 11 student sa Trinity Christian School diri iya sa syudad sa Bacolod, Bote Tereble, no? Bugal ta naman nga taga Negros, taga Bacolod. Ay iti isa naman sa aton diri kalahi, no? Magdala sa ngalan sa Pilipinas, no? Sa patag sa badminton competition. Isa diri sa iya pagpakigbahinan ang World Junior Badminton Tournament, no? Dito sa Pungsod, Espanya. Kita sa labot ng edad tapos kakadto sa ibang lugar, di buinas ni mga kabataan ta, mga lamaro naton nga bangod sa abilidad, no, sa sports, no, di makakadto niyo sa ibang lugar, no? World Junior Badminton Tournament in Spain sa bulan sa Oktubre, no? Kaya magpasakop man siya sa Asian Tournament sa paabot nga bulan sa Nobyembre, no? Ba terrible, no? Kung ang tabi sa pagkini, okay na? Si Sir Lance Gabriel Vargas, no? Taga Bacolod. Sir Lance, good morning. Welcome diri sa palatutunan Good Morning Philippines sa Bombo Radio Bacolod. Bombo Dennis on the line. Upod mo man si Bomboan, Sir Lance. Mayong aga kita sa inyo tanan sa Bombo kag mayong aga man sa tanan nagapamati sa amon subong. Salamat gid sa pag-imbitar sa akon. Yes, Sir Lance, no? Thank you man sa imo sining tiyempo, no? Antes ang tanan mga tanan si gamay nga background ni Lance Gabriel Vargas, no? Taga-dinggid si Sir Lance, anong subong anong present status niya, kapilang edad ni Lance Gabriel Vargas. Sir? Sa subong, sir, 17 years old ako. Okay, no? Di ka ganing school subong, sir? Okay. Anong present school mo subong, sir, gani, Sir Lance? Dahil gino kayo medyo okay. Yes, Sir Lance, go ahead. Tagading kagid ganit sa Bacolod kag anong present school mo subong? Adalang gid makabinana. Lance Gabriel Vargas, no, proud man yung mga parents, no, ni Sir Lance, no, kay si Pabala, no, Philippine team, part ng Philippine badminton team. Kag of course, no, dalay ang ngalan sa Pilipinas sining duha ka mga sports event. Of course, na magluwas ni may mga recent badminton tournament sa intran nga of course in local goro kag national nga may mga nakuha na sa iyang mga medalya. Naibola tanan kay Sir Lance, no, basta makapulo pangita si Sir Lance sing kwan sing daw lubas ko nga signal, no? Kay daw mahina na signal na kasi bumabot kun ara na siya. Sige. Sir Lance, wala pasensya, medyo may problema kita sa signal nato, no? So sa subong ikaw Lance, diin ka naga-school kag of course taga-dikid sa may syudad sa Bacolod. Okay, dahil na. Sir? Hello, sir. Okay, sir. Okay na. Batian mo ko, Sir Lance. Okay na, sir? Oo, sir. Okay. So, sulong subong ko. Yes, sir. Okay. Taga-diingid sa Bacolod, diri si Lance Gabriel Vargas, kagding ka nga school, subong nag-eskwela, sir? Sa ko subong, sir, sa Trinity Christian School, grade 11 ko, sir, kag basi ma-transfer ko, sir, sa Manila kay ma-silo na ko, sir, sa national team. About to replay, no? Sino mga parents gani ni proud parents ni Sir Lance?
Si Rafael Gerald Vargas kag si Armida Vargas, sir. Baot terrible, no? Amak mo, mangin scholar ka na, kahit masaylo ka na sa Manila, mangin part ka sa Philippine team, no? So, Sir Lance, last few days, nagbisita ikaw sa aton diring probinsya, kay Governor Renyo Lacson, as isa sa mga proud proud Bacolod nun, to represent sa aton sining Pilipinas na sa this coming duwa mo ka mga international competition, no? So ano ganing duwa ka mga event o international badminton nga competition imo pa sa Copan this coming October, November, Lance? Ang una, sir, is sa October, October, sir, sa last week sa October, ang World Juniors Championships namon. Kag ang ikaduwa sa November, sir, ang ASEAN naman nga competition. Okay, no? Bote duwagin ni makabina, no? So paano nagwa ang abilidad ni Sir Lance as isa ka man naming badminton player, no? Paano ko na discover, Sir Lance, ano nga sa eskulahan, sa sadlo ka discover nga grabe gilang abilidad mo sa badminton, sir? Well, sa una, sir, nag-start na siya, sir, sa elementary namon na champion sa pag-champion namon sa palaro. Kag sa uli, sir, pinkuha kami for sang national team mag-represent man sang Philippines sa Japan Sports Exchange, though pang exposure lang namon. Kag after that, na-discoveryhan kami sang national team, kag sugod na kami nila recruit sa maghampang man sa national level. Okay, no? So palaro gid gali, local gid kaya nga sports from the local to national, no? So pila ka mo di, sir, sa minabalaan ka taga Bacolod, taga Negros, may upod ka dira subong sa badminton team representing Philippines, Sir Lance? Okay. Sa buong, sir, wala pa kami update kung sino ang upod na mo. Okay. Pero may upod ka nga taga Bacolod, partsing Philippine team sa badminton? May nabalaan ka? Okay. Good, no? Kaya do, aragos mong sa indoor Sir Lance, so kaya do, para sa blama fly out po to Manila, no? Okay, no? Sa subong, sir, Miara at sir, isa lang, si Susmita Ramos. Taga Bacolod? Oo, sir, taga Bacolod. Upod ko man siya, sir, sa Trinity Christian School. Okay, so duwa ka mo sa Bacolod, part sa badminton team na sa Pilipinas, no? So, ano ang mga na-achieve na, no, ni Lance Gabriel Vargas as part isa ka manami, magampang sa badminton sa mga national nga mga kompetisyon, Sir Lance? May ano mga na-participate mo nga nakakuha ikaw sa mga medal or gold medal, ano nga mga national competition, Sir Lance? Well, ang first na national competition nga nakakuha ko sang gold is ang palaro namon sang elementary ko, sir, sa Antique. Kag ang palaro namon, which is ang 2019 sa Davao, nag-bronze kami. Kag mayara kami sang una MVP national tournament nga nag-silver ko, sir. Okay, no? So terrible naman, hindi magaling basta-basta, no? So after paano ka nag-training, paano ka naghanas, sino pagid ang ang coach mo nga naghanas pagid mo until now nga subong madala na gid kamo sa national pool, national team, Sir Lance? Well, ako, sir, mayara gid ko gold, which is mag-compete one day sa Olympics. Kag amo gina, sir, ang gahatag sa akon sang gana, kag syempre ang suporta sa akon nga ginikanan sa akon. Amo gina ang gahatag sa akon sang gana magbadayon training, kag buhos gid sang energy ko sa training. Okay, no, terrible, no? So ang aim, ang goal
objective ni Sir Lance, no, to go on Olympic. Sakto na, no, kay ti ang tanan guro nga ara sa patagsang sports Sir Lance, no, number 1 gid nga goal makakadto ka sa Olympic, maka-participate ka sa Olympic is dako na yang dako na nga dungog, no, sa isaya ka atleta. So gabay pa ining hando mo malabot mo, no. So far, sir, as you mentioned, masaylo ka na sa Manila, no, to train as a part of the Philippine badminton team, no. San o ang imo schedule? Subong fly out ka going to Manila na at this moment, Sir Lance? Oo, sir, mayara kami, sir. Ang boarding namon is 10:25 a.m. Kag ma-fly out ako subong, sir, pa Manila balik kay nagbalik lang ko sa Bacolod para magkadto kay Gov kag maglisensya pag magkadto sa family ko. But sila ko nara ka subong sa airport sa Bacolod, sila airport. Oh, para ko, sir, subong sa airport. Gahulat kami sa amon nga board. Tingala ko daw ka dula ara sige. Subong ara ka Sir Lance sa sila airport, waiting sa eroplano ya trip going to Manila. At salamat kay Sir Lance no bisan paano ti ara naghatagid sang tiyempo, no. So sa sining imo upcoming competition dito sa Spain, no, kag sa asa din ganin hiwato ng Asian tournament ni sa November, Sir Lance. Sir, nagutod ka, sir? Ining Asian tournament sa November di ini gani i-held. Sa ang ASEAN School Games, sir, i-held na siya sa Dumaguete City. Din lang yan, local lang ni siya. No? Ang imo international mo sa Spain sa October. Amo ni siya, sir, ang sa November nga tournament sa Dumaguete. Dumaguete sa November, ang sa Spain amo ni sa October. October, sir. Yes. Okay, sige. So ano ang plano, ano ang aim ni Lance sining duwa ka mga badminton event, no, nga imo pa sa kupan sa aton still, no, senator mo ning dala mo ang ngalan sa Pilipinas. So very proud, no, si mother sino gani imo mother, Rafi and okay. Hello, sir. Dola signal ni kuan ni Sir Lance. Hello, sir. Okay, dali magkabilang po pasensya kaya sa subong Sir Lance ara sa sila airport, na waiting sa iyang flight na by 11 guro. So medyo may gamay-gamay nga kuan kita difficulty sa balik na siya, no. So Sir Lance sa subong ano ang imo nga aim sining duha mo ka mga international competition, no, ining sa Asian tournament sa Dumaguete, kay ining sa Spain, no, World Junior badminton tournament. So sa Spain, sir, pila ka mo nga malakat, pila ka mo ka bilog so far, may ideya ka nga magpakigbahin sa parting Pilipinas ining World Junior badminton tournament? As of now, sir, wala pa kami update kung sinugid ang upod ko kag kung pila kami kabilog upod sa tournament. Okay. As of now, wala pa man ang national team nakaselect sa certain players. Okay po. So laton tanaw kay sa nato ti miara ba kada isa galit ka taga Bacolod man ang mangin kaupod, no. So ano ang mga senato na mga kuanabi mga expectation mo this event, na pakigbahinan mo, sino ayan bolobanta mo ang mga bulubaskog nga makontra mo sa sining junior badminton tournament, World Junior Badminton Tournament, Sir Lance? May mga ideya ka na? Dahil lang, sir, sorry, nag-utod ka, wala ko nakabati. Okay. May mga idea ka na, Sir Lance, kung sinong mga sining mabi nga daw mabulubaskog mo nga main kwento sa sining World Junior Bantamweight, World Junior Badminton Tournament, no? Sino yan nga mga
kontra mo from other countries ang masiling mo daw mga mabulubugat mo nga mainkwentro? As of now, sir, wala gid ko idea kung sino ang mga bulabugat namon na kontra. Pero sa badminton, sir, ang bugat gid nga mga kulontrahon is ara gid sa Asia, mga Indonesia, Malaysia, kag mga China, sir. Okay, no, so daw mo na. As experience, nakaikwentro ka naman sila mga player from this country, Sir Lance? Ara na, sir, sa amon nga Japan Sports Exchange. Nakakontra kami sa Indonesia nga team, sir. Sige, so far, yung badminton nga sports, no, at kasi wala din ko sa Pilipinas, no, hindi gid sa bila sikat, no, hindi gid sa siling isa gid sa mga main sports event, no, diri sa Pilipinas. So kadamo gali isang mga sinta potential man, no, nga mga player for badminton, no. So siling ta sir, magsiling ka badminton nga event, no, sports, sabi si part isa sa mga kind of sports, no. So do ano man ka budlay, ano ang mga masiling daton nga mga inagyan mo nga makabing do ka budlagid la samtang like sa boxing, sa iban pang sports do ka physical do ka hectic kaya. So ining badminton may mga hardship ka man da nga naagyan, nakita na experiencean during sa mga events mo nga na intrahan during sa mga training mo, Sir Lance? Damo gid ko, sir, hardships kag nagapangabudlay gid ko sa training everyday kay ang training namon sa national team, sir, 4 AM gabugtaw na kami kay para mag-prepare kami sa training namon, and whole day na siya everyday ang amon training. Hindi man na siya, sir, dali-dali kay ang jogging man kami for 1 hour, and damo pa kami, sir, ginahimo para mag-improve man amon physical, sir, kay physically demanding man siya ang badminton, sir. Okay, no? Kaya bala mo sa dagan-dagan mo da kung daw hina stamina mo, apektado man puso mo, apektado may mo paghanot sa kuan mo, sa racket, abe na. Si Lance, so sila na ton, bisan pa paano yung badminton, no? Isa man ka importante ng bagay, no? So wala, sinitati, subong grade 11 ikaw, no? Paano mo manage ang imo pag-eskwela kag ang pag-training, especially ara ka na sa national pool, national team, Sir Lance? Well, sir, gatry gid ko nga mag-ano gid sa akon ka pisan bala, sir, kag ang time management ko gid nga magpakadto sa klase, kag magpakadto sa training, kag kung may ara ko free time, sir, matry gid ko tuon kag matry gid ko obras ang akon nga schoolworks para hindi usik ang akon nga oras. Okay, so timabudlay pagid tuon, no? Mak mo may academic ka sa eskwelahan mo, ang training mo sa imo sa Philippine team, no? Mo sin ti sakto na, no? Time management kag of course pasensya, no? Pasensya gid, efforts gid mo kay nanong gid kag disiplina, of course, no? Kay ti isa ni sa part ni mga factors nga masilinta may mga naga-success kita iya nga mga mga atleta, no? Dito naman manigara sa pila ka mga sports, no? May mga success story kita iya nga mga Pilipino nga naglabot naman gani sa international sports arena. So paano man abi naghatag sang suporta si mama mo, si papa mo sa imo sini despite siniaton ang imo sa at the early age mo, no, na manage mo tanan. So paano man ang suporta yang inhatag sa imo nga parents, Sir Lance? Well, ano, sir? Okay, sir. Ano, sir? Okay. Nagutod ko, sir. Okay. Paano mag-support, no? In what way nga nagatag sa support imo mga parents sa imo siniya, Sir Lance? Sila ni mama, sir, ni papa, nagdako gid nga bulig sa akon nga pag-provide sa mga gamit ko, sir. Sa bracket, sa shoes, sa bag ko, sir. Ang ilang nga pag-support sa pagbayad sa akon nga mga training, mga private training ko man with other coaches, kag
si papa ko sir ga-coach na kis as akon kung mag-tournament kung wala ko coach. Siya na ang kungko da sa likod ko kag ga-coach sa akon kay si papa kag si mama badminton players man. Bao terrible. Tinasa dugo gid gali, no? Ara gid sa bloodline, no? Isa ka pag badminton player, no? So, magluwas kay papa mo, coach, sino gid ang coach mo subong may ara kay diyang coach o trainer, Sir Lance? Hello, sir. Saan ka magluwas sa kay papa mo, abing, kay mama mo, bulig-bulig coach dira, no? Po may ara gid diyang gaupod si mga coach subong? Okay. Hello, sir. Pasensya, mga kaiba na, gamay-gamay lang kayo, no? Kay medyo may... Hello, sir. Batian mo ko? Okay, Sir Lance. Lang gid, no? Kaya tigil magaling, no? Sa bloodline gid, no? Ang mama niya kay papa niya, mga player man sa badminton. So, hindi man maglayo, no? Ang dugo, ang panalita, ragid yapon, mga kabinan. Sir Lance? Hello. Okay, sa lingkod ay hindi man maglayo gali sir, no? Kay imong parents mga badminton player man before, no? So ara man so magluwas kay papa mo kay mama mo nga gabulig-bulig coaching da simo. May ara kay coach nga nagapod simo subong, naga-train simo. Well sa Bacolod sir, ang akon nga coach subong is si Kenneth Monterrubio. Former number 1 na siya sir sa Philippines. Ari siya subong sa Bacolod mag-training sa mag-start siya grassroots sa mga kabataan di sa Bacolod. Bote terrible, no? So hindi man basta-basta gali number 1 badminton player mo sa Pilipinas si imo sini nga coach, no? So si nanay mo, mama mo kasi papa mo sa una may mga events man international or local nga mga events nga nag-participate sa Lance. Hello, sir? Well, wala sila, sir, compete sa GWA. Local lang, national? Diri lang sila, sir, more on lang sila sa local, kag sa mga hampang-hampang lang diri sa sa Bacolod nga courts. Okay, no? Si T-Protis may idea siya, no? Kag may ara sila sing mga abilidad man nga na-endorse go si mo kung paano nga mangin isa ka successful na badminton player. So, Sir Lance, pagkadto mo to sa liga, pagbisita mo sa kay Governor Yubong Lacson, ano nga mga ginpromisa, mga suporta hatag si mo or ihatag si mo sa atong provincial government pagi sa kay Governor Lacson, Sir Lance? Well, sir, ang ilagid na big na suporta sa amon is active gid sila, sir, sa pag sponsor di sa mga tournament para hampang man kag makakihalubilo man ang iban nga bata sa iban nga lugar, iban nga cities kag maka-showcase kami sang amon talent. Amo gina, sir, ang pinakadako nga pag-support nila sa badminton community diri. Okay, so may na, no? At least ang atong provincial government na sa patag sa sports daw wala man ga pabaya. Siguro basi kung makakompete ka this coming mga scheduled mga event kag kung makakuha ka medalya, basi kung may mahatag man nga bisa mapano mga financial reward ang ato sa probinsya kay department sing programa sa sports sa atong probinsya nga kung may mga taga Negros, no, nga magka-excel, no, sa mga international sports competition, sports event, may mga reward man ginhatag aton nga probinsya. So last din lang guro sir, balaan ko daw gahulat ka na sa imong flight tira, no, sa Silay Bacolod Airport, no. Lastly may ara kami mensahe sir sa imo sining kaangay mo abing nga mga lamaron, taga Negros, taga Bacolod nga gusto sulod sa sports. Ano ang mga tips nga matag mo sa ila, Sir Lance, no, sa mga gusto bala na magpakibahin sa sports, especially sa badminton? May ara kasing advice or tip nga matag sa ila, Sir Lance?
Sir? Hello, sir. Sorry, nag-disconnect ko liwat, sir. May Hindi ara narinig ang ka, signal, sir. may ara ka matag nga advice or tip no sa mga taga Negros, taga Bacolod nga gusto no magsulod sa mga sports events, especially sa badminton, Sir Lance. Hello, sir? Sir? Sir Lance? Tagid. Ano ang tip nga matag mo sa mga utod naton nga gusto sulod sa sports events, especially sa badminton, kaya si mo sa lamaron nga edad, kabalo ko tadamo maguro interesado subo nga sulod sa sports, especially sa badminton. Ano ang imo matag nga mga tips or advice ila, sir? Okay, tula siya, no? Mahina-ina, no? Balikan na siguro, no? Gamay na lang gid nga porsyon kay kabalote ara sa sila airport, no? May gamay-gamay nga enclose mo, no? Gamay-gamay nga signal abi. No, sumayo man yang at least isa ini ka encouragement man sa aton nga mga taga-Negros, sa Bacolod, especially sa mga mahilig badminton kasi aton ining badminton nga sports event, ako sports daw wala gini bla ma-highlight na jutay lang mo, pipila lang diri ang engage, no? Sir Lance, babatian mo nako. Sir, okay, no? So anong matag mong advice, matag mong tips sabi sa mga taga-Negros, taga Bacolod nga gusto man sulod sa sports events, especially sa badminton, kabalo ko damo kita guro mga taga-Negros mga interesado, Sir Lance? Ang isa gid na advice nga mahatag ko is maskin ano pa nang imo tagipusoon ang imo nga dream, hindi ka gid maguntat sang pangabudlay para sa ina nga dream kag most of all ma-pray ka gid every day nga mag-train ka, every day nga maghampang ka sa tournament kag i-honor mo gid ang imo nga parents sa paghampang kag ang imo gid nga friends ipilion mo gid ang imo nga mga ginaupod mag-training kag kay ang influence ang imo nga mga barkada kag mga friends dako gid sa pagiging athlete mo kag ang imo nga studies hindi gid Okay? Dula bigaw yung signal to, no? Sige na. Sir Lance, so good luck, no, sa imo sa endeavor. Kabalo ko manog fly out ka na, no? By 11, no? So good luck sa imo. Ang prayers namon kag suporta, no? Mag-upod sa imo sa imo ni talang pakigbahin sa aton national team, no? For this coming sa imo duwa ka mga event, no? Nga pasakupan, no? Sir Lance Gabriel Vargas, sir, madamo gid salamat sa tiempo mo kag ari lang di ang prayers mo kag support para sa imo, sir. Salamat gid, sir. Salamat gid sa Pumburadyo sa pag-invite sa akon kag salamat gid sa inyo tanan nga pamati sa pagpamati sa akon subong kag kabalo ko nga ara gid ang suporta niyo sa akon kag kapasalamat gid ko. Yes, sir. Salamat gid, no. Good luck kag keep safe, Sir Lance. Okay? Nabumbo, Anthony, sige. Salamat gid, sir. Good luck, keep safe na sa imo pag-travel, no. Nabatayin mo kami na si Lance Gabriel Vargas, 17 years old, siya grade 11 student, no. Kasi naton subong kuan gid, no, nagpa-unlock gid si Sir Lance upon si parents, no, kay naton ka-schedule sa mag-fly out, no, from Bacolod Silay Airport by 11, no. Sumo to sa Silay Airport na Montevideo daw
ka-enclose ang area niya. So siguro sa may departure area, no, medyo may problema gamay kita. Pero at least nabatian yung kahit inisyas na natin maging kabayan sa Philippine team, no? Sa badminton team, no, nga natin may duwa sa mga schedule nga mga international events ining ASEAN tournament nga dinihiwaton sa Dumaguete by November, kag ining World Junior Badminton Tournament nga hiwaton naman sa Oktubre dito iya sa Pungsod, Espanya, no? So mo sila gadsing ko last 2 days, no, nag-courtesy call kay Governor Lacson. So ara man, no, may mga suporta man nga ginapromisa aton nga provincial government, no, sa sini mga taga Negros, no, especially nga ginadala ang hayahay sa Pilipinas, no, sa mga international sports events mga kaibigan. So kadamo pa kita na dire, no, galing kasi ko bilang sports ka badminton daw hindi gid siling ka sikat gid bla, no, mga kaibigan, like sa boxing, sa mga kuan kadabi ng sinta atleta ka, sa mga track and field, no, mga dalagan, no, mo niya pwedeng badminton sino mo daw wala gid bala, pero kung tanawon mo ti damo pagi kita, no, damo makita ka potential kaga may mga nag-success na, no, sa field sang badminton like the Sir Lance Gabriel Vargas, no, ti may nakakadto naman sa Japan, no, sa mga national kag local competition nag-excel man siya, no, kag isa sa aim niya, no, as isa sa mga badminton player as part subong sa national team nga makapakigbahin sa Olimpiada, no. Titanan gurong atleta daw mo gyud aim, no, pinaka-target, no, pinaka-highest objective, no, sa isa ka atleta nga makapakigbahin sa Olympic makamilan. Magkadto ka to ya magpart ka sa team sa isa ka nasyon sa Olympic. Ya, butson ikaw nang the best, na sa pinaka the best nga mga Olympic player or athlete sa imo silingasyon, no? Kaya hindi ka pudara sa Olimpiada kung alang-alang ka imo sa abilidad, no? So once nga makapa-Olympic ka, makakuha ka man medal dara, gold, silver or bronze, no? Dako na dungog, no, sa isa ka atleta nga makapakigbahin o kon makapartisipar sa Olympic makabel. So gabay pa, iupunta nga aton nga suporta ng player sa kay Lance Gabriel Vargas, nga taga Bacolod, kasi naton ti balik na to siya sa Manila, no, sa mga padayon sa iya siling training as part sa Philippine team, no, for the schedule niya duwa ka mga international badminton event, no, by October and November mga kaibigan. So kadamo pa kita dire, no, balota damo man guro nga mga taga Bacolod ka taga Negros, no, nga interesado sa badminton, no, nga sa tonti so na daw ginahimo talaga ordinaryo lang ang lumpang, no, di ba, makabakal ka da sa mga gadget or gamit da ning racket ka gini panawag na ganising ginakuan bala ginaigo mo sa imong racket, no, subong yati isa ni part mo sa mga sports events, no, sa international kag national competition. Of course sa Olympic mga kaibigan, no, ang badminton nga sports o kon event mga kaibigan, no. So gabay pa, no, ining aim ni sa edad ng 17 years old, grade 11, sa intaguro ti dako pang tsansa nga malabot ni Lance Gabriel Vargas, no, ang iya sining handom. Of course, proud kita sa parents na kay Ma'am Rafi kag Armida Vargas, no, ang parents ni Lance Gabriel Vargas nga ti bisan pa paano ang suporta, na sa kay Lance ara sa gyapon despite sang pag-eskwela niya, pag-training niya, so time ko ng management kag disiplina, of course hard work kuno kag prayer, namo na nang yabi dira, no, nga maging successful ikaw, no, sa imo sining field, no, either ano kumanda nga sa isang sports, no, mo nagyapon ang mga factors, no, nga nagapalibot dira nga mga ikaw isa ka successful nga atleta mga. So bisan subong pa lang proud na makita, no, as taga Bacolod, taga Negros, sa kay Sir Lance Gabriel Vargas bukod sa mga achievement naman, no,
sa bahin sang badminton event mga kaibigan. So i-update na no? So ning October kag November sa Dubai ka mga events so kung ano mga resulta sa sining part ya sa Philippine badminton team mga kaibigan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 10 minutos na nakaligid sa na nga last 10 nga aga. Dugangan ta pagid mga talakayan, dugang pagid mga bisita, dugang pagid nga mga kuan nato na pagkuha no sang pila iya ka mga topiko sininga og to pagpalagad siyempre tuntunan ng Good Morning Philippines magkalagad lamang pila ka importante nga mga pahibalo. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Suno diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o kung sunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Aba! Sige, pabalik na sa ato niya nga palatuntunan. Diri kita man sa Good Morning Philippines kag padayon ninyo nga kaupod sa subong iya nga Bombo Ansindol Sorilia kag Bombo Dennis Rubica. Alright, sige. So palayon sa ato niya nga palatuntunan this time. Kabalo ko kalabanan if not all. No, nga mga estudyante are all excited para sa face-to-face classes. Amugid kita na iya, no, diba? Inablang syempre, naanad na sanay kita sa una nga may mga klase. Gusto mo, hindi ka na magbalik sa eskwelahan kasi gusto mo magpahuway. But sang nagsulod ang pandemic, halos tanan nagpalahuway gid.
Even ang mga estudyante, why man as in nagpahuway, pero yara lang yung tagsa, iyak ka mga panimalay, do syempre nagustuhan naman nga tanin, sanong pa mag face-to-face classes man? Especially, bala sa nakitaan, bala nga sitwasyon nga lain gidya kung wala ka sa classroom, diba? So now, ginasagalununan because bagong aton nga DepEd Secretary and sa sitwasyon subong ginahambal sa Department of Education ma-face-to-face classes na. Driya sa aton sa probinsya sa Negros Occidental, as always, kaupod naton sa subong yang aga ang Project Development Officer 2 sa DepEd Negros Occidental. Agud sugilanunan naton isa-isa ining pagpatigayon sa face-to-face classes, assessment sa duha ka school year nga wala sang face-to-face classes. Sir Ian Arnold Arnaiz. Sir, maayong aga. Upod mo diri sa gihapon si Bombo Ann kag Bombo Dennis sa Bombo Radyo Bacolod. Good morning, Bombo Ann. Good morning, Bombo Dennis. Good morning sa tanan nga nagalantaw sa inyong programa subong nga aga. Yes, sir. Hambat ko na gani Sir Ian kay if not all man nga excited sa pagbalik sang face-to-face classes. Pero kabalo ko kalabanan nga mga estudyante gusto na mag face-to-face classes, Sir Ian? Yeah, I suppose kahit tikon lang taon mo gani ang obserbasyon mo sa gwa no sa mga plaza sa kung diin madamo sa mga kabataan nato na nagginuha kag nag-inupdanay, nagagrupo-grupo. Kaya that's siguro nahidlaw man sila sa mga gawi nila sa una pre-pandemic na alas na sa eskwelahan with their friends, with their classmates. Ang pamaagi na lang nila for the meantime is mag-go sila with their barkada. Isubong there's a chance for them to go back to school. I'm quite sure they are all excited to learn more. Yes, sir. Wala na ni siya, sir, wala na hawid-hawid, ma-face-to-face classes na kita, sir, sa pinaka-latest nga advisory ang ginhambal sa Department of Education, sir? Yes, based on Department Order number, the DepEd Order number 34 issued just last Monday ata, no? Yes. And based on the pronouncements ng aton na bago nga Secretary of Education, the Vice President Sara Duterte, na this is already mandated nga wala na sang kumbaga it's a 5-day 100% in person, especially starting on November 2. Yes. Kaya tigingatagan man kita sa transition period, that's August 22 until October 31, na pwede pa man sila ka-blended for those na wala pa naka-100% face-to-face. Pero ang mga naga-face-to-face na they can continue it and they can start with it and then continue it until the end of the school year. So kung baga, amo nagiti siyang mando kag wala na ta isol-isol sa dire. Yes, oo. Sir Ian, bali ang matabo gid sini base sa DepEd memorandum nga ginapagwa man sang aton nga bag-o nga DepEd Secretary Vice President Sara Duterte, sa November nagidiya ang face-to-face classes, correct? Ang 100% nga in person amo na siya sa November 2. Pero sa August 22 gid masugod ato nga school calendar, ato nga school year. Ang mga eskwelahan nga naka face-to-face na pwede na sila ka-start sa ila face-to-face by August 22. Okay, so pwede na gid siya. So, base, sir, sa memorandum, anong mga do's and don'ts? Anong pwede, anong hindi pwede, anong patakaran sa sulod sa eskwelahan? Well, actually, ang ato na DepEd Order 34, no, kung lantawon mo siya, very relax na sa iya. Actually, may mga aral na sila recommendations, especially for the COVID protocols. Pero kung lantawon mo, hindi na siya amo nakastrikto. Ang don't lang get nga hindi na dapat pag-validate or inspeksyonon ang eskwelahan prior to opening nila sa November 2 for the 100% in person. Kay daw given na ang mga eskwelahan naka-prepare na for 2 years, kagara naman implemented na mga protocols nila since pag-start sa COVID-19 kay tungod na gin-requirement sila sa ila basic education learning continuity plan
wherein dito nakasulod na ang ilang mga implementation plans ang mga COVID protocols. So, kumbaga, why na siya ginhatagan, gin-emphasis ang DepEd order kay tungod na mo na siya nga ang context is given na nangaara na. Kaya ang ato na expecta ron, especially come November 2, is that do kung baga it's a pre-pandemic setup, pero nagasiling man siya nga dapat ang mga eskwelahan may mga safety protocols. However, if you are going to kung padalman mo gid ang DepEd order, may mga conflict, no? Like for example, they would require 100% in person. Pero ang ila COVID protocol nga ginbutang dito dapat naka-face mask ng mga bata. Okay. Or dapat may ara kita physical distancing. Alright. Pero kung nagtawon mo sa unang simpo prior to the pandemic, ang ato na mga eskwela, ato mga classrooms, mga around 50 swerte sa mga gagmay nga eskwelahan na isla kalabot kisa 20. Pero in big schools especially, nagabiara kita may makita nga 50 even 60 pakabata sa sulod sa eskwela sa isa ka classroom. Given that number, tapos ang ating standard size ng classroom is just 7 by 9 square meters ata na. Kung with physical distancing, hindi mo na mapaigo ang 60 or 50 kabata. So, dira lang kita nga pero ang hambal, ang pronouncements ng ating secretary is whenever possible. So kung ang classroom mo siguro daw gymnasium kadako, then you can do physical distancing. Otherwise, you have to accommodate everybody despite the fact na wala sang physical distancing. Amogid So in short, Sir Ian, kung ano to sa pre-pandemic setup, amugid niya matabo, magbalik amo na, sir. Luwas lang nga naga-face mask ang mga kabataan. Kung itsingihon mo, 100% in person mo. Correct. Tapos hindi na i-allow ang blended learning, hindi na pag-i-allow, starting November 2, hindi na pag-i-allow ang distance learning. Kung bagara ka nagigya sa eskwelahan ng mga kabataan, tapos ang schedule nila of classes, according nagigya sa policy guidelines regarding sa ilang oras per subject. So meaning to say, ara sila bilugad lang sa sulod sa eskwelahan. Okay, so amo na gid na sir, no? At least klaro. Pero kinanglan ang mga bata iobligar niyo, sir, nga mag-face mask. Is that correct? Well, they are encouraged to wear face mask kaya hindi pa man nakamando ang national government nga optional ang aton nga face mask, no? So they will be required. Tapos amo na siya just kay tungod nga gindula ng validation kag inspection sa mga eskwelahan prior to the opening. Ang matabo sina, it will be the school's initiative na lang nga mag-impose siya sa iya nga mga protocols. Kay tungod na kay tungod na kung lang taon mo, kung may matabo sa sulod, let's say for example may COVID cases nga nagbilog na eskwelahan, apektuhan, sinong pasulon sina, it's not wala, eskwelahan man. Although the DepEd order said na hindi ta pabasulot ang eskwelahan in case nga may matabo. Pero knowing the behavior of people, no, ang kung kisa mangita gid ang balasulon, so eskwelahan gina ang first nila nga basulon. So as a safety net nang ang mga eskwelahan are encouraged to still continue with the protocols. Kaya that's the only way nga tang obligasyon ta sa mga kabataan when it comes to their safety. Yes, no. So encourage, and then 100%. So mabalik gidya sa amo tong hambal mo, sir, sa pre-pandemic, ti impossible man tuod sa subong sa present setup naton, sir, sa tuod lang sa mga eskwelahan diri sa province of Negros Occidental. Sa isa ka classroom, pila ka mga bata ang gina-accommodate ninyo? Well, depende sa size ng eskwelahan. May mga magkanto ka sa mga layo nga lugar, may mga gagmay kita nga eskwelahan wherein makibot ka nga 8 lang kabata o kon 10 lang kabata nga gamba ka nga bao do private school ni sila. Kay tungod nga jutay lang yung population nila. Pero magkanto ka sa sentro sa mga LGUs, mga big schools, dira mo makita nga
ang isa ka classroom supposedly 1:30 or 1:45 pero may makita ka kung ang tagsisinta, 50 ka bata nga ang iba niya sa salog nagkapungko kay kulang pungkuan. Amo nagla nag-vary siya depende sa size ng eskwelahan kag sa population ng community kundi ng eskwelahan na locate. So amo na siya ang ato ng mga issues nga nakita nga later on base magka-problema kita. Yes. Tapos given sa sina nga situation, ti ready ta sir. I mean, tiway man ta may mahimo, no? We have to gidya baski amo na nga setup. Ato nga mga eskwelahan niya since ready na. Kay tungod niya tiara naman niya yung mga classrooms, no? Ginakayo naman lang ang iba niya patahom lang subong. Ang atong problem are those schools affected by Typhoon Odette. Kundi nagkaraguba isa, dua, tatlo ka classrooms nila nga being to say nagkulang naman ang classroom nila. So kung i-full blast more 100% mong tanan na grade levels kasi kulangon sila sa classroom nila nga wala classroom para sa amon nga grade or nga section. So dira lang ta may problem kay tungod nga ang repair kag ang reconstruction wala pa ata nakasugod. Although ati ang aton sa repair and reconstruction cost kay tungod sa TY Odette daw limitado lang kay tungod na ang budget man sa DepEd na drain so wala mas la kapanghatag gid sa tanan gid nga na affectuhan ng mga eskwelahan. May aras lagi hatag pero very limited number of schools lang ang nakabaton sini. Kag wala pa nakasugod ang ilang mga repairs kag construction. So diri sa aton sir sa province of Negros Occidental come August 22, pila ka mga eskwelahan nga ma-face to face na and pila ka porsyento ang by November pa? Well, ako subong nakalantos ang data ko no, sa regarding sa mga na-validate. No? Prior to pag-end sa school year, we have around 52 ka mga eskwelahan na limited face-to-face na yan. 52. Tapos nag-validate 52. Tapos nag-validate kita pila naka-batches nga tag 100 plus ang aton na mga eskwelahan. Ang validation nga to based to sa school safety assessment tool nga kundi may mga indicators na dapat sundon nila at dapat i-implementar nila para makahambal kita nga prepared sila for the face-to-face. So siguro ang implementing kag na-validate na more than 50% na sang aton na 581 schools sa bilog Division of Negros Occidental. Kaya iba na, although ay pa na-validate, na-prepare na kay supposedly mapaano na sila, mapaschedule na sila sa ila validation. So, meaning to say, ang mga protocols na iya, ang pagpakayo sa mga eskwelahan nila, ginagmay lang, ara na aging sigura na nila. So, we are expecting also nga by November 2, 100% kita sang aton nga mga eskwelahan maka-go na sa full face-to-face. Oo. Sir, ang setup nato niya, de bala sa eskwelahan pre-pandemic, kalin pa man sang una, ang klase sa mga bata is masugod siya, I don't know, 7:30, amo na, no? And then ma-end siya by, gani oras hapon, sir? 4 p.m.? 4:30 or 4 o'clock. Yeah. Sa dira. So, sa sini, maski 60 pakamudra or 50 pakamudra, hindi na siya sir nga tungaon sila para ma-accommodate ang social distancing. Anong dira plano sang DepEd or same lang gid sa gyapon? Para sa DepEd order that they have to follow na the policy guidelines on the number of minutes or pila ka time period ang ihatag per subject. So, kumbaga kung ano tong prior sa pandemic na scheduling nila nga for example sa isa ka subject 40 minutes in a day, dapat sundon gid nila subong. May amo na hamba ko nga we are expecting the whole ang population nga isa ka eskwelahan ara sila sa sulod sa eskwelahan the whole day na. Unlike sa aton limited face-to-face wherein they are just given half day, sa aga lang sila o kung sa hapon lang sila. Tapos ako na naging set A, set B naton ang scheduling naton. Kaya kung himuon ta set A, set B sa ginapangayo na subong sa DepEd Order 34, ma-overload na ang aton na mga teachers.
So, hindi pwedeng dublihon ng ilang kay they are only mandated to render 6 hours of service per day within sa sulod sa classroom nila. Ang 2 hours nila in a day nga sobra, supposedly 8 hours mo required by the government. So, 6 hours sa sulod sa classroom. Ang 2 hours, they can use that for other activities nila, like for example, home visitation nila or checking of papers nila, etc. etc. Here's another question, sir. Ang mga kabataan, kabalo kita may mga ginikanan nga very cooperative sa gobyerno, paghambal pabakuna. But kabalo man kita, there are parents also nga who are not believers of the vaccine until now. Although pipila naman lang na sila ka porsyento, sir, no? Anong status sini? I mean, kinanglan kabataan vaccinated ged or kung hindi kaya vaccinated, okay lang na? Well, ang aton vaccination is not mandatory. So, meaning to say, pwede kaya nga hindi kayo magpapakuna. Correct. Ang pronouncement or as a deputy order nga hindi siya requirement ang vaccination sa mga kabataan. Yes. Kag ang pag-commingle sang vaccinated o kung sang unvaccinated or ang pag-inupdaday nila sa isa ka classroom allowed. So, wala problema sa kung napabakuna o wala. But, we are encouraged, we have to encourage gidya nga ito nga makabataan na pabakunahan para this is also for their own protection. Yeah. Sir, sa aton, sa Negros Occidental, sa DepEd, na-monitor yung mga kids, mga kabataan nga vaccinated, kag pila pa ang hindi vaccinated? Well, kagamay kanubo gid sa aton data when it comes to the vaccination of children. Siguro ko kay why ko ka-check sa latest, mga around 10% siguro lang sa mga kabataan naton na vaccine nabakunahan. Makibot ka nga magsaka ka sa mga nataas nga mga eskwelahan, mga nabukid nga eskwelahan. Sa bilog nga populasyon na may makibot ka nga taglima lang nabakunahan. You know, for example, 200 bata ang enrolled sa eskwelahan, 5 lang ang nabakunahan, o kung sa kada classroom or kada section may tag-isa, 2 lang ang nabakunahan. So very small kitang ato na data on that. However, may mga masigasig ang mga LGUs na hindi man mag-allow for face-to-face. Previously, hindi man sila mag-allow without the vaccination sa mga kabataan. So, dinakampanya man nila ang vaccination program para sa mga bata. So siguro possibly nga saka-saka naging man, pero very small pagit lang ang aton na data on that. Diri lang gid nagaliya sa city, sir, nga very active gidya ang vaccination, no? Pero kung sa mga lulagyo na sa mga provinces, sa mga LGUs na very challenging pagit up to now, no, ang vaccination, sir? Yeah, kay tungod sa abo na sa ginhambal mo, Miss nga ang belief sang aton nga mga ginhikanan na hasta subong ginangakulbaan paghihapon sa bakuna kay kung ano matabo sa mga kabataan nila. That's why nga siguro hindi na mga bata nila hindi bakunado hasta sila siguro hindi man na bakunado. Correct. So kumbaga ang pressure dapat ara sa aton LGU as much as possible na ikampanya gid kag encourage kita tanan na magpabakuna. Kaya sa DepEd, we are just partnering with them as far as advocacy is concerned. Hindi naman mapilit ang tao kung hindi gid. Pero sa DepEd order, sa DepEd memorandum, why ginaobligar? Hindi kaya dapat kulbaan kung hindi kaya vaccinate? I mean, nga balon lang hindi makaeskwela bata mo kayo hindi siya vaccinated. It's not that. Wala din siya ginamando, why siya gina-order kay tungod nga hindi mandatory ang ato na vaccination. So wala, okay lang open ang ato na eskwelahan para sa both vaccinated and unvaccinated. Kaya ginahambal ya pagani na hindi dapat mag-segregate or i-discriminate ang mga unvaccinated. Meaning to say, hindi ka mag-ubra section na puro vaccinated or puro section na unvaccinated. Hindi pwede. Pwede sila mag-inupdanay sa isa lang ka-classroom. Oo. Sir Ian, how about sa inyo nga mga teachers? How about the teachers? Well, ang ato mga teachers, dugay nga medyo almost 100% na kaya sa ato ng mga teachers yung vaccinated sa teaching and non-teaching. Yeah. Siguro kita sa 98%. Ang 2% kaya amo niya yung mga may comorbidity
na siguro they were advised by their own personal doctors na hindi magpabakuna tungod may ari kasi nga masakit kag basi delikado sa imo. So sila na lang yung mga nabilin. Pero mostly naging sa aton niya are already vaccinated. Pero sir, may nabilin pa nga non-believers ang vaccine. I mean sa 2% nga na iban may comorbidity pa may ara pag nga mga non-believers man. I mean why ga possible. Possible bisan no kay kung lang taon tapi ara man sila actually nakibot kita nga sa atong lang if you can remember pag alert level 1 sa Bacolod may sakit na eskwelahan sa Bacolod na certain group of teachers nga unvaccinated wala ging pasulod kay tungod ding pangayo sang polisiya sang DepEd nga ang mga unvaccinated dapat mag-present sang ila RT-PCR at their own expense ng nga pagpa-test. May makibot kita kay tungod nga may grupo na gali sa mga ambos ng mga unvaccinated they are supported by their group. So I'm quite sure may ala pa nga tungod sa ilaman na kaisog kay hindi sila magpabakuna kay tungod amon ang nilapatihan nila and they are supported by support groups man na so I'm quite sure may ara pagigman nga amon ang rason nila. So pero hindi ni siya sir makapugong I mean bala nga hindi sila ka-teach, hindi sila katudlo or hindi sila ka-report sa DepEd because mga unvaccinated sila. Previously sa mga policy especially during the time ni Secretary Liling nga na ginasunod nato ng IATF resolution mo nga hindi sila actually kasulod dapat sa eskwelahan without the RT-PCR test just lately lang sang before nagwa si Secretary Briones nagpagwa man sang kumbaga daw policy actually IATF resolution sa nga pwede sila magpa-RT-PCR at na pwede i-charge sa MOOE. However, kung ubrahon na maubos ang MOOE, kagagmay man lang sa mga MOOE sa mga eskwelahan. Tapos ang time ni Secretary Briones naghambal nga hindi lang sila ipagpatudloon, hindi lang sila pagpatubangon sa mga bata. However, this time around, wala na siya na-mention sa DepEd Order 34. It's very silent as to that nga kung ang teachers na unvaccinated pwede katudlo o kung sa mga bata. Siguro we are expecting siguro nga may mga additional pa nga mga guidelines na ipagwala soon para mas maklaruhan ang kada area nga hindi pa klaro sa subong. Okay. At least, sir, kay kung very silent siya, wala siya na-mention, ang dako nga possibility nga okay lang na. I mean, kung unvaccinated ka, makatudlo ka lang. Yeah, that is the ang aton assumption dira kay hindi siya ging klaro so possible man kay commingling of unvaccinated and vaccinated children gani are allowed. So possible man na the commingling of an unvaccinated teacher with their learners is also possible. Posible nga mo na matabo. Okay, Sir Ayan, let's go now sa school nga setup. Sa pagsulod sini amat-amat nga ma face-to-face, ma-in-person classes na sa eskwelahan dapat ginasituate na siya nga may ara kita nga makitaan blaster nga may faucet bala nga makapanghugas kamot mga kabataan before entering to school. Anong aton nga setup dira and paano naton gina-i-maintain na siya? Well, bomboan haling pagsugos ang COVID nga kaging obra na sila sang ilang basic education learning continuity plan. Nakasunod na ito ang pag-set up sa mga wash facilities naton, mga hulugasan sang kamot. Most of the schools naton, not only in Negros Occidental but everywhere else, nga sa pagsulod mo pa lang sa gate, may araan sila hulugasan sa kamot or hand washing facility, either permanent or temporary, ng mga mobile na malangaging pangaging obra nila. Tapos may triage area, kundi dira sila i-thermal scanning. Tapos may ara sila sululatan sa ila health declaration. Kung mag-aaragin ang tanan ng mga protocols. Tapos ang ilan ng mga alagyan ganyan, nila mga foot walks,
may mga markers na kay para ma-secure natin or ma-ensure natin ang physical distancing. So aragatanan that's why ka very colorful subong sa aton ng mga eskwelahan kay tungod ang mga salog nila very colorful ang mga markings nila. Everywhere else you will see advocacy materials, IEC materials, nagkasiling na you always wash your hands, disinfect with the alcohol, etc. etc. Magsunod siya sa classroom kay tungod naging required natin ang physical distancing. 1 meter apart or 2 meter apart in mga pulungkuan with all the arrows kay para sa traffic management within the classroom. Tapos kisubong gina-requirements ng DepEd Order 34 na dapat open ang tanan ng mga windows, open ang tanan ng doors, wala kortina kay tungod we need the ventilation inside the classroom. Given na kung 100% ka mga bata ara sa sulod sa classroom, mas pagid na kailangan abrihan na gid ang mga bintana kag ang mga pertahan kay para mag-circulate lang ang hangin sa sulod. Kay kung damo tao sa isa ka enclosed space, medyo concentrated ang sa sulod. So the possibility nga kung ano man nga virus, either COVID or otherwise, mas dasig ang infection sina kung amo na kadamo nakatawo sa sulod ng classroom. All right. Ano ni gani? Sir, you will still nang ano na gani pagtawag every morning dapat may ara sang ano na gani pagtawag sila sir ma-attend sila sang before blank klase flag ceremony. Yeah, may ara pa na. Well, I suppose amo na siya we are looking at the pre-pandemic setup, Miss Ann, no? Yes, so yes. tanan ang ginapaubran nila before prior to the COVID-19 will be done starting November 22. So back to the old normal, no? Yeah. Ang aton ginalantaw dire. All right. Sir, let's go now sa aton assessment for sa sulod sang duha ka tuig nga ang Department of Education nag distance learning kita. Ano inyo assessment? Maayo ang distance learning kung mas makapayo may manami gid ang face-to-face classes? Well, Bombo, siguro that is one of the reasons man sang aton central office why they require the 5 days in person, 100% in person, face-to-face sa school year 22-23. Kaya siguro nga, although makita mo in paper na manami kung kisa mga data naton when it comes to the performance ng mga bata, pero ang matuod-tuod nga learning, ang authentic learning nga ginalantaw naton, hindi lang may nabalaan din, may initsindihan din ng mga bata. That's the question there. During the time na nag-distance learning ka, kung mayong internet mo, maka-google ka man lang sa mga answers sa mga questions na gina-answeran mo. Kumbaga, ang learning very hapaw. Basi kung ginakopya mo lang siya sa internet ang imo mga answers. So kumbaga, why ka may natunan because of that. Na-answeran mo siya, pero wala ka may natunan, wala ka may nakwa. So, mabudlay ang distance learning, especially kay mga bata natin, wala na iya sa system nila, wala iya sa behavior nila, wala sa disiplina. Siguro, maski kila mga bata, maski kita nga mga adult, no? Kaya ako, aminado, kaya tamaran ko yung mag-distance learning kung ako lang yung patunon. Kaya wala, may naga-pressure sa imo, wala may nagabantay sa imo. So lain ang effects ng distance learning from the face-to-face. Kaya with the presence of the teacher, with the presence of your colleagues, mga classmates mo sa sulod ng classroom, kumbaga may interaction, may immediate feedbacking. Kung hindi ka kaitsindi, pwede mo immediately mapamangkot sa imo nga teacher, pwede ka man kapamangkot sa imo mga classmates. So kumbaga may ara ka support system within the classroom. Hapos ang magpaitsindi ang maestra sa mga estudyante niya as compared ang magpaitsindi o magpaalam si Google sa mga kabataan naton. So, siguro hindi lang sa Negros Occidental, pero amo na siya ang pinaka-picture sa natabo within the next, sa last 2 years, no? Na maayo lang tayo sa papel siguro ata, pero the authentic learning is
still questionable kung ara gyud. That is why na there is kumbaga may remediation period na ginhatag sa aton sa school calendar naton nga dapat while abot ma-diagnostic gid ng mga teachers pag abot sa mga bata ay para matakos nila, malantaw nila kung ano gid ang natun-an sa mga kabataan the past 2 years kay para malagas man nila kung ano pa ang mga gaps nga dapat lagson. Yes. Oo. So, which means, sir, ang sa modular bala, kundi mga kabataan, kaya bala, mga ginikanan na mga galing iba nila sa bata. Yung mga admission na ha, sa mga ginikanan, hagbudlayan gid sila sa sining modules ni bala, sir, nga ipasa lang sa mga kabataan, sa inyo, yung mga teachers, pila ay hanto ka % ang na-learn sa mga kabataan sa to, sir? That is the question naman siyang ginaham namin kung authentic learning, no? Kung pila lang ka porsyento to ay ang na-absorb sa mga bata. Bumbuan ang problem, ang requirement bisang distance learning is discipline. Para sa behavior sang tao, kung gusto niya magtuon diya, tutuman niya na. Kahit may makita ka man niya gani, nga mas kinaralas kilid kaldi lang niya gatuon din kung gusto nila magtuon. Distance learning man o kung prior to COVID pa, no? May makita ka nga sara sa mga news nga para na sa dalom sang poste magabasa gid kay tungod tutom sila ya disiplinado sila kag gusto nila magtuon. See, not all of us are like that. Why kita sang amo nga discipline tanan kita. Pililion lang sa mga kabataan na amugid na iyang ilang huyog na gusto nila yung mag-learn kay tungod na motivated sila yung magtuon kay sa mga whatever reason they have. So, amo na siyang problema with distance learning. It's always the discipline and the behavior. Kung wala kasi most siguro sa aton mga kabataan kay takipot man lang kita sa COVID-19 na ato, while man ka-prepare, while man develop ang ina nga discipline, ang ina nga behavior, kay wala we were caught unaware. So kung ano lang na mo lang ginaobrata, mostly tabaran man ta magbasa kag mag-answer sincerely sa aton mga questionnaires, i-search na nila sa internet or let other people answer it for us. Sa mga teachers, sir, ano man, mas nangin hapos ni nga sa 2 years nga sa pandemic nga wala mga kabataan or mas nangin mabudlay sa ila? Anong ang feedbacking ninyo sa mga teachers naman niya, sir? Well, for most of our teachers, mas nagbudlay lang obra kay tungod na they have to print, no? Mag-print kaya sa isa lang ya ka booklet ya o isa ka module ya pila na ka pages. Pila ka subject ang isa ka section, isa ka bata. Ang isa ka section pila ka bata. Siguro ang isa ka teacher guro asikaso guro para sa 400 guro ka bata guro sa kung imo subject area pila ka modules na imo checkan in a week nga mga consistency of 400 ka bata. I-imagine mo kung tutukan mo magtutom ka mag-check, isa-isahon mo na check, which is they are required to do that. That's the only way that they can justify the grades that they gave to their learners. Hindi ba sila katangla lang sa langit na magpakot sa grado ka bata? Kaya eventually kung questionon sila, wala sila basis. Pero they have to check the modules kaya para kung questionon man sila, at least may ipakita sila, no? Kaya mo na nga, mas mabudlay sa ila, kagti ang worry lang nga, may natunan man ayhan ang bata ko, ang mga kabataan nga ini. Kung baga, it reflects man sa imo nga, basi ko why ko ni sila napaalam in the past 2 years. So, aside from the physical work, man ang mental nga pressure nga, kung ikaw maayo kaya ka teacher ka sincero kag sa obra mo questionon mo man yang kaugalingon mo ka napaalam ko ni ayhan sila. So kung baga doble ang pressure. Kung sa face to face hapos kag mali kung baga ikaw ya may control sang imong requirement sa mga kabataan mo sa sulbong adlaw maano ka ma-recitation ka lang, ma-work ka lang, etc. Kung baga ara sa imo ang control kay you manage the class sa imo nga pagklase sa sulod sang classroom. Kaya ara sa imong control kag basapos sa imo kay tungod nga may feedbacking. So hapos sa imo makabalo nga ay kay chindi siya kung wala.
Oo. But aside from somehow inablang do disadvantage nga nahimo sang distance learning, sir, may mga nakitaan man kamo generally, no, dibla, for how many years bag-o lang gid niyang pandemic kag first time ni nga natabo sa aton, no, why ni natabo sa history nga nagdulog gid ang kalibutan naton, wala why face to face classes, budlay ang mga transportation, pero may mga advantages manayhan sa bahin sang DepEd nga natuga ang ininggin pangatubang naton nga pandemya sa sulod sang duha ka tuig, abi, sir. Well, Bomboan, siguro why lang gid nato na highlight diri sa division naton. But I'm quite sure may mga nakabenepisyo man. Kay tungod nga kung they are in control of their schedule, of their learning process. Pero I'm quite sure limited ini sa mga matuto, mga kabataan, no, nga nagpaningikasugit, nag-commit gid sa kaugalingon nila sa pagtuon, sincerely sa sulod sa panimalay nila. So may mga advantages, pero amo na in the distance learning di mabudlay mag-achieve sa holistic development kay for one, nadula ang social interaction. That's part of the holistic development ng bata. Kay kung sa sunod balay lang isolated ng bata, sino istoryahon niya to, kaubra pang ginikanan niya, why mas sa mga utod, for example. So kung baga may ara siya amo na nga disadvantage. Pero kung gintutuban sa mga kabataan, mas naghapos sa ila ang pagtuon actually. Pero wala lang gina-highlight ang mga kumbaga ang mga good effects, good impacts sa ating distance learning during the past 2 years. Yes, no. Sir, dali lagid bala kay ma-run out of time kita, no. Before we discuss further, mahatag ko liwat link sa imo, sir, ha, dali langgid, no. I-forward ko sa imo, no, sa kay na ubos na ng time naton sa aton ni Zoom. Pero sa gihapon sa aton nga mga kauturan kay sa aton iya nga mga kabombo, padayon naton nga kaupod sa subong iya nga aga ang Public Information Officer, ang sang DepEd Negros Occidental, Sir Ian Arnold Arnaiz. Ginadiskusyonan naton subong ang pagbalik sang face-to-face classes, ginakondisyon tanin ng mind sa mga parents nga naga-monitor sa aton subong. Feel free nga maghatag man sa inyong assessment, sa inyong point of view, ang pananawan nyo sa pagbalik sang face-to-face classes or sa mga teachers nga naga-monitor sa aton dira. And kabalo ko, kalabanan, if not all, are excited, no? Kaya do sa anubla nga makabalik na, makitaan mo na diwat ang imong mga classmates, makabalik na kita sa sining ginatawag, no, nga face-to-face classes sa aton iya nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo. And kabalo ko, not only ang mga estudyante, but as well as sa mga teachers na miss nyo man ang magtudlo gid sa sulod sang classroom, debla, nga inablang may interaction with gid kamo with your students, no? Mayroon ka mo interaction, kabalo ko kung ang passion mo gid teaching bala, nga sa tagipusoon mo gid na, nga you're very happy, nga mapaalam mo, iniiyang nga mga kabataan, so mamiss mo gid siya na, debla? Di, syempre kung teacher ka, grabe to din ginatawag yung pressure man yung maugtas ka pa, no? Pero kung passion mo gid ni, sa heart mo gid ni, pamiss mo man ang iniiya nga sahi sang setup. Syempre, ang pandemic, ang impression naton sila, syempre, somehow do ka negative, gidla. Ang hambal ganin ni Sir Ian, ang holistic approach bala, no, nga maka-learn gid ang kabataan, hindi mo rin makuha sa module lang abi nga distance learning. Pero hambal niya, somehow abi wala lang gid niya na highlight nga kung tutuod gid siya, mas komportable somehow ganing bata nga mas makatuon, may time gid siya, makatuod gid siya maayo, makakonsentrate siya, no, kun amo na sa advantages naton nga ginahambal, Sir Ian. Bomboan, kung ikaw yung mas gusto mong self-manage, kung self-reliant ka pala, you know how to manage yourself, you know how to manage your time, the distance learning gives you more of a leeway kung how you're going to do it. Kung baga sa imong control.
Unlike kung nara ka sa sulod classroom, kagamo ng imong kamatasan, hindi kayo gusto nga may somebody supervises you. Mas mabudlay ang sulod sa classroom. Tapos kung gusto mo yung wala ka distractions, sa sulod classroom, damo, kahuran mo mga classmates, masabaran, etc. etc. Amo na nga behavioral man, kung may harap mga, kumbaga, no one size fits all kay tungod siguro of the uniqueness of every individual, no, kada isa ka sa aton may kinaiya, may ara ka kaysa aton nga gusto hindi gusto, may ara kitang mga sawan kag hindi sawan. So depende sa kamatasan man sa tao ang epekto sini. Isa iba niya sa kadamaan sa aton na gusto maglagaw, tamaran, magpungko, ambot ko anong effect sa ila, siguro very minimal gid. Oo. Ang ang naton bla mga kabataan bala sir yung ginahatagan modules amo na assignment ting iban yung mga ginikanan pero ting inugtas kay ti budlayan ila bata mag-learn so hasta sila nagaka-pressure man, Sir Ayan. That is correct na bumbuan, no. Amo na nga one time kay nakakantok kita sa hinubaan, nakapangapi kita sa isa ka Tiangge. Ang isa ka Iloy, ang tagiya sang Tiangge naggaso sa sige sa sulat sa module. Aba ko kay sino na sa module ng baliya ka bata ko. Aba ko ikaw ang nagasabat, ikaw na nag-alam sila karon. Kay yung bata ko sa gahampang. So kumbaga tuod gid gali sir, no. Ikaw nakitaan mo gid sa mga mata mo. Nakita ko kaya lang sa piyak ka lamisa sang Tiangge, yari ka sa piyak na nagapangapi. Sige siya sulat sa mga module sa bakit siya ikaw na ko na nag-alam nga hindi siya ang pasulat mo. Actually sila nakatuon na siya ako na nagasulat para sa iya, something like that. Oo. Ito na mga parents natin kung kisa sila pa niya ang mga great conscious. Sila pa niya ang mga conscious sa performance ng mga bata compare sa mga bata nila mismo. Whether distance learning or not distance learning, may mga parents man kita nga amo niya yung mga stage mothers bala. Yes. That's why nga sila man ubrahon man nilang tanan para lang magkaayuhan ang maayo ang maging performance ng bata nila. Pero yun, sila dapat tatagan award. No? Ang balganin nila, during the pandemic, kung sino tong mga achiever ng mga kabataan, tido ang ginikanan do mo nang dapat sibdan kay kaya pero hindi naman madudahan na bumbuan kaya may mga bata gidya nga mga matutom. Correct. And most probably itong mga achievers man during that time sila man yung nagtutom. Oo. Kabalo ka hindi naman malayo gidya sir nga syempre amo na hambal mo may mga ginikanan nga conscious when it comes to achievement sa mga bata. Pero sa tuod lang ya sir, hindi na tani dapat no. I mean, siguro mga ginikanan pwede makagiya, pero do ginatudloan ta nga do mas mangin matamad bata ta kung kita na mismo nga answers na ang module sa tuod lang, sir. That is correct, Bumbo. The parents are there, although they are the first teachers, but the role really, maski kita nga, kami, ang mga teachers nato, no, ang pinaka-role nila is to facilitate learning. Meaning to say, tudloan nila ang bata, pero hindi nila pag-spoon feed. Hindi nila pag-ubrahon tanan ang mga kabata, ang mga ulubrahon para sa bata. So let the child do the work for him or her to learn also through experience. So kaso may mamo na gani nga whether or not na distance learning, may mga parents kaya nga sila yung gusto ya magano kay gusto nila mag-excel ila bata. Yes. To the point nga ang mga ulubrahon sila nga lang yung nag-ubra ang learning sa mga bata nila. Although gaga-learn man kaso hindi nila full ang pag-learn nila kaya hindi sila ang nangamot, ang parents ang nangamot. Unless of course ang ulubrahon is nga hindi maubra sa isa ka bata. Pero kabaturan yun na nga may mga parents kita which is really good, no, which is really good, they're very supportive gid sila sa education sa mga bata nila. Pero they must also understand that their role is to just guide and help facilitate also the learning of their children. They have to allow their children to learn on their own through experience. That's part of it. Ang malabla ko kisa gani bumbuay ng kunlataon nato na ang bata sa una honor student tapos gulpi lang why nag-honor student pinangakig ka mga parents o kung ang mga bata consistent line of 9 tapos gulpi lang line of 8
nga pinangakig ang mga ginikanan. Sa nagligad lang nga daw, may nakaistorya sa ako, bago yan lang na-discoveryhan ng bata, may line of 7. Haba ko tiyan ng problema sa na. Habla hindi akay, naanan kami nga line of 9 sa perme. Haba ko ay hindi. Ang ina nga ang mga experience ina is also a learning experience. They have to learn also nga ma-fail sila kay para magpakabakod sila ka mabatunan right. nila ang defeat once in a while. Right. Hindi pwede nga all that time ara na sila kay hindi kaya mo nang kabuhi. So kumbaga all of these things are part of the learning experience sa bata. Hindi lang ang leksyon na ang content ang dinako at sa libro ang atong ginatunan. It's also the process itself, the experience itself. Ito ko lang po yung mga lifelong skills na dapat natutunan kay para magbako ng ating karakter at personality. Para pagwa natin sa outside world na nga maging parte na kita sa adult world na maubra na kita, makabato kita, makatindog kita, mas ano pa nga makabudlayan ang aton nga tubangon. Ay, tsakto gid sir, no? Hindi sa tanan nga bagay, daog ka lang permi. Hindi sa tanan nga bagay, paborable lang sa imo permi. Dibla, mo ginang kabuhi naton Sir Ayan. So in short, insakto ang hambal mo para sa mga ginikanan blangan syempre sinoblang ginikanan to hindi gusto nga pero may gabaton award imong bata di may mga pero part na iya sang life nga kinahanglan i-accept naton sir no. That is correct. That is correct nga hindi nga kabuhi hindi all beds of roses no. Hindi niya matunok kag kumbaga there will always be a rugged road na agyan naton na may rugged lubak-lubak. Kaya mo na siya that's life mo, that's part of it. Sa sunod sa classroom kinatudloan kita through the little failures that we do nga may mga hindi ka na maka-perfect sa exam or hindi ka na maka-perfect sa recitation. Amo gaya, ipasakit sa bata kay siyempre consistently those students mayo sa performance siya kag gulpi lang nagamo na masakit siya pero we have to let them understand na but that's part of it. Kay tungod nga mas dako pala ang mga kabudlayan na masugata mo sa pila ka adlaw kung magdako ka na gid paging adult. So that's amo na nga gitawag ang eskwelahan as a learning institution kay tanan dira naton kita learn. Hindi lang kay ang konteksto talang permis ang learning is always learning from the textbook, learning the content. But we don't look at the process as also part of the learning experience. So dapat hindi yun sa tanan na amo na ang eskwelahan. Tanan da nga agyan mo is a learning experience that will help you build your character, your person, etc. etc. Maski ini nga pandemic, sir, di bala na-experience tani nga pandemic. So, learning opportunity man ni, di bala, sir, sa mga kabataan nga despite the situation, maski hindi ka kakadto sa eskwelahan, pero ginatunaan mo kung paano sa gihapon maka-learn despite sini nga problema nga ginapangatubang tanga hindi ka mo ka face-to-face classes, di bala, sir? That is correct mo ano. Kung lang taon na si pandemic or si COVID-19, siyempre damo na nagkaramatay, damo sa negatibo nga natabo. Pero on the other side, may makita kang there's something positive. Like, hindi lang sa mga kabataan for example, sa DepEd. Yes. For the longest time, congested atong classroom. Pero tungkol sa kay COVID, din pang ibanan tanga aton mapungkuan kay kailangan mo na sa kadako lang. Kumbaga, may ging pakita siya nga dapat amo ni ang ginapang-ubran niyo, hindi nga mabalik, hindi nga amo asang inyo nga dati nga gawe. So there are things no nga gipakita man ang inyong 2 years experience sa aton na dapat ginpunan man naton, kag natunan na naton, kag dapat i-apply na naton sa aton nga kabuhi. Ang problem talaga, especially for DepEd, siyempre may kakulangan gid taya mga facilities naton kulang. Pero ang hambal sang aton nga Secretary of Education, it's on the way na. They earmarked, well, why pa man na-approve, pero ang gin-propose nila nga budget for 2023 is around 800 billion. Which is kung lang taon do mga 15% of the national budget. Pero siyempre depende pa na kung maaprubahan o kung hindi. Hopefully, ko sa ina nga pamaagi, mas mapatigayon naton ang pagpadugang sa mga classrooms kan sa mga teachers naton para ma-meet naton ang standard na ginatod-tuod nga ginapangayo man naton, nga ginapangayo man sang aton nga mga policies.
nga para mas maging manageable ang sulod sa classroom kag ang mga ato nga mga Yes. eskwelahan, mas maging maayo. Yes, that's the positive thing. Sir, no? Dugay-dugay na amo ning gina-experience naton, pero because of the COVID, mas damo na tagan pagtamod ni DepEd. Dumduman ko bla sir para hindi lang ta madula bla sa sining mga failure. There was this speech nga ginhimo ni subong ato nga Vice Presidente Sara Duterte, and she is now the DepEd Secretary. Sa speech niya bala sa mga I don't know, sa graduation ato or sa tubang sa mga estudyante, hamba niya, you know why? You need to experience heartbreak nga ginatawag. Kinanglan sa inyo ni, hindi ko kamo ginabala, hindi ko mag-boyfriend, kinanglan maka-experience nyo ni. Kay amo man do somehow ang gina-imply niya, nga amo man yung pamaagi para magbakod ba ng aton ng mga tinae, Sir Ayan? That is correct. Actually, Miss Bumboan, no, ang aton na experiences in life, wala man sila katabo nga siguro, well, I don't know if you believe that, pero ako, most of our experiences, if not all, sa kabuhi naton, they happen because they have to teach lessons that we need to learn. It's always lang nga we are blinded, we don't see the lesson from our experience, no? Kisa ginapaddalan kita tawo para magbulig sa aton. Kisa ginapaddalan kita tawo wala lang malabay lang asa. Kisa may mga tao galabay ba sa aton nga nagagamo sa kabuhi ta. Kumbaga everything happens siguro randomly, but actually if we are going to look into them, kung lantaw mo sa padalaman mo gid, there are always reasons why things happen, no? At amo na siyang pandemic happened because kilanglanon siguro basi dapat nililiwaton. Correct. Ang pandemic happened para mas ma-experience natin, kapatunan natin na despite the fact, ang hambal mo, despite the fact na nagapundong kalibutan, we have to move on. We have to continue. Otherwise, padalman kita, madula kita, wala na. Oo. So, amo na, sir, no? So, amo na gani sa mga ginikanan, bla, na relax lang. Kung hindi man na ma-achieve sang bata, amo taman mo kayo na, sir, naga-line of 7, amo na, pero may ka na anad, may kakasaka ka sa stage, okay lang na, kinanglan nyo na, siguro, kinanglan na ma-experience natin, may mga bagay nga hindi kita makakontrol, rather than, ikaw da sagi sabat sa mga module, ikaw da baka-baka, na karon ang ma-learn sang imo nga bata, no? Sir Ayan? That is correct, Bumboan, no? Kumbaga, kung magtudlo kita sa bata, it's not always lang textbook-based. Ilangan, tudloan man natin sila sa experiences, tudloan natin sa mga lessons na wala ginatudlo sa classroom, kundi ginatudlo sa atin sa experience natin. Oo, basta sa ulihi bala, sir, pahilayo lang kung siya na mismo maka-experience, kaya diba after school may mga board exams pa, may mga amo pa sini, if white na ginapangayo, kung ma-fail siya, paano niya na atubangon nga sitwasyon? Kay tungod na anad siya perme nga daog lang siya perme, naanad siya perme nga okay lang siya perme. That is the problem, Bumboan, no? Kung why not kung baga always nice, in a nice path lang siya perme, maayo lang perme na agyan niya. Kaya eventually kung makibot sa lakadlaw, basi kung hindi siya kabalokan ng obrahon niya, ang iban, di ba, affected sila mentally, physically, etc. May nagkaka-depress because of, tungod na wala na anad sa mga kabudlayan. That's why siguro, no, ining pulang taon na ito, naninig ng mga manggaranon ng mga eskwelahan, yung dagko, yung mga eskwelahan na dagko, tuition fee, siyempre, ilang taon na ito, mga kabataan ng eskwela, mga bata sa mga milyonaryo, bilyonaryo. Ang comfort, Ara. Parang comfort. Pero, gina-insert nila ang immersion sa communities para makakadto kag maka-experience ang mga kabataan nila kung paano mag-star sa isa ka squatters area, mag-star sa kaumahan, para ma-experience man nila baskin in a short period of time ang mga hardships in life. So, kay tungod na wala sa ilaya system nga maka-experience nila siguro kay tungod sa comfort nila sa kabuhi nila sa kwarta nila. That's why they are really required
to experience this through their immersion. Kita no need kita sinakitungod nga laban sa aton everyday immersion na sa aton. So every day sir, kung syempre no nga nagdako tayab lang nga pigado bla sir. Every day is a challenge. Every day do. That is correct. Why na kinahanglan ng mga trials nga kinanglan mo pa ma-immersion ka pa to? Amo na, sir? That is correct. Amo na sa tapos actually kung may ilang taon tama no, sa una nakakadto ako sa Manila ako na basically damo kami makita nga mga informal settling settlers sa isa ka lugar. So palapit lang lakad-lakad ka lang makita mo nga ang ina nga informal squatters area. Okay, let's call it squatters area na pas masapos. Yeah. Makita mo na kasadya sa ila, kadamo-damo sila tao, nagaginotok na kasadya sa ila. Kumbaga, siguro na-learn na nila sa life nila, kinaanad na sila sa kabudlayan. So why na sila, hindi na sila pressured na maging mas, kumbaga naging kontento na sila. Although I think that's also wrong, no? Nga astahon mo lang dang imutamgo. We have to teach them also, that's part of the teaching also. Katas-tason mong tamgo mo, pag kailangan para malabot mo na, you have to exert effort. Mag-work hard para malabot mo ang tanan mga tamgo. Yes. Kung sobra ka man galing ka kampante pompuan sa kabuhi mo nga kontento ka na lang, why ka na ambisyon, wala ka na gusto labuton pa. And that's also bad. So, kailangan na ka in between, mag-learn ka sa kabudlayan, pero you have maging kontento, pero you have to also learn how to dream and continue dreaming na magsakasa ka sa kabuhi mo. Kaya para that's also for you, that's also for your family. Sir, gusto man naman makakuha pagid sang dugang nga inspirasyon sa imo bla. Sa gusto naton dugang kilala. Ikaw permi ka namon gina-interview. Pero magdalom-dalom pang hibalo namon sa imo. Sir, Project Development Officer ka, designated ka nga PIO subong sa province of Negros Occidental. Pero taga-diin ka gid, Sir Ayan? I am from Victoria City. Alright. Diyan lang ko gaobra, so every day I travel Bacolod to Victoria to Bacolod and back. Yeah. So din ka nag-graduate sang imo elementary? By elementary and high school from Don Bosco Technical Institute and there is a Victorias. Tapos ang college ko is University of the Philippines in Diliman. Wow. That is why And bomboan nga ako na course is Bachelor of Arts or AB in Broadcast Communication. So linyata. Okay. But sir, paano ka nakasulod sa DepEd? I mean, ginhando mo nga diri ka sa DepEd? Well, was it by accident or no, by force actually. Prior sa DepEd sa media ako, pero medyo nabakante ako for how many years man, medyo lawig man. Tapos I have a friend who is now the assistant division superintendent of Escalante, si Sir Mike Acuyong. He was in AIM that time, studying for Masters in Development in Management. Tapos gulpi lang nag-rationalization plan ang DepEd. Nag-grad plan sila, nag-reorganization. So through his sister, ina-inform ako nga mag-apply ka ha. I was hesitant kay tungod na may mga other commitments pa ako. Ang sister very persistent. Kada kikesa ako, nag-submit ka na. Kaya si Toto, si Sir Mike, nag-ask ko no if I have already submitted my papers. So eventually, I have to give in na lang, kahit sabad, kada kita na lang inasukot. So I submitted my papers. Eventually, kung lang taon mo, I was at the bottom of the rank, no? Sa item nga Project Development Officer. Kaya tungod na, kumbaga kulang yung experience ko, kaya tungod na ako sa lain niya line. Pero sang nag-give up ang isa, it so happened na may isa ka-item sa engineer na nag-transfer sa isa naman ka-division. So ang nakasulod as Project Development Officer, supposedly, nagsaka as engineer. So nabakante si Project Development Officer nga position, and that's when I was asked to fill in the vacancy. Yeah. But ano gidya una, tani ang imong handom, sir, sa broadcasting gidya?
Actually, Bombo, it's not a plan, no. Ang original ko nga plano in life is to be an accountant, no. Business administration and accountancy. It so happened lang ang sa UP Diliman, it's a quota course. Always nga mga 1 point or 0.1 or something, may kabos big ko pero may hindi ko kasulod. Okay. Eventually, original ko nga the subject, course in the university is statistics. Kaya tungkol nag-graduate ako sa Don Bosco, feeling ko maalam ako sa math. So, ginpili ko nga courses during the application sa UP is BAA and then statistics. Nakasunod ako sa statistics, ginkabos ako sa required points sa BAA. So nagsunod ako sa statistics, kaya after 1 year, that's only after 1 year that you can transfer, you can shift to another course. So my plan was to shift to business administration and accountancy. But eventually, along the way, may mga kasablagan, yung giging makadayon-dayon. Sa uli, isang lapit, mga third year na ako college, dito na ako nag-decide, ma-broadcast communication na ako kaya para wala mathematics. May mathematics, but general mathematics. Yeah. So, ayun, nakasunod. Why ko kabalo nga nakasunod naman ko galit sa BAA sa business administration. Okay. Kumbaga, nakasabit ako dito tapos nakita ko ang results ang mga nag-apply for shifting, for transfer to another course. Why ko nakita ang ngalan ko, pero ang classmate, ang isa ko ka-schoolmate sa Don Bosco, ang dito man giskwela, naghambas ako na iyan, na why ka tagtayo na, ato man itong ngalan, mama ko, why ko kakita ang ngalan ko. So siguro it's by divine intervention or maybe it's by destiny to be in broadcasting. Kaya ang broadcasting or the mass communication is very broad siya eh. Yeah. Although si broadcasting in UP is very specialized, no? Yeah. Pero the kind of work is communication in Japan, and communication is a broad area, it's a broad field that you can make use of it in any other professions. So, katalan kailangan man communicator eh. Wala man profession na hindi kailangan communicator. So, kumbaga, siguro, sa dira na lang ang pamaagi na gamit ko ang ako na skills para makasulod sa naging nahatagan ako sang role sa Department of Education. At siyempre, all other things, pagsulod mo, aral na ang mga perks. So, kada seminar mo, tanan ng buho, sang Pilipinas, nakantuan mo na. Tigray, naging masadya na ang kumbagang experience, naging enjoy mo na siya. So, that's why mas hapos ang pag-ubra sang, although hindi ko siya originally nga linyada, mas naghapos kay tungod sang nakita mo lang may mga fulfillment ka man, may mga accomplishments ka man. Although siyempre limitado man ang mga perks, pero sige lang kaya mo na yan, that's part of it. Kaya galing, you don't stop again, you don't stop from the dreaming, you keep on dreaming. I don't know if this will be the be-all and end-all of it, pero siyempre, I still keep on dreaming kaya may ara ka pa mas matayog nga handom nga gusto man malabot. Kaya posible nga hindi man mahatag lang sa sinying posisyon. Yeah, so which means nakita man naton dira sir nga ikaw ka-experience kagidya sang amo ni tani gusto mo, but because amo ni natabo ti dire ka. So dira sir, somehow may makitaan ka man nga challenges gidya damo nga challenges along the way, pero well, that's my hugot eh. that's where I get my may ginapanghampal ko sa iyo. It's really cool to experience. The first time ko naka-experience Miss Anne sang Line of 7 was para ako sa high school. Well, hindi ba ko consistent honor student, pero at least ang ako nag-grado is around 8, line of 8, line of 9. Sa uli, isang araw na drafting, kasi it's Don Bosco, technical school siya, may drafting. I'm not good in drawing. Ang linya ko yung maski may ruler pa yan, tiko, ginayaw kung damo na i-rate. Kapag sa drafting, medyo na line of 7 ako. So, kumbaga, that was the first time na medyo depressing, hindi kay first time ever, pero wala man ko nahibi, wala man ko nabuang, wala man ko na-depress. Wala ko man naging sugit sa parents ko. Although nakita niyo ng card, pero kumbaga nag-consult ako na ngayon, advice wala again. I kumbaga self-reliant ako always. So kung ako lang yan nag-cope, nangita, mga coping mechanism ko, hindi ko man galing, okay lang na, grado lang na nakaso. Tapos ang nag-graduate ako, sa graduating na sa Don Bosco, medyo supposedly
nagpanaog ako sa honors rank, no? Ara na ako sa ika-4 o ika-5. Na supposedly originally isang previous pa ya, ara na ako permi sa ika-3 o ika-4. So naging ika-5 na ako. Kaya ba ko sa mo na time na kung baga na set in na tos ko galingon ko nga not all that time nga imo ang gusto mo. Correct. So naging kampante na ko. Pangarad ako sa college, dito na ko yan naging bahala ng life. Yes. Kung so, pag-away na ko naghalik pressure sa kaugalingon ko, just enjoy the moment, just enjoy the experience. Dito ko na-experience ang college na ko for the first time, ngaway ko nag-eskwela for 1 sem. Wala ka ka-eskwela 1 sem, sir? Why ako nag-eskwela for 1 sem, no? Pero ang parents ko ang binila nag-eskwela ako. Why nakapalaway ko nag-eskwela. Kaya why ako nag-enroll. Kaya tungod na pressured ako sa shifting ko. Kaya hindi ko na kaya si statistics. Hindi man ko ka-shift sa BAA. So kung baga may ara ako confusing moments na daw hindi ako kabalo kung ano ko sinima. Nagpuntat ko. Pero pagka-summer, nag-summer na ko for 2 summers para malagas ko ang tanan ko ng mga minors. So, kumbaga, ang tanan ng mga wala akong experience na sa una, sa high school, elementary ka ko, ano kaayo ng sa tanan, naagyan ko ba sa kolehiyo, dira mo nag-set in sa imo, dira nag-develop sa imo ang strength of character na, dira mo na maitsindihan na, ay, galing, life is not like this all the time. Life kaya, is always not... may challenges, Gidea. Ano ka nagaling nga ba, sir? Life is not always a bed of roses. That is correct. Di bala? So, manami, sir, nga ma-experience mo ganang tutuod nga life, no? That's why hambal mo may hugot ka because ikaw itself naka-experience sini. Sir Ayan? Yeah. Nakapoy bomboan, maghalik ka pressure sa galingon mo. Especially nga, although may mga targets ka, but not all the time ang target mo, maigo mo. Kumbaga, you put too much pressure on yourself kung sigihon mo nga tapos kung hindi mo siya ma-attain, you will feel bad, you will feel down. So ang iba nagka-depression na mas nagalala, so that's the worst. Hindi ko gusto mga buhi pa kuya masadya yung kabuhi maski ano pa da. Hindi ko gusto nga magbuang maglain ng ulo, no? Meaning to say nagbuak ka niya sa realidad mo, naghimo ka niya realidad mo nga imo kay tungod na amo na. So, kumbaga, sakay lang sa life, pero just learn the lessons and then try to develop the qualities, the skills na kilanglanon mo, kilanglanon mo na, kay para maka-survive ka, maka-move on ka with life. So, that's how it is. Sir, have you experienced also sa mga bullying like before sa school, mga mo sila ang mga bagay? And paano na i-survive sa mga kabataan subong? Well, siguro bombo sa elementary high school kasi syempre hindi may bitaran niya wala may masunlog. Pero I don't take them seriously. Tapos I was just fortunate siguro kahit tungod na ara ako sa honors list So kumbaga you're one of the teachers pets, no? Not really pets but one of the teachers favored ones, no, sa school. So kapag may kahadlok man sila siguro kahit tungkol hapos sa ako may access ako sa mga teachers ko na if paano matabo. Kumbaga actually kung ginatawag kaya ako pa yung bully sa una may padungduman ako nga may mga classmates ako nga medyo na hurt ko man pero physically nga sinunlugan na sinampakan etc. Ting bata pa man ka mo. Wala ba tiya nga siling nga intentionally kinabully mo kundi nang hampang na sa away or something like that. Pero everything went well naman niya after that. Ara ka lang siguro, kung pag-aara lang ako sa status nga medyo hindi ako dali-dali mabuli. Kahit tungod na may mga access ako sa, pwede ko sila masugid yun. Tapos aside from that, class president ako all the time, always all the time. So kung mag-aara man ang respeto nila, ang pagpati nila, until na batch president pag-isang amo yung batch man. So, ara ang pagtulok na may respetasyon kag may maayo nga pagka-sinyalayo among us, no? So, kung
Although wala sa ako may experience gid na serious bullying, amo na sinunlugan na mischievous niya sila sa mga kabataan. All right. So kanami no nga na-share mo ni bala sa aton sir kay do part man gyapon nga di blang kung graduation may ara ta na ginatawag nga may speaker gid ta to inspire students. Di subong almost natapos na ang mga graduation ceremony sir or may ongoing pa? Well, I suppose tapos na nila tanan because they were given until July 2. Although ang mga nakatilaw suspension nga malawig-lawig, they were given a leeway until July 9. July 16 or 8-17 na tasubong, siguro tapos naman tanan sila sa graduation. Kag ang iban to virtual, ang iban nag face-to-face man, especially those na nakapasar na sa face-to-face classes, nag face-to-face gid sila. So, tapos na. They are moving on to the next chapter naman of the school year. All right, sige. So i-welcome tani ang school year 2022-2023. Sir Ayan, sa masunod nga bulan? Well, sa mga I'll just give the the parents, the learners, the teachers. I-require ta ng kaugalingon ta, we have to recondition ourselves. Medyo naanad kita sa alternative work arrangement, naanad kita sa distance learning, lagaw-lagaw, sulod balay. For 2 years, medyo makapoy, medyo mabudlay ang mag-adjust naman balik sa old normal ways naton. So we have to start now reconditioning our minds and get ready for the next school year, this coming school year 22-23. Tiara na, although may transition period, August 22 to October 31, na pwede pakita ka blended learning or full distance learning. Pero November 2, we are all mandated to be in school, no? Just like the usual. May mga kakulba, may tungkol base. We assure you that our schools are all implementing the required protocols. Maski ni ginapangayo gid totally sa bag-ong DepEd order na according sa last school safety assessment, but still our schools have already implemented them and continue to implement them, and they will continue to implement them to ensure the safety and health of our learners and personnel inside the school. So sa tanan, hindi magpakakulba. Rather, we have to condition our mind mentally, we have to be ready. Physically, we have to be ready. Kailangan naman bumbuan kwartas ng mga parents, may mabakal naman papel, ballpen, bag, etc. So we have to get ready for that. Siguro less than 1 month na lang, August 22. Pero preparahan ta na kay para mas maging maayong na experience ang pag-eskwela sa mga kabataan. Kasi sa mga kabataan, take the full, grab this opportunity to be able to learn more, especially kay dako ang dula sa aton in the past 2 years. Then therefore, we have to learn more para we have to be ready for the next chapter naman, next grade level naman naton. Yes, no? So, Sir Ayan or Sir Ian Arnold Arnaiz, ang Project Development Officer 2, PIO Designate sang DepEd Negros Occidental. Thank you so much for your time. Nga ginhatag sa amon as always. Diri sa Bombo Radio Bacolod. Thank you very much to all of you also, and thank you also for giving us always sa DepEd Negros Occidental sang oras para hinunanon with you and the public. Kabay pa kami na-share kita ng mga information na very valuable man sa ila kung mausar man nila. Thank you very much and good morning. Good morning. No, again, Sir Ian Arnold Arnaiz, ang Project Development Officer 2, PIO Designate sang DepEd Negros Occidental. Very accommodating niyang DepEd Negros. Bisa dugolog, tas pa kita sa DepEd Bacolod. Era ba lang syempre, no, kita sa Bombo Radio, pa mga pamalaagyan kita because ang ultimate goal naton dere is to help sa mga pumuluyo especially mga ginikanan, maano naman, face-to-face classes ang mga kabataan. So ang aton nga pinakatinutuyo is maghahatag taya, magadulong taya impormasyon, ma-explicar pagid sa mga ginikanan, no? Kita gabulig is Bombo. Pero kung isabla, amo nang imo tuyo, tapos hindi pa cooperative, do ka-frustrating, no? Maminsar ka, ano niya man, nang kami, ikaw na ganing gusto magbulig, ikaw pa ya ang hindi pa maka-accommodar, ano gali gidaya ang role nyo daya?
Kay pa to inform the public, hindi nyo man ma-house to house na maisa-isa na may mga amugid sina ang mga ahensya sang gobyerno. But the DepEd Negros Occidental, why taya question, no? Sa kay Sir Ian, kung ano sila ka-accommodating. Because kaintindi sila no? Nga kita sa bombo, why man tamalain nga intention, but to help them. And karami, nga very grateful man sila sa help naton nga kinahatag. Kay, para ni sa mga kauturan ta, wala na kung para kay sino, para ni sa mga kauturan ta, kayang bomboy at public service man kita tutuod mo. No, amo ni kun nga ang padayon kita ang programa naton Dres Bombo, padayon ning Bombo Radyo because sa tutuod lang ti serbisyo publiko no? Diri kita para maghatag serbisyo sa aton nga mga kauturan. And we are grateful kita na nga makahatag kita serbisyo. That's why yung Bombo makita nyo na luwas na sa mga issues everyday nga nag-take up kita sina para nga makayo, no? Kung anong dapat kayuhon, no? Mapabugtaw, kung dapat mabugtawon, no? Makahatag kita information everyday, makahatag kita kalingawan sa inyo. And of course, aside from that, may mga promos, gid-gani kita diri sa Bombo Radyo. So, munang role naton diri sa Bombo, no? And we're thankful sa DepEd Negros for always, no? Ka-accommodating. Sir Ian, maski ano pa man na because amo na niya kabalo siya mo nga bilang PIO designate, kinanglan niya ni nga ipabalo sa publiko kay because ang Negros bala ti kalapad-lapad ang imo nga impormasyon ti hindi mo man na palabot amo gid diretso, pero kung through sa aton nga pala tuntunan, no, maklabuot niya kung diin man nga mga kabukiran. So, no, salamat again no, sa PIO designate sa province of Negros Occidental. Alright, mapause kita for a while. Pagbalik sa aton nga pala tuntunan, pag-wind up na, no? Ang sa aton iyang mga pagpangalagad sa subong iyang agadri, sa aton iyang pagpangalagad sa Good Morning Philippines. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtub sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtog 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang cortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante
importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalagip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Suno diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft Brit na sa ato na iyang palatuntunan drigid lamang sa Good Morning Philippines. Padayon ninyo ang kaupod subong iyang aga. Bombo Dennis Rudica. Kag ako naman si Bombo Ansin Dolsorilia. Bombo Dennis, para salamatan nato ng ato ng mga bisita this morning. Nadri sa ato nga palatuntunan. We're very inspired sa sa hinunano naton with Sir Ian Arnold Arnaiz, ang aton nga Project Development Officer 2 sang DepEd Negros. At the same time, siya ang PIO designate
Kay diri naton nga nakitaan Bombo Dennis nga ang pandemic damo man siya negatibo tungod nga tiidok budlay gid sa sitwasyon sa mga ginikanan, kabataan, answer module, realidad sa sitwasyon. Kitaan gid ni Sir Ian kung paanong mga ginikanan ga answer module. Tutuod gid na iya sa mga sa mga kabataan. But despite that, maski papano natudluan man bala Bombo Dennis ang mga kabataan nga nagdulog man ang kalibutan, but wala ni siya nagdulog nga mag-stop sila sang learnings nila bala sang ilang nga pagtuon Bombo Dennis. Correct. Sakto na ti by module by internet, no? At least ebisan pa paano sige man. Nagtinguha sila. Ngay pwede ni siya Bombo Dennis, application ni sa lifetime. Nga may mga bagay nga hindi naton makontrolar. So kung may matabo nga mga bagay nga hindi mo makontrol, ano imo himuon? So isa ning pagtilaw sa ato ng pandemic, negative man siya, damo man ang mga nagkalamatay, pero sa tuod lang Bombo Dennis, ma-apply tagid sa real life amo ning sitwasyon sa tuod nga pagpangabuhi mo Bombo Dennis sa kalibutan. Sakto. In the future, white kabalo, base may kangay sining naman liwat or why mo man ginapangayo. Yes, another scenario. At least may experience na naka-learn na kita bumbuan. Ang kasinita ti doon na refresh gani ang mga mindsing mga nanay. Kaya no sa una mo nagali ito ba dago ko lang na dumduman liwat na. At least doon na open mind ng mga parents man. Kahit simple kung parents ka na bumbuan, ti dogay naman nga skulahan mo. Kabalo ka mag-manage. Correct. Ang ginikanan, trabaho. Pero sa tudlang, dapat makadtog maano gid kita gali may hatagan ta oras aton mga bata. Correct na sa pandemic do nag-close ang banding sa pamilya bumbuan. Ang tempo, ang time is very very important. There was a time nga na-lock kita sa Panimalayta, hindi kita ka-travel, hindi kita kagwa. Muni-muni lang ko sang mga kabataan. At least umubuhat takto na kung may negative. Kung kuwaon mo, tanawon budalman, may positive side man. Nga natuga o nahatag bumbuan. Yes. Nagdulog ang kalibutan, why may nagsaka sa bukid, why may nanapasang kahoy, nagtindo ang mga, ang Boracay na rehabilitate, ang mga tourist spots, ang mga tourist destinations, di ba? Nakaginhawa ang Mother Earth. Yes, ang pollution. Yes. Ang mga salakyan, why nakabiyahe. There was a time, Bombo Dennis, no, nabulanan man nga, as in, gidya, nagdulog, gidya. May mga time nga, tikitas Bombo, maski anong pamanmatabo, malakat tayo, Bombo Dennis, because servisyon niya nga ato, no, gatrabaho tayo. So kita, naka-witness ta nga, there was a time nga, empty, giding street naton. Correct. Sakto na. Timo daw, why gid siya? Why sang may nagagiho? So healing ni Mother Earth gid siya. As akon bumuan na experience, puli ko la sunches ng gabi lang stasyon, going north. Katotoy? Abatsagan ko, lapot ko sila ako lang isa kadlagan yung vehiculos dalan. Alas 11 ng gabi bumuan. Grabe, no? Sabi ko nakakita katotoy, wala? Why pa ito pandemic? Why pa ito pandemic? During pandemic, no? Kasi ka, ikaw lang isa gid yes, no? Ikaw lang isa sa dalan. Nga Bicol. Yes. Why man sing Bicol kasunod sa ako? Nakalabot lang ko sa Silay. Patsagan ko sila kinuras daw ako lang adlagan sa dalan bumbuan. Hindi ka kanchi sa patsagan mo pero tutuod gid na ya. I mean kita isa to sa mga pwede makagwa because gahatag ta serbisyo Bombo Dennis kinahanglan ta magtrabaho, kinahanglan ta mag-report sa Bombo, so witness kita. So amo na time of healing para sa tanan. So babalik na ta, face-to-face classes na. Excited na Bombo Dennis sa mga kabataan, kabalo ko, excited na, if not all. Pero kalaban, doon sa Nobla, makita mo liwat ang mga classmates mo, Bombo Dennis? Kaya excited noon si Kwan si Mother. Oo, correct na, no? Excited man. Tapos, kanami. So, hambal ganit ni Vice President Sara Duterte, bago nga DepEd Secretary, balik na ta sa face-to-face classes, vaccinated ka man or hindi ka vaccinated. So, balik na. So, time na gid man 2 years.
2 years, no? Amo ni. So, salamat, no, kaina, again, sa pagka-accommodating man ni Sir Ian Arnold Arnay, sang DepEd Negros Occidental. Yes, mumbuhan ka salamat magita sa sama sa aton guest kay na ang aton siling nga bakulod nun nga mangin kung maga-compete no sa duwa ka mga international badminton event no si Lance Gabriel Vargas no grade 11. Grade 11. Bumbuhan no ti kay na samtang interview sa to sa grade tinala ko daw dula-dula signato no sa iya sa kwan sa departure area sa Silay Airport kay pa Manila na siya no. Mabalik na sa tapod sa national team no mag-training para sining duwa niya kay mga sports event. Of course, pasalamat sa parents no suporta kag of course no, sa yaman pag paningwa. Bisan pa no tay goal. Bumbuhan ba sa isa ka atleta, number 1 gay goal, pinaka the ultimate mga goal, makalabot ka sa Olympic. Yes, that's it. Amo ginang pinaka-ultimate. Yes. And syempre, earlier, pasalamat kita, peso manager naton diri sa may syudad sa Bacolod, Bag-o, no, Miss Juvelyn Canoy Datuon. Kabalo ka, importante na siyang role sang Peso Bombo Dennis, kamudra ang nagkakadto sa grassroots, hatagan mo employment opportunities mga kauturan ta, especially bago tabutwa sa pandemic, scholarship program, kay manugbukas na naman ang klase Bombo Dennis, and of course, livelihood. Mga importante na siya Bombo Dennis, nga mga bagay, no? So, kanami kay ina, because mayara man sa subong nga programa, ang subong nga administrasyon, we're hoping nga ma-implementar lang gid ina. Amo nang pinaka-importante sa tanan. And of course, bantayan ta karon sa gabi ang Philippine Women's National Football Team encuentro sa Pilipinas, ang Thailand, Bombo Dennis sa Rizal Memorial Stadium. Bantayan naton ha, i-cover naton ina sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So, why na kita iya mga kabe naman ibidin nga tiyempo, standby naman kamo sa gitara sa bombo. Diri sa aton nga palatuntunan until next Sunday sa mga tupiko naman naton nga nakareserba sa inyo. Diri sa aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. Ang aton nga mga topic diri sa Good Morning Philippines, makatag impormasyon, makatag inspirasyon, mga lighter topics. Pero inspirasyon bala kay kinanglan tani sa adlaw-adlaw ta Bombo Dennis nga pangabuhi, no? Sa gihapon, kami ang inyong mga alagad. Bombo Dennis Rubica. Kag ako naman si Bombo Ansin Dulzurilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Good morning, Philippines! Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon